Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. FIFA World Cup 2022 Trivia. Ano ang pinakadasig nga time o kon oras nga nakagol sa World Cup history? Ang Turkish soccer legend nga si Hakan Şükür ang nakascore batok sa South Korea sa 2002 World Cup bronze medal match. 10.6 seconds pagkatapos sa opening whistle. Yes, 10.6 seconds. Amoy na kadasig mga kabombo. FIFA World Cup 2022 Trivia. Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudaan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 grams sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa. Mga kabombo, ilabinagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi, ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugas ang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabinagid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolaurin sa aton lawas. Ang monolaurin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati kag ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola. Napamatudan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sa pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourish man sini ang aton skin,
deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit sang isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag Bombo Radyo Bacolod. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Ako si Tuyang Ermitanya. Nagapuyo ako sa isa ka kuweba. Siling nila aswang ako. Pero hindi ina matuod. Siling pagid siyang iban. Buang ako. Pero layo pagid na siya patad. Ako isa lang ka normal nga tinuga nga maluyagon mag-isahanon permi. Hindi ako maluyagon magtanaw sang TV. Wala ako sa guyog sa mga sugal. Apang permigid ako nagapamati sa mga balita kag drama sang Bombo Radyo. Madamo ako sang nahibalaan nga istorya. Kinarahan man ukon moderno. Kag kun maluyag ka mo mamati, kari ka mo, mag-istoryahan na kita. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Insulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Kakaroon, suguran ko na ang pagsaysay. One day, isasadu ka adlaw sa pagsugod gid sang akon kasaysayan. Te, kita mo? Nakadiskarte ako uray. Magluwasin na. May customer ako. Nga bag-o lang gid nagbilin sang iya calling card. Ang kinahanglan lang gid uray, diskarte. Ote, di nang akon porsyento. Filimon, nagbuto ng maya sa may katuban. Ha? Matuod nun, ay? Oo, 3 ka bilog ang buto. Kuhaon 3 ka gibaligya. Patod nga madamo sa mabakal sa to. Ay, sige, sige. Ang ako niya, bakal ko sa whiskey. Oo. Ang ako niya, ibakal ko sa ngatay-atay. Ugaling, hindi man tayo makaling. Kaya may klase pa ta. Butigan ta lang si mama. Sige, Ano ina, Filimon?
puli kapitan ni Nunoy, ma'am. May lanat kami nga duwa, ma'am. Pareho kami ginailanat sa ginatugnawan. Ay, siyempre ako nalatnan ko sa COVID, ma'am. Gani, ma'am. Kapuli lang kami, anay. Kay kalahin na gisang pamatsyag namon. Hindi ko gani. Mabatyagan ang akong gamot sa tuman niya katugnaw, ma'am. Ipataas abing kamot mo, Filimon? Ha? Hindi ko gani kapataas, ma'am. Kay man, may ginaipit ka nga ahos. Pagbuhi ka ron, mabilin ka mo nga duha, ha? Kag mag-ula ka mo sa basura. Kulapo, di na si Ika. Ato sa babaw uray, naga-analyze ang tip. Ari na ako, Ray. Ay nga, aman. Ano ba lang dala mo nga ina? Manok. Oo, Ika. Manok ini. Kag makapila na ini magdaog. 5 times overall champion ni siya. Dito na sa Amerika. Basi kung gusto ni Kulapo. Kag anong ibakal ni Kulapo? Ang iya buhok sa ilok? Ay, wala ka makahibalo. Nga English speaking ini nga manok. Kag saado kaya nakahibalo nga English speaking ini nga manok, uray? Lain ni siya ya magpanok turook. Pamatii bala. Ari na. Kay pisgaon ko na kon manok turook ini siya. Dali lang gid ha. Kay pisgaon ko. Ari. Ini? Retrato man ni isang isa ka lalaki nga ngari sa dalan? Abi, puluton ko. Ay, kagagwapo sa iya, ho. Kay sino ni retrato man? Aha, tagoon ko ini Dason, ipakita ko kay Lulit. Kuno abi, nobyo ko siya. Tanawon ko lang kung hindi siya mahisa sa akon. Makadto ako karon kay Lulit, pahisaon ko siya.
may ipakita ako sa imo. Oh, ano ina tring-tring? Retrato sang nobyo ko ah. May nobyo ka na? Mayara ka gani. Ako pa. Abi, patanawa ako. Ari ho? Oy, retrato sang lalaki. Kagagwapo, no? Oo eh. Sino ang ngalan niya sini? Basa sa likod. Kay may dedication ina. Ah, sige. Oh, see? Can you see? By the dawn early light. With love, Arthur. Amoy niyang iya nga dedication? Oo. Sweet siya, no? Si Arthur ang halan sang nobyo ko. Kanami pamatian, no? Kag hindi lang ina. Kabuot pa sa iya. Base palakaon sang sardinas. Hisa ka ay. Nga ang mahisa ako. Daw hisaan mo si Arthur ko, haw? Kay do sa hindi amo ang iya nga dedication. Daw nabatian ko na sang magbumba ang Amerika sa hapon. Hisa ka gidyan naton. Dira, kalagani. Di man. Kundi, hisa ka sa akon. Kadlaw lang ko. Uy, hala. May lalaki nga nagapadulong, mo. Tsansa ini. Basi kung makakwarta ako diri. Pero anay ka. Do si Sanjo man ini. Ang nagapanag-iyas ang kapihan. Well, tilawan ko abi kung manamit ng iya kapi. Ay, nan, ari na siya. Hi, Sanjo! Hi, Chacha. Bati ko. Agi ka ko, no? Ako? Agi? Amo man ko, no? Sino nagsiling? Ako gani. Kagbati ko pagid ko, no? Turpi ka? Sino nagsiling? Ako man. Ote, hindi mo pagpamatud-an nga hindi ka agi? Kakwan. Sa iba na lang adlaw kay nagadali ko. Kay madamo pa sang customer sa kapihan ko. Basi kung maputo ako. Ako na to nang maputo. Kay wala mo gikuyagin patilaw sang imo. Kapi.
May adlaw ka kay Pas? Aba, nagbalik ka naman, Pedrito? Oo ma-challenge naman ko sa imo. Dayon Mamati, may isa ka tao nga pigado na. Apang puwerte pa siya kung magpanigarilyo. Ang pamangkot, Pedrito, amo ini. Sa ano siya makauntat sa iya pagpanigarilyo? Di kundi pilito niyang kaugalingon niya nga maguntat na Ang buot silingon, disiplinaho niya ang iya kaugalingon nga hindi na magpanigarilyo. Sala! Kag nga nagsala naman ko. Makauntat lang siya sigarilyo kung wala na siyang may mahatag sa iya. Ote? Hindi ba lang gusto ako, Pedrito? Sige na. Huli na. Kag magkaon bahaw. Ate, sige, malakat na lang ko kakaipasa. Pero mabalik ko, ha? Lakat na kag magtuon sang maayo. Kulang pa yung natunan mo sang sa akon. Kanimal gisinimla kay kakaipas mo. Naisahan naman niya ako. Bunahuy, ano naman ako sa iya? Kasi makiro lang, samta ako iya board passer. Manugproceed ako iya sa law. Pero, hindi babalik ko tayo dito, ya. Hasta na lang nila ang akong pagsaysay. Kung buwan, makita ay naman kita. Mabuhay kita tanan. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Mga kasaysayan nga makalingaw sa inyo tanan, bata o kuntigulang. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Insulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Fast Paradio Bombo! Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kon joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubo sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason na kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga sila ay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio de Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898,
wala ini natapos kag nauntat. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga sila noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese sa Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro-cathedral, rason kung nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro-Cathedral, the only Catholic church to be declared as pro-cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang 2022 FIFA World Cup natala na sa Nobyembre 21 tubtob. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo. Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Provincial Jail, kasaysayan sa mga tinugang ang inakabuhi, naging bahin sang Provincial Jail. Sa diin ang 4 ka pamusod sang pader, naging lulubngan sang ilang mga handom kag mga kalipay, nga naging saksi man sang ilang mga pag-antos, kag kabudlay kag paghinulsol. Litong-lito sa nakakabinging ingay, di makatawid sa malawak na lakusan. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Provincial Jail, makig-upod kita sa ila pagpanarambiton, kag makigbahin kita sa ila kalipay, kag pag-antos, nga ilaman na agong sa Provincial Jail. Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Sa liwat may adlaw naman sa aton tanan nga palangga nga tagparamati. Sa karon nga adlaw isa raman kasulat ang aton hatagan sang kabuhi diri sa aton panatuntunan, Provincial Jail. Iahang mo ako sa nagliliyap na apoy, na aking matikman ang tamis ng sandali. Tawga lang ninyo ako kay Jasmine. Nagapanuigon sang 32 anyos. Ako, isa man katagpalamati sining palatuntunan, Provincial Jail. Kay pareho sang kadamaan, gusto ko man ipasakop ang akon istorya,
nga natabo sa tong tuig 2016. Agod nga makahatag man ini sang inspirasyon sa mga tagpalamati. Diri ako nataw sa La Castellana Negros Occidental. Pero sang college ako, didto ako nag-eskwela sa akon Iloy, sa Manila. Tungod didto ang akon tiya nag-istar. Nakatapos ako sa kurso nga nursing. Kag dire naman ako nangita sang trabaho sa Bacolod. Bilang midrep, tungod madasig dire ang kwarta. Pero amuman kag napatay ang akon amay. Gani nagdesisyon ang akon Iloy nga didto na lang kami maistar sa iya utod sa Manila. Apang nagpabilin ako dire, tungod gusto ko nga hindi ko pagbayaan ang amon balay. Dire sini nga bahin suguran kong akon pagsaysay diri sa Provincial Jail. Ay, salamat. Ari na ako sa amon balay. Ay, anay ka bala. Kay magwa ako. Oy, Jasmine! Ay, ari ka na? Chay Luring! Oo, Chay May 2 days ako nga pahuway. Kagamoy na nga nagpauli anay ako diri. Wala ka nakapuyan sang obra mo? Halos kada simana, nagapauli ka diri? Hindi man, Chay May salakyan man ako. Amo gani nga mas makapoy ang obra mo, kay ikaw nagadrive sa salakyan mo. Maayo pa sina, magsakay ka sa bus, kay mapungko ka na lang. Nagniwang ka na. Hindi ka magpatama sa trabaho mo. Don't worry, bala, Chay. Okay lang ko, Nagniwang ko kay naga-gym, kuya. Ano? Sa kaniwang mga ina, naga-gym ka pa? Nagapatubo gani ako sang maskulo, Chay. Para bala nga may resistensya man ako sa trabaho ko, haw? Kabalo ka, Chay. Dapat siksi ka, basta midrep ka. Para bala nga madamo sang doktor nga mag-promote sang ginabaligya mo nga bulong. Ay, tarsa kagabata ka. Bisan hindi ka na magpaseksi, maganyat maghapon siya nga magbakal. Kay man matahom ka. Thank you, gid, Chay, ha? Sige, tagaan ta naman ikaw sang konsumo mga vitamins. Ari, Ay, abaw! Salamat, gid, ha? Amo gini ba lang na namian ko sa imo mo? Wala ka gid imo yan nagadinalok. Daw ang amay mo gid ang imo kahalimbawa. Tama ka, alwan. Ay, kanugon gid nga temprano pa siya nga nadula. Wala siya maka-enjoy sa imo nga kinitaan. Sige, Chay, masulod anay ako. Kay mapahuway ako, Chay. Nakapoy ko, sige. Dulungan ko ikaw karon sang ginluto ko nga tambo. Sige, Chay. Bisan ka usyusira nga babae ining si Chay Luring. Pero kasadya sa iya. Maayo na lang ina, Nga ara siya nga nagabantay sa balay. Samtang wala si mama. Kasabad man nga telepono man. Hello? Hello, Jasmine? Ma? Ikaw gali? Ay, gabi na ini. Nga nga nanawag ka pa, ma. Oh, ano nga gabi? Alas 8 na sang aga. Ano? Alas 8 na, ma? Alas 8 pasado na matuod sa relo ko. Ay, hala. Laburaw ko. Ano naman ang ginuobra mo kagabi? Nag-inom ka bala upod sa barkada mo? Aba, wala, ma, Nagpauli ko diri sa aton balay sa La Castellana. Oh, ara ka dira? Oo, ma. Nagpauli ako diri kagabi. Kay may duha ko kaadlaw nga pahuway.
Maayo kay ara ka dira. Abo inang gintawag ko. Jasmine, gusto ko nga mag-upod ka diri sa akon sa Manila. Kag paarkilahan inang balay. Paarkilahan? Ma, hindi kuya. Kag nakahibalo ka man, nga hindi kuya gusto nga magtinir dira sa Manila. Mas gusto ko diri sa Bacolod, ma. Jasmine, duha na lang kita ang nagaupdan ay. Gusto ka pa nga magbulagay kita. Ma, nahambalan na naton ini. Gusto kuya nga diri kuya maobra. Ikaw lang yung may gusto nga dira ka sa Manila. Ikaw ang nagpalayo sa aton nga duha. Kung nagpabilin ka diri, kundi updanay kita. Jasmine, hindi ako gusto nga magtinir dira. Kaya ginasubuan ako. Madumduman ko si papa mo. Ma, natural lang ina, ma. Pero malipas gid ina Agwantaha lang baladanay. Nagasiling ka lang kay hindi ikaw ang sa lugar ko. Basta, amoy na ang gusto ko. Parkilahan inang balay. Kag magpauli ka din sa akon sa Manila. Nagpanawag sa akon si mama, kag ginakumbinsi niya ako nga parkilahan na lang namon ang balay. Kag mag-apas ako sa iya sa Manila para didto na lang ako mangita sang trabaho. Apang wala ako nagpasugot sa gusto niya nga matabo sa pagpadayon ko. Suya gid ko ni bala kay mama mo. Nagapangita gid siya sang paagi nga makabalik ko tuya sa Manila. Well, hindi man na problema. Mag-arkila ka sang balay. Magita ka sang apartment Total, kaya man inasang sweldo naton, di ba? Hindi ko Ginasupot ko yung kwarta ko, no? Mabakal ko yung daan sang house and lot. Wow ha, ambisyosa ka gidya. Dapat lang, no? Gusto ko yung mag-sitting pretty sa ulihi, no? Amo ina nga nagasupot, kuya. Bahala ka. Pero kung gusto mo, may i-offer ako sa imo. May nahibalaan ako nga isa ka balay nga pwede mo maarkilahan. Never mind. Oh hala, nagwa na galing last niya patient ni doktor, Dali na, masulod na ta. Thank you, Gidok, ha? Ikaw gid siyang nagpadamo sang sales ko. Ikapila na ako nga doktor nga ginhambalan mo sina. Hala, hindi, Dok, Ikaw lang gid ya, Dok. Ikaw daan ang pinaka-favorite ko nga doktor. Hindi ba na nga nurse ka, Jasmine? Yes, Dok. Nga wala ka nag-apply sa abroad. Ha? Yes. Kada mo subong sang hiring Ang akon gani hinablos nakalakat na sa London. Wow, Congrats sa iya, Doc. Ikaw wala ka bala sang plano? Magsiling ka lang kung gusto mo, kay patigayunan ko ikaw sa iya. Kanugon nga magsagad ka lang libod sinang mga bulong nga ina. Wala pa ako sa plano, Doc. Kag thank you, Gid. Ano ginayom-yoho mo? Dako gidang sales mo, no? Hindi, Nahamot ako kay Dr. Calvanso. Ginapilit niya ako nga mag-apply bilang nurse abroad. Aba? Nakaibalo ka bala nga naga-eskwela na si Doc sang nursing? Ano? Oo. Amoy na nga nagapanghagad siya. Kay gusto niya nga mag-obra sa Amerika bilang nurse. Mas madasig ko na makagwa ko nurse ka
Tuod ka? Si doktor? Nag-eskwela man siya sang nursing? Wala man siya nakamono sinasakon? Ang iya ginhambal sa akon, ang hinablos niya ko no, nga nakalakat na sa London. Kadamo na abi sa ilang nagaginuwa mo. Ikaw? Nga wala ka matuod nag-apply abroad? Wala pa ina sa pinsar ko Basi kung hindi ka lang maghalin diri, kay ari diri si Paulo. Di daw, nagangisi ka na lang ho. Hindi mo gid mabayaan ang nobyo mo, no? Siyempre, no. Basi kung agawon pa siya sa akon karon, kung maglakat ko sa iba nga pungsod. Ay, day, kung maglakat ka, mas madamo pa nga gwapo kag may mga kwarta ang makilala mo. Sang sa kay Paulo nga ina? Wala kuya labot sa iban nga mga lalaki, no? Basta, kay Papsi lang kuya. Oh, hi ma'ams. Kaya na ka pa nagulat? Hindi gid man Sorry ha, kung na-late ako. It's okay, Pops. Ka-enjendi ko sa ngobra mo O ano, ma-order na kita? Nagutom na ko Oh, sige. Bawa, kanamig isang timpla nila din nga kape, no? Paps, may pamangkot kung tani ako sa imo. Ano ina, mams? Kung maglakat ako sa abroad, sugot ka lang? Depende sa imo. Ha? Ikaw ganing ginapamangkot ko. Anong masiling mo kung maglakat ako? Masubuan Pero kung naman yung gusto mo hindi ko magpamalabag. Oh, nano ka? Ay, sugot ka lang gali nga malakat ko. Kaya mo nga madula ko, de? Ari mang galing niya nga. Nagambal ko ba lang nga masubuan ko? Mamsi, hindi na ako gusto nga madula sa tupad mo Pero kung amo nang hando mo sino gidabi ko nga mamalabag? Hindi ba na? Sa paarim lang ko di Japon maulat si mo. Tood, maulat ka? Oo Ngabi hindi kay ikaw ang mamsi ko? Pero anay ka. Nga nga nakapamangkot kasi na ako. Ma-abroad ka ho? Wala man. Just thinking. Ate, hindi na lang maglakat Kada ko naman sang sweldo mo diri. Nga mapalayo kapagid. Yeah! Amo nang ginahulat ko nga isabat mo sa akon. Thank you, Popsy. Mahulagan ang kape ko Bilang ko sa dagat na ako'y di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Magabiyan sundagin ninyo sa pagpamati, ang mga kasugpon sang sulat ni aton man ginatagan sang kabuhi, diri sa atong platuntunan, Provincial Joy. Kag kami diri sa gihapon wala gid kakalipat sa pagpangagda sa inyo. Gakun kamo man may kasaysayan, ipadala lang diri sa atong platuntunan, Provincial J, DYWB, Bombo Radio, Bandalagan, Siyudad Sang Bacolod. Sa direksyon ni Melvin Gatuslao.
Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Basta Radio Bombo! Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga delicacy hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon og bakal sini sa mga dalanon apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene. Nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system. Kung ang hampang nga basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang sa halos tanan nga parte sang kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sini nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 ka tuig Bombo Radio Bacolod. #1 Basta Radio Bombo! Sang una ko ikaw nga nakita, naglaom ako nga nagtalang ako, kag nakasulod sa isa ka matahom nga dalamguhanon. Ikaw ang babae nga madugay ko nga ginapangita kag ginahulat. Nagpangako ka nga kamatayo lang ang makapabulag sa imo kag sa ako. Apang karon, ina lang ang masiling mo. Sorry. Sorry. Nga. I am so sorry. Okay. Just go. Apang hindi na magbalikin. Hindi mo ako makita nga nagahibik. Bangod ang akong mga luha. Ari lang sa sulod sang akong dugang. Apang kung magabot ang tiun nga pahibiun kanila. Magbalik ka sa ako. Ari lang ako, Dre. Kag nagahulat gihapon sa imo. Argay! Gintampa mo ako? Akiga kay ginalukan ko ikaw? Torpe. Sorry pero I love you. Promise. Kadamo sang tsansa ang ginhatag ko sa imo para halukan mo ako. Tapos, isa lang masarangan mo? Torpe. Mga tinaga nga masakit, masubo, masadya, nga halin sa mga lamharon nga kasing-kasing nga nagahigugma. Initanan makita naton sa mga pinanidlang sang isa ka diary. Kagini hatagan naton sang kabuhi diri sa aton palatuntunan, Dear Diary. Dulot sa inyo sang Bombo Radio. Basta Radio Bombo. Kagkaron sa kasugpon sang sulat nga ginpadala sa aton diri sa palatuntunan, Dear Diary. Dear Diary, bahin sang nagligad. Ginoferan ako sang amay ni Renzo sang kwarta bilang kabayaran sa pagpalayo ko kay Renzo. Samtang, sang nagkadto ako sa ospital, nakita ko si Renzo kag si Risa, nga ginahakos ni Renzo si Risa. Gani nga naglakat na lang ako, kag wala na nagpakita pa, sa pagpadayon ko pagid. Madali man lang ang pagbiyahe sa ilay. Kag isa pa, wala naman sang traffic.
Sorpresahon ko lang si Pearl. Nakaibalo ako nga mahapos ko lang siya nga maulu-uluhan. Anong siling mo, Renz? Oh, ikaw gali pa. Siling ko, mabalik ako anay sa lugar ng diaper. Hindi ko ikaw pagpunggan. Apang sa wala pa. Pamatiya na ini. Ano ina pa? Cellphone ina. Pamatiya na ang gusto ko nga mabatian mo. Isa ka voice message ni Pearl sa akon. Ario. Mr. Dominador, ginbaton ko ang ginatanyag mo nga 1,000,000. Buhaton ko ang tanan. Buhaton ko ang gusto mo. Palayuan ko lang si Renz. Oh God. Si Pearl ina. Si Pearl? Siya kag wala na sa iban. Anong ginbuhat mo sa iya pa? Gintilawan ko lang siya. Kag wala gid ako maglaom nga magpasukot siya. Hindi! Hindi na pagbuhaton ni Pearl. Unless nga gin-blackmail mo siya. O kung hindi gani, ginpahog mo siya. Gamita ang utok mo, Renz. Sa ano ko siya ma-blackmail? Ay? May ginatago mo na siya nga sala? Ginpahog mo siya. Ginpahog mo si Pearl pa. Wala ko pagbuhata, ina. Gintilawan ko lang siya. Kag nagkagat man siya. Kag ano subong ang bot niya siningon sa ginapakita niya sa imo. Hindi! Hindi ina pagbuhaton ni Pearl pa. Hindi niya ina mabuhat. Oo! Nakahibalo akong handom niya nga makakwarta sa dako para nga mapauswag ang iya negosyo. Apang nagapati ako nga nagbago na siya sang makilala ako. Bangod ginahigog man niya ako pa. Nakahibalo ako sina. Hindi na mabuhat ni Pearl. Hindi ako magpati. Maayo ina nga mas temprano pa nakilala mo na siya. Pero kung gusto mo nga magpakikita siya, sige. Magpakikita ka sa iya. Apa nga ang ginbuhat mo ini sa iya pa? Nga! Anong gusto mo nga pagwaon? Nakita ko nga nagasali mo ang kay Pearl. Gani hindi ka na makapaminsar sa maayo. Wala ka pa bala madudla? Pila ka babae na bala nagtunto sa imo? Ha? Kung mag-abot gani sa imong gugma, nagaginago ka. Hindi na matuod pa. Lain si Pearl. Hindi siya pareho sang iba nga babae nga kwarta ko lang ang ginalagas. Hindi ako magpati. Dira na ka mo. Oh, sa di ka magkanto. Sa impyerno! Milyon. Isa lang kamilyon na ginpangayo ni Pearl kay Papa. Isa kamilyon? Amo lang bala inang bili ko sa iya? Nga, Pearl. Nga! Naglahom ako nga lain ka sa iban nga babae. Naglahom ako nga ginigugma mo ako pareho sa nga akong pagigugma sa imo. Nga mo sini. Nga ako lang permi ang masakitan. Nga! Di na bala ako ha. Sige lang akong papadalagan sa salakyan. Tapos wala na ako makaibalo kung diin na ako napadpad. Halos hindi ko na makita nga ako nalagyan bangod sa luha nga nagailig sa akong mga mata nga hindi ko mapunggan. Damn you, Pearl! I hate you! Hindi ko na ikaw mapatawad. Kag inasumpa ko nga hindi ka magmalipayon tubtob sa no. Kag mabatyagan mo man ang nabatyagan ko nga kasakit subong. Kinbaylo mo ako sa isa lang kamilyon. Premyo lang ina sa mga show sa TV. Isa lang kawan, kaganong kasiro ang pili ko sa imo. Amo lang balay na pananaw mo sa akon. Kasakit sa ginhimo mong inisakon, Pearl. Sino kagad?
Isa ka man lang galing ka probinsyana. Samtang ako si Lorenzo. Manunubli sa ngamon pagkaputang. Gwapo! May diploma sa isa ka bantog nga universidad. Hindi ako dapat nga maghibi tungod lang sa imo. Napangangay di ko mapunggal ang akong mga luha. Nga! Kasakit sa nabadyagan ko. Tagsa nga madumduman ko nga ginpailong mo ako sa haw nga kwarta. Magkikita ako sa imo, Pearl. Apang sa wala pa, mahapit anay ako sa ATM. Ma-withdraw ako sa kwarta. Ang ihilambos ko sa imo nawong. Amo galing nga gin-off mo ng imo cellphone. Bangod nga nakataban ka na sang 1 milyon kay Papa. Namul ka sang nawong. Wala ka sang patuksiling. Kabay pa nga maputong negosyo mo. Kagabay pa nga wala na sang sambag kag makapuno. Nagdulog ang salakyan ko. Wala na ako sang gasolina. Wala akong makatalupangon nga wala na ako sang gasolina. Bangon sa nga akong pagpangalisod sa kay Pearl. Duha pa ka banwa nga akong biyahion. Ugaling nga makalambot sa banwa ng day Pearl. Kari pa ako sa highway na Bria. Shit! Shit! Pati ang panahon, wala nagaugyon sa akon. Kag inibangod sa imo, Pearl. Bangod sa imo! Mas maayo pa nga ginbaylo mo ako sa iban nga lalaki. Hindi lang sa kwarta! Nawong kwarta ka ginmatuhod. Habang sa ano ako makapauli. Manawag ako sila ni Mama. Kinanglan nga ipasugat niya ako sa lain nga salakyan. Hindi na ako magpadayon sa pagpakikita sa iya. Anhon ko pang babae nga wala sang hinambalan. Gusto. Hindi ako makapaminsar sang maayo. Bangon ka daw sa mabuang ako sa kay Pearl. Goodbye, Pearl. Babae nga wala sang huya! Kaakig ni Renz, sang mahibalaan niya nga ginbaton ko ang offer sang iya amay. Kag nagdugang pagidang iya kaakig, sang hindi na niya ako makontak, tungod nga gin-off ko ng akong cellphone sa pagpadayon ko. Uy, narehistro na gali sa SEC ang imo nga negosyo, Pearl? Oo, Dailin. Kag sa madason nga adlaw, padakuan ko ng kusina. Para bala nga makaigo ang makina nga ginpaulam sa akon sang amay ni Renz. Mapackage ko na sang maayo ang akon produkto. Kag hindi lang ina ha. Ginpadalan pagid ako sang amay ni Renz sang advice kung saano ko mapauswag ang akon negosyo. Gani, may bayad man ang baldi-baldi nga luha nga nagwa sa akon mga mata. Ote, nagkita ay bala ka mo ni Renz? Sugod sang batunon mong gintanyag sang iya amay? Wala na. Gin-off ko na abing cellphone ko eh. Nagpangako ako sa iya amay nga palayuan ko siya. Kagintuman ko ina. Kuna mo, nga nagapangalisod ka pa, kay amo man galiin ang gusto mo. Hindi ko na gusto, Dailin. Nakaibalo ang Diyos. Ginahigugma ko si Renzo. Apang... Sang naggadto ako sa ospital.
Nakita ko siya sa tupad ni Risa. Ginauyatan ni Renzo ang kamot ni Risa. Kag ginahaplos ang iya likod sini. Kag tuma na ato. Agod nga magpati ako nga matod ang ginasiling sang iya amay. May balatian nga kanser si Risa. Kag ilisipon na lang ang iya inadlaw. Naluoy ako sa iya. Kag sang nakita ko nga nagaulikid sa iya si Renzo. Nagpati ako nga ginahigugman niya si Risa. Pero, kung mapatay na si Risa, kundi, kamo naman nga duhan ni Renzo ang magpakasal, hindi bala? Hindi ako makapatod sina Dailin. Kung sa pag-abot sang panahon nga ina, kung ako pa bala gihapon ang ginahigugman ni Renzo, ay han, may iba na siya nga nakita. Ay han, nalimta na niya ako. Amuin na nga akong ginahibian. Gani, kinahanglan ko nga magtrabaho sang maayo para nga malimtan ko siya. Kay kun hindi, mabuang gid ako. Carrots juice, oh. Ay, hindi na ako pagpilita nga mag-inom sang juice nga inaapo ko. Nagadugang lang ina, agod nga maglawig ang akon nga kabuhi. Amoy nang gusto ko nga matabo la. Ang maglawig pa ang imo kabuhi diri. Ikaw lang ang may gusto, Sina Pearl. Ako, wala ako sang gusto nga maglawig pa ang akon kabuhi. Luyag ko, makaupod na si lulo mo. Gusto ko, mapahuway na ako, apo. 5 katuig na ang nakaligad. Sugod sang maoperahan ako sang colon cancer. Kag sugod sadto, wala na ako sang pulos. Hindi na ako makabulig sa pagtrabaho sa factory. Nangin sa laguron mo na ako. Ay, Lola, mabuhi ka pa sang malawig. Basta imnon mo lang ang mga organic juice nga ginapainom ko sa imo. Kapoy na ako. Kapoy na gid. Ikaw na lang ang mag-inom, Sina. Mas kinahanglan mo, Ina Pearl. Naala, gusto mo gid bala ako nga bayaan? Nakahibalo ako. Hindi na ako magdugay. Pabayaan na lang naton kung ano ang pagbuot sang Diyos. Wala matuod ako sa ospital. Apang daw pareho man ina gihapon. Hindi ko mabuhat ang akon gusto nga buhaton. Wala na ako sang mabulig sa imo. Kag ini, ang bag nga ini, nga ginahigot sa akon permi, nagapanimaho na ini. Mga abyan, sunda sa pagmamati, ang kasugpon sang sulat, nga ginpadala diri sa aton palatuntunan, Dear Diary. Padamo gid nga salamat. Basta Radio Bumbum.
Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo-bala ka mo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas. Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pagkonsume sang tubtub 1 ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati kag ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3-5 ka minutos kag padasunan sa pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayuman nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinuan sini ang aton guya, ginanourish man sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne.
Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ti, ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit ng isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbag-o sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bag-o nga spot sa panit o kun ang spot nga nagalain-lain ang size, shape kag duag. Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sini nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor. Diri sa syudad sang Bacolod ang sentro sang pagsimba, ilabi na gid sa mga tumuluo sang simbahan Romano-Katoliko, amo ang San Sebastian Cathedral nga yara na hamtang sa downtown area sang syudad. Nakahibalo bala kamo nga ang ini nga simbahan ang pinakauna nga gintukod sang tong 1825 o kon 197 katuig nang nakaligad sang isa ka pari nga taga Barcelona, Spain, si Father Julian Gonzaga, nga amo gid ang nag-envision sang pagtukod sang simbahan. Si Fray Gonzaga amo ang nangin ikaduha nga nagpungko bilang parish priest sang isa ka village o kun minuro nga amo na karon ang capital nga Bacolod City. Ang ini nga minuro gintawag sadto nga Sebastian de Magsungay o kon Pueblo de Sebastian sadtong 18th century nga amo ang ginsundan sa ngalan sang San Sebastian Cathedral kag bilang sunod sa nangin santo patron sini nga si Saint Sebastian. Sadto ang una kag original nga simbahan na human lamang sa kahoy kag galvanized iron roof apang sang pag-abot sang Abril 27 sadtong tuig 1876 o kon 146 katuig na ang nakaligad diri na gin-construct ang current structure o kon stone church sang San Sebastian Cathedral sa pagpamuno naman sang Spanish priest nga si Fray Mauricio Ferrero sang Order of the Augustinian Recollects. Si Bishop Mariano Cuartero sang Archdiocese sang Haro amo ang nag-consecrate sang simbahan sa bispera sang gabi sang kapiestahan ni Saint Sebastian sadtong January 19, 1882 tubtob 1885 sang gintukod naman ang duha ka mga tore sang lingganay sang cathedral. Ang makitan nga dako nga relo sa tunga sang San Sebastian Cathedral sa gwa nga bahin ang gindonar ni Don Luis de Luzuriaga nga nangin gobernador sadto sang Negros Occidental. The San Sebastian Cathedral is a late 19th century church in Bacolod, Negros Occidental in the Philippines. It is the seat of the Roman Catholic Diocese of Bacolod. Luyag mo bala nga mabuligan ang imong guya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata.
Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Inibangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw, dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kung mismo ginasudaan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 gram sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa. Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot ang nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot ang makabulig man sa mag-asawa bilang aphrodisiac nga kaangay sang Viagra. Bangod ini ang may mataas nga protein content kag sarang makapaboost sang energy kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portico o kon porch kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may may nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay. Bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers
pastors nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salug separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatulaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 4 minutos na ang nakaligad sa takna ng alas 5 sa hapon. Mayang hapon mga kabombo, Negros Occidental, Sudad sa Bacolod kag bilog nga Western Visayas. Nagaplag na ang Bombo News and Views sa afternoon edition karon nga daw sang Lunes. Petsa 14 kita, sabay sa bulan sang Nobyembre tuig 2022. Sa kagaron sa aton sa ring Christmas Countdown. It's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Ato sa ring Christmas Countdown, may 41 dias na lang nabilin na Pasko na. Kagaroon mga kabombolito na kita sa aton sa ring nga mga headlines. Sa Bacolod City Engineer's Office, nagpahayag nga naguba ang dalan pasulod sa sanitary landfill sa Barangay Felisa bangod sa ulan nga dalan ni Bagyo Paeng. Driver sa motorsiklo patay matapos nagbungguanay ang pila ka salakyan sa syudad sa Ambago, Caina, sang Udto. Pulis sa Bacolod Police Station number 1, blanco pa sa mga sospetsado nga nagpatay sa Barangay Tanod sa Barangay 34 kahapon sang Udto. Bacolod Police Station 4, wala pa man sang natumod nga sospetsado nga nagpatay sa 41 anyos nga lalaki sa Barangay Estefania sang Biyernes. Kaso sang kolera sa Negros Occidental nagdangat na sa 28.
Mga scholars ang Negros Occidental sa Darwin, Australia, ginbisitahan ni Governor Bong Lacson kag iban pa nga mga opisyales. Kagkaro mga kabombo, lito na kita sa mga detalye, kami ang inyo mga tagbalita. Bombo, Jairi de los Reyes. Kagakaroman si Bombo Ponce Espino, ginatudlo sa Bacolod City Engineers Office ang halit sang Bagyo Paeng. Rason nga hindi makalabay ang dump truck sang IPM Construction and Development Corporation sa dalan padulong sa sanitary landfill sang syudad sa Barangay Felisa. Sa interview sang Bomba Radio Bacolod kay Engineer Efraim Echanova ang City Engineers Office, ang pagkaguot sa dump truck sa talikdan nga simana ang rason sang delay sang pagkolekta sang basura sa halin sa tinikdan nga simana. Sano kay Echanova, subong mahimo na maagyan ang dalan padulong sa bahin sa Barangay Felisa bangod natambaka na ini. Ginpahayag man sini nga nagpadala na sila sang sulat sa bahin sa Silver Dragon Corporation at tagias ang duta nga ginbaklan sang syudad. Agod gimuon nga sanitary landfill nga sa madason nga simana magaumpisa na ang mainis sa pagkayos ang dalan. Sano kay hit sa Nova sang Marso 2022 mayra na ang syudad sa gipain nga pondo nga 10 milyones pesos agod nga mag-construct sang dalan. Kinanglan nga maumpisahan na ang pagpakayos ang dalan padulong sa sanitary landfill bago sa problema sa pagkolekta sa basura sa bahin sang syudad. Because sang ano lang ang nagliligad lang sa semana naghatag ang report ng kwan joint survey kay ang sulatan pa namon ang sulatan pa sang mayor sa office ang tagiya informing him about the subsequent action of the city. Mga kabayan sa pagbayag ni Engineer Efraim Echanova sa Bacolod City Engineers Office. Samtang isang patay matapos nagbungguan na yung pila ka mga salakyan sa Barangay Kalumangan, Bagu City, Kaina, sang Udto. Nagbiyahe o nagabiyahe pa norte nga direksyon ang Fuso truck sang nakabunggo ini sa buli sang government vehicle nga ginapanagyahan sang Barangay Kalumangan nga nagabiyahe man sa pareho nga direksyon bangod wala ginlauman sang driver sang Fuso truck nga ining magapundo. Bangod sa impact nagtabog ang salakyan sang barangay sa pihak nga bahin sang dalan kag nagbunggo sa Honda Click 125 nga motorsiklo nga gintunaan sang kamatayon sang driver sini nga si Eddie Boy Silo kag nagbunggo liwat ang salakyan sang barangay sa nagaparada nga tricycle. Samtang ang Fuso truck nga una nga nakabunggo sa salakyan sang barangay ang liwat nga nagbunggo sa pula nga Ford Raptor. Nakaagom naman sang minor nga samad ang sakay sang truck samtang ang mga salakyan ang mayara man sang damages. Ang biktima ang gindala pa kuntani sa ospital apang gindeklarar nga dead on arrival. Yara naman sa kustudiya sang Bagu City Police Station ang driver sang Fuso truck nga nagtugas sang multiple collision. Nagapadayon ang investigasyon sa Bacolod Police Station No. 1 ango sa pagpatay sa Barangay Tanod sa Barangay 34 samtang nagapamunit sa baybayon nga sakop sang Barangay 35 Bacolod City kahapon. Ang biktima ginkilala nga si Nilo Payo, residente sa Purok Million Flower sa Barangay 34 Bacolod City. Si Payong nakaangkon sang igo sang bala sa likod balapit sa tangkugo kay isa ka sa bahin sang iyang hawak. Sa interview sang Bomba Radio Bacolod kay Police Major Ramil Saruna, ang station commander sa Bacolod Police Station No. 1, ginalantaw nga personal grants o kon pagdumot ang motibo sa pagtiro sa biktima bangod may nakaaway ini sa talikdan nga simana. Suro kay Sarona close range sa pagtiro kay Payo kun sa diin giin panaugan ini sang suspect sa seawall kag gintiro. Napuhagban ang mga kaupdanan sini nga nagapamunit sang ini ang gintiro sang wala makilalan nga suspetsado. Suno sa station commander duha lang ang naghimo sang krimen samtang agduha kay ban pa ang nagulat lamang kag ginalantaw nga nag-drive sa motorsiklo nga ginasakyan sang mga suspect agod nga magpalagyo. Bali sa subong sige pa mo investigasyon sa ang kulungan ginunda mo duha lang ang personal grudge kay Timalo kay liga na kaso niya. Nang isa man sa consider namon ang personal grudge kay may mga impormasyon sa mga labaton nga ang liligad mga sinimana may nakaaway niya. Kabay sa pagpahayag ni Police Major Ramil Sarona, ang station commander sang Bacolod Police Station No. 1. Halang po nang nanginpahayag sang asawa ni Nilo Payo nga napatay matapos gintiro samtang nagapamunit sa baybayon nga sakop sang Barangay 35 Bacolod City kahapon. Suno kay Veronica Payo, mayara sa nakalalis ang biktima sa nakaligad nga bulan, kagang ginhalinan nga napatay ang suga samtang nagakaon pa ang biktima. Suno sa alegasyon ni Payo, nagpadala sang 5,000 pesos ang anak sini nga si Marites para sa kuryente, bangod nagatap lamang ang mga ini sa ila pakaisa nga si Alberto Alba. Suno kay Payo, wala nanugid si Alba sa bana sini nga mayara sang ginpadala nga kwarta ang ila nga anak para sa suga. Sunod rin sang nagakaon ng bana sini hinali lamang nga napatay ang suga, kag rason sadto ni Alba nga napatay bangod sa ilaga. Ini man ang ginhalinan sang pagbaisay sadto ni Alba kag sang biktima apang ini ang naareglo man sa barangay. Wala man sang
sang record sa barangay ang biktima kagining nagatrabaho man bilang barangay tanon. Ginpahayag man ni Payo nga ang nakalalis sang bana sini ang naghalin na sa ila lugar. Wala man ini magdumdum nga uli na sini nga makita ang iya bana kahapon. Aminado man ini nga napriso man ang bana sini pila ka tuig na ang nakaligad kag naserbehan naman sini ang iya sentensya sa New Bilibid Prison. Una man sini nga gindumdum nga na-stroke ang bana sini samtang nagapamunit bangod nagasuprer man ini sang high blood kag nagainuman sang maintenance. Naplastar na ang bana sini kag natalana nga ihamyang sa ilabalay. Sunod diri kung sino man ang naghimo sa iya bana ang karmahon kag nakahibalo man ini nga mahibaluan man sa ulihi kung sino ang nagpatay sa iya nga bana. Bala man Japon man gano. Makarmam na Japon sila na mo nila. Uy kaso. Di ano kedo pag ano ko mo pag ano ko gato siya gagapon niya. Do may hambal sa imo nagang matay ga bukla. Dogin ano ko sa dogin akwat kaga ililig dugo din. Basta ko ni sa dugo din gapon ngali. Oo do may ano gitabla mambal sa. Nabatian si Veronica Payo, asawa ni Nilo Payo. Ginatumod pa sa karon sa mga kapulisan sa Bacolod Police Station number 4 ang motibo sa pagpatay sa barbero sa Purok Fortune B, Barangay Estefania, Bacolod City sang Biyernes sang gabi. Ginkilala ang biktima kay Brian Diaz, 41 anyos, kag residente sa Barangay Mambulak sa bahin sa siyudad sang Sinaya. Sa interview sa Bombo Radio, Bacolod kay Police Major Richie Guhe, Station Commander sa Bacolod Police Station number 4, ginkantuan sa investigador sa kaso ang balay sang live-in partner ni Diaz apang wala ini sang tao bangod yara ini sa Manila kag nagapedalom sa chemotherapy agud kun tani matagan sa pila ka mga bagay. Ginpadulungan man sa maini ang balay na Diaz sa siyudad sang Silay apang wala man sang tawo. Nagkadto man ang ini o kunang maini sa balay sang bana sang live-in partner ni Diaz apang wala maini dito bangod yara ini sa United Arab Emirates. May nakuha man nga CCTV footage apang naka-side view ang suspect samtang nakasakay sa scooter. Ang biktima amayara sang kaso nga rape kag 2 counts sang sexual assault. Na preso man ini sa nakaligad nga matinuig matapos maresto sa kaso nga rape apang nakagwa bagod nagpaareglo ang biktima. Wala naman ginpa-autopsy sang pamilya ang biktima. Wala man sa drugs watch list sang Station 4 ang biktima. Apang ginkonfirma naman sa tilikdan sang hepe sa Silay City Police Station nga pagkaisa sini si Jezreel Diaz ang subject person sa bypass operation nga nag-viral matapos nga naghublas kay ini ang patiganan sa operasyon sa konsang isa ka bypass operation. Sa karon parayon pa ang investigasyon sa Police Station number 4 agod mabula na motibo kag kung sino ang nagpatay sa biktima. As of now ongoing pa kagapon nagpasilay yung atong investigador. Ang family sa victim wala na nag-refuse na to undergo autopsy and then ato na to sa silay man ng bangkay niya no. And then nagtuan ta nin balay sa live-in partner niya sa silay man mismo. Wala to tao ang balay kita na interview tapos siya sa mga background iban pa din ng background. Ang kabayan sa pahayag ni Police Major Richie Guhe, ang Station Commander sa Bacolod Police Station number 4. Dako pang 3 ka persona sa ginpatigayon nga magkatuhay nga bypass operation sa syudad sa Bacolod. Arestado ang street-level individual matapos nga madakpan sa bypass operation sa Bacolod Police Station 1 sa Palangka Street, Barangay 12, Bacolod City. Ginkilala ang subject person kay Tommy Delfin, 32 anyos, kag residente sang Purok Kabuhi, Barangay 10, Bacolod City. Nakuha sa paghinakop sini ang 8 ka transparent plastic sachets ng suspected shabu kalakip na ang bypass items. Ginabanta ang nagabugat sang 2 ka gramos kag nagabalor sang 13,600 pesos kag nakuha man sa paghinakop sini ang improvised tutor, coin purse kag 2 ka 100 peso bill. Nakahunong na ini sa karon sa Bacolod Police Station 1 kag natalana ang pasakaan sang kaso. Samtang dakop man ang 2 ka persona sa ginpatigayon nga bypass operation sa Bacolod Police Station 2 sa Purok Sigay, Barangay 2, Bacolod City kagabi. Ginkilala ang mga sospesado nga sanday Narciso Diaz, 38 anyos kag Carlo Cuadra, 20 anyos, lunsay mga pumuluyo sa syudad sa Bacolod. Na-recover sa paghinakop sini ang 4 ka sachet sa suspected shabu kag ginabanta nga nagabalor sang 20,000 pesos. Nakaunaw na mga ini sa Bacolod Police Station 2 kag natalana ang pasakaan sang kaso nga paglapas sa RA 9165 o kon Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Nagdangat na sa 28 ang kaso sang kolera sa probinsya sa Negros Occidental. Ining record sa 4 ka local government units kag 19 ka barangay. Ining lakipan sa syudad sang Silaya, sabay sa banwa sang Ibi Magalona, syudad sa Victorias kag syudad sa Talisay. Santo sa data sa Provincial Health Office nga ang syudad sa Talisay may pinakamadamo nga kaso. Sa syudad sang Silaya, barangay ginhalaran ang mayara sang 3 ka kolera cases.
Barangay E. Lopez, Barangay Mambulak, Barangay 6 Poblasyon, kag Barangay Rizal nga may tag isa ka mga kaso sang kolera. Sa Banwa sang Ibe Magalona ang Barangay Batia, Barangay 3 Poblasyon, Alicante kag Mantaangan ang may tag isa ka kaso sang kolera, samtang ang Barangay Tanza ang may 2 ka kaso. Sa siyudad sa Victoria, ang Barangay 6 sa mayroon sa isa ka kaso, samtang ang sa siyudad sang Talisay, ang Barangay San Fernando Zone 5, Efenio Lizares, Kabatangan kag Zone 15 nga mayroon sa tag isa man ka kaso, samtang ang Barangay Matabang mayroon sang 2 ka kaso, ka ang Barangay Dos Hermanas ang mayroon masang 4 ka kaso. Suno kay Provincial Health Officer Dr. Ernel Tumimbang, ginpabaskog sa karon sang PHO monitoring car surveillance sa malugar nga mayroon sang kaso, samtang nagpanugyan man ini nga ipabilin ang matinlo nga paginawi agod nga makalikaw sa balatian. Amo na siya, I think, ang but again ginaduso na nga kinahanglan gid ang monitoring and surveillance should be very very strong para makita ta again kung nga ang sige-sige ang isa ka LGU pagsaka sang cholera, not only cholera but acute diarrhea disease, the same. Gabay sa pagpahayag ni Negros Occidental Provincial Health Officer Dr. Ernel Tumimbang. Ginbisitahan sang gobernador sang probinsya sang Negros Occidental ang mga scholars sang probinsya sa Darwin, Australia, agud mahibaluan ang kahimtangan sang mga ini. Sa interview sa Bombo Radyo Bacolod kay Negros Occidental Provincial Governor Eugenio Sebong Lacson, nagpadulong ini sa probinsya agud tsekyero ng mga sitwasyon sa mga scholars sa Darwin. Nagapasalamat man si Lacson nga lunsay positibo ang komento nga ng mga nabatian sini. Sunod sa gobernador, wala man sang paghinulsol sa mga scholars kag wala man naka-eksperyensya sang diskriminasyon. Nalipay man ini nga na istorya man sini mga executive officers sa mga eskwelahan kung sa diin nag-eskwela ang mga scholars. Ginpahayag sini nga wala man sang limitasyon ang mga scholars kung makatapos sa pag-eskwela, apang kinahanglan lamang nila nga magbayad. Ginathag man ni Lacson nga may proper skills training kag pagsala sa mga scholars nga ginapadala sa probinsya sa Darwin, Australia. Ginpahayag man sini nga bukas ang Darwin, Australia sa mga immigrants bangod jutay lamang ang mga nagapayo didto. Mayara naman sa mga bukas nga international school sa probinsya. Samtang ginadihon man sa probinsya sa karon ang posibilidad nga pagbulig sa mga nagahimo sang home decors sa probinsya nga makakita sang market sa Darwin, Australia para sa ila mga produkto. In Australia, kung diin may ara sa mga scholars na gipadala dito. This is a program that was started in the previous administration, so aton din padayon lang, no. Ako personally, I want to meet our scholars and find out how they are doing. And I only receiving but positive comments, no, about the program. Nabatian si Negros Occidental Governor Eugenio Sebong Lacson. Sa katapusan nga balita, dismayado ang environmental advocates sa naging resulta sa pagpikita ni US President Joe Biden sa COP27 o United Nations Climate Change Conference nga ginpakita sa Sharm el Sheikh sa Egypt nga nag-umpisa sa Nobyembre 6 kag pagkatapos sa Nobyembre 18. Sa interview sang Bombo Radio kay Kyle Ann Villariza, core members ng Youth for Climate Hope, nagatag lamang sa speech si US President Biden sa COP27 apang dismayado ang maini nga wala naghatag sang matuod nga commitment sa salabton sa maini sa pagtipig sang dunang manggad. Sino ka Villariza, mayara sang 2 ka delegates sa gikan sa syudad sang Bacolod nga nagtambong sa COP27 kay ini ang gilakipan sa magutod nga si Chris na kag Jaya Ariola. Sino ka Villariza, ginpahigbayan na Ariola nga padayon ang diskusyon sa mga developed countries ang pag-drill sang oil kag paggamit sang coal. Sunod diri, disappointed sila bago nakabalo sila nga ang developing countries ang magasalo sang ginapanghimo sang developing countries. Nagapati man ini nga masolusyonan ang mga problema sa aton nga palibot kag durang manggad kung updan ang panawagan sang pila ka mga environmental organizations. Sunod kay Villariza, isa sa ila panawagan nga hindi magtaas pa sa 1.5 degrees ang global warming bangod isa man ini sa marason nga nagamat-amat na extend ang human race apang daw bungulang ang mga developed countries sa ila ginahimo nga pag-abuso sa dunang manggad. Kadungan sining mayara sila sang patigunon nga climate strike sa Miyerkules kay ini ang pag-ugyon sa panawagan sa International Environmental Organizations para sa pagpagbato para sa climate justice. So mapakita lang dito sa pwersa, mapabatsyag sa atong demanda sa aton nga gobyerno, national man or provincial or sa citywide, kadto sa aton world leaders nga ara subong sa COP27. So dire ginahop gid namon nga
kung maka-oras ka mo, makahapit ka mo sa climate strike, kay diskan na no, para man sa aton tanan ang panindugan, kay isa man ang takapuloyan. Ang kamay sa paig ni Cal-Ann Villarisa, ang core members ng Youth for Climate Hope. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 20 minutos sa kaligad sa taknang alas 5 sa hapon mga kabombo. Antes pa man, ato na panabalikan ng mga headlines. Bacolod City Engineers Office nagpahayag nga naguba ang dalan pasulod sa sanitary landfill sa Barangay Pilisa bagod sa ulan nga dala ni Bagyo Paeng. Driver sa motorsiklo patay matapos nagbungguan ay ang pila ka salakyan sa syudad Sambago, Kaina, sang Udto. Bacolod Police Station number 1 blanco pa sa mga sospetsado nga nagpatay sa Barangay Tanod sa Barangay 34 kahapon sang Udto. Bacolod Police Station 4 wala pa man sang natumod nga sospetsado nga nagpatay sa 41 anyos nga lalaki sa Barangay Estefania sa Biyernes. Kaso sang kolera sa Negros Occidental nagdangat na sa 28. Mga scholars ang Negros Occidental sa Darwin, Australia ginbisitahan ni Governor Bong Lacson kag iban pa nga mga opisyales. Mga kabombo, inyo nabatian ang kabugusan nga pagbalita sang Bombo News and Views afternoon edition karon nga daw sang Lunes petsa 14 sa bulan sang Nobyembre tuig 2022. Karon sa ato sa nga Christmas countdown. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. May nabilin kita 41 dias na lang, Pasko na. Kami ang inyo mga tagbalita. Bombo Jairi de los Reyes. Kag ako naman si Bombo Ponce Espino. Nagpasalamat sa upapod na pagpumati para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo! Bombo! Kag standby na sa Bombo Report sa afternoon edition upon sa kay Bombo Dennis Rubica. Sa ato sa ring Bombo News Analysis sa ginbasa ni Bombo Daniel Lecciones may tigulo diri lang sa Pilipinas. Na ang aton kautangan, utang nga mabugat na nga bayaran. Padayon ini subong nga nagadako. Kay kuno bangod balor sang peso nagnubo. Ano na lang ayahan ang mangin palabuton sang aton pungsod. Kunang kautangan padayon nga nagabutyog. Hindi man kita makatipon sa madamo nga dolyar kay ang aton eksportasyon nagpalyar. Dako ini nga panghangkat sa aton presidente. Paano lubaron ang kautangan nga malahigante? Sa subong nga ang tanan sa aton ang nagluya halin sa manufacturing tubtub sa agrikultura. Kung tani mapasanyog ang aton produksyon, agud hindi na pag-isalig sa iban nga pungsod ang aton kinahanglanon. Kaya mo ini ang isa sa mga rason nga ang dolyar nagadako ang aton kakinahanglanon. Ang ini nga pangunahuna ang pananawa ng ipadala ni Celestino Corpus sang Silay City, Negros Occidental. Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot ang nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango dini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Rizal Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino.
isa ka Italian saint kag mystic sa wala kag tuo. Yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael kag sa ibabaw yara si Jesucristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay. Bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot. Ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugo sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980 apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtob 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet sang WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox.
Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories nga gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amounts sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na naton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kun magpabalhas samtang naga ulo exercise bangod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Kagaron sa ato sini Christmas countdown, 41 dias na nabilin bago magabot ang adlaw sang Pasko. Welcome na mabiyan ang pagpalagad sa Platutunan Bombo Report sa afternoon edition. Lunes, edisyon sa Platutunan, petsa 14 sa bulan niya sa Nobyembre. Kaupo nyo siniyang hapon Bombo Dennis Rubica. Ang mga balita nga atong kabatamod, balita nga atong ibalon sila nga po palagad sa Platutunan. Sa atong si mga nagapaunan ng mga balita lokal, ang investigasyon sa kapulisan sa may syudad ng Bago sa multiple vehicle accident kiluntad kina ngayon tunaan sa kamatayon sa isa iya ka persona. Santa mga soldado, membro sa 94th IB Philippine Army ang gintagaan sa Medal Merit. Bangod sa madinalagon ng kampanya batok sa INPE sa manligad nga naghanabo nga mga inkwentruanay, especialmente sa may syudad si Mamaylan kag pinapakaporson niya sa Negros Oriental. Sa mga nagapauna nato nga mga balita iya sa palibot sang pungsod kasugtanan para sa pagbatayon sa joint military exercise sa tunga sa Pilipinas kag Japan ginadiho na. Kag presyo sa gasolina kag keroseno magasaka samtang presyo sa krudo liwat naman nga mga nubo buwas nga adlaw. Kag sa balita natin gikan sa luwasang pungsod, US President Joe Biden kay Chinese President Xi Jinping magasapol kuno siniyang adlaw dito ya sa Indonesia sila pagitanay sa G20 Summit. Sa mga balita nga aton kapatamot balita aton nga balon sila nga po palagad sa Platutunan Bombo Reports afternoon edition. 35 minutos na nakaligid stock na aras 5 sapon. Una ito report sa patrol report ti Bombo Cherry Grace Santillan. Muna oras ti ibalon tabi ang dalagan sa
trapiko sa aton sinima mayor dalan sa palibot sulod sa Bacolod. Of course, ang sitwasyon sa aton mga terminal kay tiyan mo na oras sinog puli na niya sa aton nga mga trabahante kag mga estudyante. Kamusta ang birada biyahe sa aton nga mga kauturan, mga driver naton sa mga modernized jeepney kag mga driver naton sa aton sila nga mga traditional jeepney tadiya nga nagataris-taris man niya sa palibot sa syudad gobyerno aton nga syudad for almost 2 weeks nga gaan sila kay gyunan nga kuan man sila magprepara sa ila kagalingon para makatukod sa nga kooperatiba kag makabail sa nga ayuda sa gobyerno, bulig sa gobyerno, pautang sa gobyerno para bakal or makakwa sa nga modernized jeepney nga man ibulo sa ilang mga traditional jeepney kay definitely biskin ano pang imuon nila na hindi nila pag-i-renew sa LTFRB, Land Transportation Franchising and Regulatory Board, ang ila sining mga franchise kati ari iniya na saan sa aton sa aton nga Modernization Act na sa akwan gani sa Cebu dumayara na ganiya sing modernized jeepney nga nagabanat matusbong na obra sing isa ka dako man din nga transport company diri sa Visayas dami na to biyahe man mga kaibigan abot sa Metro Manila kay ti ining modernization sa aton nga mga jeepney nationwide ini ginimplementar mo tebot sa Metro Manila kung nasugda na gimana na matama timan to mas lala pag ito mga impekto sa Metro Manila kung gulpihaw na ni Papa sa mga modernized nga mga jeepney kaya tibalanta man niya sa Metro Manila arada yung mga among original gindi lang ang mga modernized nga mga jeep mga kaibigan so hundreds of thousands natin nagabiyahe hindi lang sa Metro Manila kundi sa area pagid sa Luzon mga kaibigan. 37 minutos na kaligastak na alas 5 sa Pulista mga balita na ni Bombo Grace Santillan sa patrol kag of course ang pagliliya sa bunga po niya sa aton sa Pinibot sa Bacolod ang flow sa aton trapiko kag palapigid ka mga balita na madulong ni Bombo Cherry Grace Santillan sa patrol. Bombo Cherry sa patrol mayang hapon gamin. Yes, Bombo Dennis, live kita diri sa buong sa North Terminal Ceres Terminal Bombo Dennis. So makita na diri naton nga kadamo na sa pasahero nga nagadagsa diri pauli sa mga tagsa-tagsa nila kapanimalay amo man pakadto o ko napadulong sa ilang mga tagsa-tagsa ka mga ulubrahan Bombo Dennis. Kaya nag-inula naman o kung nagpulo panalithin na naman ang tiyempo diri Bombo Dennis sa subong madulom o kung magulugal umon subong ang kalangitan kag perte na gid kabugat sa trapiko especially nga buhi na sa mga estudyante naton kagang iban nga mga empleyado Bombo Dennis. Kamusta ang mga jeep naton subong nga mga modernized kaya traditional jeep din naton daw pasero? Yes, Bombo Dennis, kapun-anay gid sa mga pasahero sa traditional jeepney kag modernized jeepney. Tay makita na diri naton ang mga pasahero sa modernized jeepney nagatilindog na lang para man makapauli sa ilang mga tagsa-tagsa ka mga panimalay kag mayari man diri sa terminal nga nagadulong ang mga tricycle na bala Bombo Dennis. Tay ang iban nga mga pasahero nagasakay na lang sa tricycle para makaabot diri sa terminal kag makahingagaw man sakay sa mga Ceres dire Bombo Dennis kay syempre kung amo ni oras rush hour te pun-anay gini ang mga pasahero sang Ceres kag ang iba nagahingagaw man pauli o kana padulong sa ila mga tagsa-tagsa ka ulubrahan Bombo Dennis. Wala man stranded kita nga mga pasahero so far? So far Bombo Dennis wala man si nga mga pasahero nga stranded kaya diri sa atubang ko nga terminal man bala Bombo Dennis ang traditional kag modernized jeepney nagalinya gid ya diri ang mga modernized jeepney kag traditional jeepney para makakuha sa mga pasahero kag makabiyahe naman sila sa Tayuyon Bombo Dennis. Importante makaingagaw puli aton karon nga mga estudyante kag mga trabahante pa guwa sa syudad sa Bacolod going sa Central Negros, Northern kag Southern Negros Bombo Cherry. Yes, sakto gid Bombo Dennis especially subong gainulan ti damo gid diri sa mga pasahero nga gadali man sang pauli sa ilang panimalay
kag pakadto o na padulong sa ila mga tagsa-tagsa ka mga ulubrahan Bombodanes, especially mga amo ni nga oras tig kaladto na ni ako na tig padulong na ni sa mga call center naton ako nagaobra sa BPO company Bombodanes kay amo ni nga oras start naman sang ilang mga trabaho Bombodanes. Unahon ta na mo Cherry ning sa Murcia itong natabo pagkasapo sa isa ka bangkay. Yes, Bombodanes, isa ka lalaki na sapwa na patay bangod sa acute respiratory failure. Ang biktima Bombodanes may yara sing bipolar disorder kag ini ginkilala nga si Billion Ape, 48 anyos, residente sa Purok Nara, Barangay San Miguel, Murcia, Negros Occidental. So sang Biyernes pa lang adlaw Bombodanes na wala na ini nakitaan ang biktima. So balik kahapon lang ini siya nasapuan Bombodanes sa mga katubuhan o kana sa kahilamunan bala Bombodanes. Kaya pagkita sa iya sunog na ining lawas niya bangod sa kainiton sa tiyempo kag iyang lawas ng decomposition na bala Bombodanes. Amo na nga nasapuan ini siya nga patay na sa higad sang dalan kag wala na sing kabuhi Bombodanes kay sunod sa investigasyon kag sa medical legal sang biktima o na death certificate ang kinamatyan niya is acute respiratory failure. So suno man sa mga nakakita bala before ini madula Bombodanes naglabay ini sa ila nga mga puluyan kag nagasyagit-syagit suno sa ila Bombodanes normal naman bala nga mabatian nila nga gas syagit ining biktima kay mayara ini isang bipolar disorder abi nila ya nga wala man lang bala Bombodanes kay syempre adlaw-adlaw gaamon ako ng biktima amo na nga sa Biyernes nadula ini siya kag kahapon lang gid siya nasapuan nga wala na sing kabuhi amo na subong bala especially subong Bombodanes perte gid ka init sang panahon na ara pa sa may tunga dalan didto gid siya guro natumba man Bombodanes kag na syempre dalaman sang kainiton kag syempre cardiac arrest bala Bombodanes amo na nga nadulaan gid sang kabuhi ang biktima. So wala sang patimaan nga may foul play sa kamatayon sining biktima Bombo Cherry? Wala Bombodanes suno sa investigasyon sa mga kapulisan naton sa Murcia wala ini isang foul play kay wala man bala mga pilas ang lawas sang biktima Bombodanes amo lang gid nga sunog ining lawas niya sa o kanang panit niya sa kainiton sang tiyempo Bombodanes. So Bombodanes siya bala pamatian naton ang siya Police Corporal Brian Laquinon, investigator on case sa Murcia Municipal Police Station. Bali ang hiling bangkay ang biktima ma'am nga nasapuan sa may Purok Siligan, Barangay San Miguel kagapon sang hapon which is nga nakasapusin sa iya ang isa ka kabata si Jan sa Ligumba nga about to tanin manghisigat ng dalan actually bali may grasya person sa may sigat ng dalan mo galing ito yung nakita ang biktima nga nagkaya o is maning nanawag sila sa amon sa station ganit siya and then nagsisigil dito sa area nakita mo namon ang biktima ma'am actually no ang biktima wala siya tila ining ang yan nila tungkol sa kainit ang timpo kagapon nides nga ang ining nga biktima nagalin niya sa iya nga sister sa may nga barangay sa may Purok base ining nga niya biktima bali may disorder or may bipolar disorder and then nagalin sa ila balay sang iya nga utot sa sapot ibig mo wala sa inyo balik gusto kay balik pala sa kasada sa kasada ma'am and then nakatulong sa sapyak naman nga sa may kondensa na sapwan dito sa dampe sa may tupad man sang ginaulisaran niya nga kamalig man to nga saya man nga brother because nga siya laman to isa tapos bisa ka pulpakato lang pulpakato pare and then
Amo to nga sang sa Dapon nga nasa puwansa sa may dala naman sa adjacent masang yada nga ginapulokatuan niya ning bahay kubo man sang iya nga utod nga lalaki nga taga Magsilingan. Ay ang ginambal niya nga may mga pilas-pilas actually wala yung gini siya pilas. Tungod sa kay kainat sang kimpo nga ibutan ko pilgapon or jaset nga balay sa piyak, wala naman nakabatay nga gasinggitan, pero wala na nila giniligin na sa baka kahit doon nga daw amon lang la permi ang iyang agawi gin pa postmortem examination namon siya kay Dr. Raimundo Inagua namon nga medical health officer sa Murcia which nga nagduwa sang death certificate bali do cardiac la ma'am bali acute respiratory failure o an acute myocardial infarction. So, Bombo Dennis, no, condolence sa pamilya ni Bilyon Ape sang Barangay San Miguel, Banwa, sang Murcia, Negros Occidental. Tiya mo ginisubong Bombo Dennis, no, tuman kainit sang panahon, pareho man bala Bombo Dennis ang Sabado, may nasapuan man to nga patay sa may Libertad nga area. Tungod man sang cardiac arrest Bombo Dennis, kag kainiton sang tiyempo diri subong sa syudad sang Bacolod. Samtang Bombo Dennis, isa ka lalaki patay matapos ang multiple vehicular accident nga nagluntad sa Banwas ako na sa syudad sang Bago, Bombo Dennis. So ang biktima ginkilala nga si Neptalia Sobiate, 52 anyos, residente sa 14th Lacson Street, Barangay 7, diri sa syudad sang Bacolod. Kag ang suspitsado o ang driver sang truck ginkilala nga si John Mark, 24 anyos, residente sa Purok, Kabanganahan, Barangay Bantayan sa syudad sang Kabankalan. So bali samtang ginamaneho ini ni John Mark ang Mitsubishi Fuso truck na nabunggoan ini niya ang likod sa GMC drop side government vehicle sa barangay Kalumangan sa syudad sang Bago. So bali ang impact bala Bombo Dennis perte ka baskog, so amo na nga ang ining GMC drop side government vehicle nagkadto sa piyak nga bahin sang karsada kung sa diin naigo ini niya ang motorsiklo nga ginasakyan sa nga biktima nga si Neptalia Sobiate nga Honda Click 125 nga yara naman sa iya gid bala nga linya Bombo Dennis o kana lane sang dalan. So naigo man sang GMC ang nakapark nga tricycle nga Kawasaki Barako samtang ini nabunggo antes ini nabunggo ini nga truck o kana GMC Bombo Dennis. So, amo na, samtang ang ini nga truck Bombo Dennis, na iguan man ini niya ang isa ka Ford Ranger Raptor. So, bali, mugid nga mga vehicle ang na... Makasalakyan gid bulbado, diri. Yes, Bombo Dennis, kada mugid. So, bali, anom ang pilason, kag isa ang patay sa ini nga vehicular accident nga nagluntad sa syudad sang Bago, Bombo Dennis. So sa karon yara naman sa kustudiya sa Bago City Police Station ang suspetsado apang ang update sini nga investigasyon sa mga kapulisan naton Bombo Dennis ang tag-iya mismo sang truck kag ang tag-iya sang Ford Ranger bala Bombo Dennis may yara na lang sila sa settlement nga paghimuon kay para man i-cater na lang sa insurance sang Ford Ranger ang ining aksidente. Apang ginahulat naman ang desisyon sang pamilya sang biktima kung pagasakaan ini nila ang sang kaso ang biktima Bombo Dennis. Ako na ang suspetsado Bombo Dennis. Muning gasakay sa motorya muning patalgid nga napatay. Yes, Bombo Dennis, amo gini ang napatay nga sa ini nga aksidente Bombo Dennis ang gamaneho sa motorsiklo. So Bombo Dennis, yari bala pamatian naton siya Police Staff Master Sergeant Jeffrey Montinola. O kasi Police Senior Master Sergeant Jeffrey Montinola, Bombo Dennis. Kaya daw hindi siya magbate. Check ta ang payag sa misigado. Kaya kung magamuni, makuha la multiple, 5 ka masalakyan, tricycle, motorsiklo,
isa ka government vehicle, duwa ka mga pribado pag nga salakyan gibulbado sining sining aksidente kabalo ko sa may bago dahil ka ang highway na sa sulod sa bago ya kalagpad mo mo nang sining tanga daw kwamla guro dasig lagan na sige pero matian tayo si ang traffic investigator nga si Police Senior Master Sergeant Jeffrey Montinola. Nagluntad ng insidente kanina mga alas 9:30 sang aga sa Purok DC, Barangay Kalamangan. Oo, nga ang service vehicle ni ma'am sa Barangay Kalamangan nga GMC bala ma'am bali nag-temporary stop ta nga ma-prepare ta ni left turn para magtughong sa gas station. Tapos ginbungguan siya sa buli sang Mitsubishi puso truck tapos nagtabok ni sa tungod sa impact nagtabok ni sa piyak ang Mitsubishi ang GMC tapos na bungguan ay ni siya sang on plate nga travel going to Bacolod tapos nalabot sa paginyan tricycle tapos ang truck ma'am nagtabok man sa piyak nga dalan nalabot yan ni ang Ford Ranger nga Raptor. Bali ang GMC ma'am, ang GMC nga service vehicle nalabot yan ni ang tricycle kag ang Honda Click mo nang driver lang nga napatay mo nang sa. Tapos ang truck yang nagbunggo sa GMC mo nagtabok man ni sa piyak nalabot yang Ford Raptor na Ranger. Subo mamang kaso tayo sa investigation pa ni sa aton nga initial nga findings siyempre ang ginalinan gid mama mo ang truck mo. Ang driver ko naman sunog mo siya kumangkot ko sana lang sa kuno kay wala ay matulupang nga nagpundo ang GMC sa tubang niya. Ang truck ma'am damage yan sa front portion. Ang GMC front rear kag left side. Tapos ang Honda Click ya heavy damage. Helmet ang driver sa Honda. Ang pasahero niya sa truck nga kabilog ma'am. Minor injuries lang gini sila ma'am for check up lang gini sila. Gindala lang gini sila sa ospital para check up lang gini. Ang tricycle wala niya tao ma'am kay nagapark niya ma'am. May damage siya ma'am sa front kag sa rear. Tapos ang Ford Raptor sa left side rear portion dalang iya nga guma nagupok. So Bombo Dennis no, ang aksidente nagsugod gid sa driver o kana sa truck gid mismo Bombo Dennis ti kadako gid ini nga impact kag base balada sige jang pagdalagan Bombo Dennis kay kung hinay man lang ang padalagan sa truck ti hindi amo ni kadako nga aksidente nga nagluntad Bombo Dennis. Yes kamo naman ko dinadala sa area sa Kalamangan sa highway lapad ng dalan mo ang pakadto sa south sa piyak side man pakadto sa north sa piyak man no ti mo tong guro ti dasig lagan sin truck way talpagda nga nagpundo ng service vehicle ya sa isa ka barangay nas bago mo ning binungguan niya kumo da baskog dako man yung truck mo may puwersa may builo mo tong umabante pa ining service vehicle ya sa gobyerno kag nagkadto to sa opposite lane nga mo tinabungguan niya ang jeep ang motor kag ang tricycle Bombo Chering. Yes, sa sakto gid Bombo Dennis ko amo ginakadako sang impact kay syempre napuwersahan gid sang truck bala Bombo Dennis para makakadto ining GMC o kanang government nga salakyan pakadto sa piyak nga linya sang dalan. So patay gid ini ang driver sa motorsiklo Bombo Dennis. Bombo Dennis, report gikan sa patrol, ini si Bombo Cherry Grace Santillan para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio. Bombo! Salamat Bombo Cherry Grace Santillan. Mga balita at tulong ni Bombo Cherry sa patrol. Sini nga po palagi sila patutunan Bombo Report sa afternoon. Di siya masubo-subo sina. No? Kaya bangod niya may na utas naman kabuhi. Sining multiple vehicular accident dito iya sa may Barangay Kalamangan Highway, no? Sudad iya sang Bago. 5 ka mga salakyan ang naibulbar sining nasambit siya nga aksidente. Oras nga Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time 54 minutos na nakaligid-stock na nga alas 5 sa hapon. Sabi lang paginaton ka mga talapang doon nga mga talakay naton makaminan ining problema bla nga sang basura naton kiti doon dumas ng ligad nga simana before pa man siyang kalag-kalag batsyag na kita sa mula nga tiyempo ti nagresultato sa pagkaguba sang dalan alagyan bla sa mga truck naton garbage truck nga maghaboy sang basura dito sa Felisa ang sini ang na kwando na trasar
ang pagpangakot sa basura. So kung makita nyo may malabayan ka mo sa inyo kapurukan, sa iyo barangay sa mga subdivision, sa mga mayroon dalan sa ato na syudad sa Bacolod, may mga basura nga wala mahakot na kapinding bago na trasar sinaton ang paghaboy-abi dito sa ato na dump site naton dito iya sa may barangay Felisa. Kaya balanta naman isa lang kadlaw yang madilatan ang hakutanay sa basura dili sa palibot sa Bacolod tuniladan nga basura ang makuan ang hindi na mahakot. Balanta ang sunod sa Bacolod dan sa atong tatlong ka mga merkado publiko, isa kadlaw lang di mo namukat yung basura. Terrible na dato po kanay sa basura. Plus sa ato mga subdivision, plus sa iba nato nga mga kabaranggayan, kung di mo namukaan sa basura. Kaya actually sa pagkamatuod sa isa kadlaw, bisa nag full force pa na pangakot basura ang IPM, hindi na sila kasasa. Hindi na sila ka-urot, masilinta 0% ang basura nga mahakot nila, morot na kwa ang basura sa syudad sa Bacolod sa tagsa kadlaw sa 61 ka barangay sa mga name barangays naton si Pabla ka mga lagpad Villamonte padlapad sa barangay Villamonte pila ka mga subdivision dira may mga commercial establishments hindi nila morot ni sa kadlaw lang hinakutay biskan mag full force pa sila makawinan pro kon madilatan pagid isa duha kadlaw nga hakutanay ate dako gid nga intromutso dako gid nga problema kay makitaan mo na dayon mga basura nga ra lang sa higad sang aton sini nga mga dalanon. Tikan lang dapat ni may inisyatibo man natin sa gobyerno aton lokal nga puluhan syudad sa Bacolod magamo na nga daw kulang-kulang kay di hawot-hawot yung pagpahakot sa basura dapat dugangan tali sa mga salakyan dugangan sa mga dump truck nga maghakot sa mga basura despite nga may ara kita sa kontrata sa IPM nga mo nang gintuginan naton gintuginan sa legal administrasyon nga magpanghakot iya sang basura. Pero hindi sila hindi sila urot pila man ang tax sa IPM naman pila ka metric tons sang tonelada tagsa kadlaw ang magwa sa syudad sa Bacolod. Sa sa mga merkado plan nato ng subdivision hindi nila masipot mga kabanan. Hindi dapat siya mga kalabili ng mga basura nga ra lang sa magdala naton panghakuton gini sang aton nga mga garbage collector. 57 minutos na nakaligan stock na alas 5 sa hapon sa Bayan ng Commerce News Center sa ating Bombo Network News. Makaligan lamang pila ka mga importante nga mga pahanumdong. Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kon joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubok sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason na kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa syudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligad. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga Silay kag nagpatukod ini sang pinakaunaman nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alejo Ignacio D. Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898
wala ini natapos kag nauntat. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga sila noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro-cathedral, rason kung nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro-Cathedral, the only Catholic church to be declared as pro-cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sa Magandang gabi Pilipinas, anumang oras sa buong mundo, narito ang Bombo Network News Evening Edition. Araw ngayon ng Lunes, Disyembre 14, taong 2022. Sa ating Christmas countdown, 41 days to go bago ang araw ng Pasko. Sa ulo ng ating mga balita, ang Department of Justice naglabas na rin ang subpina laban sa kontrobersya na suspended Bureau of Corrections Director General na si Gerald Bantag, pero git nito hindi raw susuko hanggat natiling Justice Secretary si Rimulya. Listahan naman ng mga personnel na sangkot sa smuggled na mga kontrabando sa Bilibid, hawak na ng Bureau of Corrections. Samantala pa rin, ilang mga motorista naman abay kanya-kanya ng mga saloobin kaugnay na naman sa oil price adjustments simula bukas. Si Pangulong Marcos Jr. naman inaming may ilang leader na rin ng mga bansa ang humingi ng tips sa kanya dahil sa mabilis na paglago ng ating ekonomiya. Samantala pa rin, ilang mga tindero ng isda abay aminadong ramdam daw nila ang kakulangan ng supply sa mga palengke. Si Philippine National Police Chief Azurin naman muling nagpaalala sa lahat ng pulis na mahigpit na ipinagbabawal ang pagtanggap ng regalo o magsulisit ngayong Pasko. Sa international news naman, may git-4 na rang mga war crimes na diskubre ng mga investigador ng Ukraine matapos abandonahin ng Russian forces ang syudad ng Kherson. Sa sports news naman, ilang powerhouse teams mula sa iba't ibang bansa inimbitahan sa 2023 Volleyball Nations League. Samantala, 5 sunod naman na talo natuldugan na rin ng masilat ng Lakers ang Brooklyn Nets ni Kevin Durant. At live nationwide, worldwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati at ngayon sa detalye ng ating mga balita. Mga kabombo, Star Nation, naglabas na nga ng subpina ang Department of Justice o DOJ para kay kontrobersyal na suspended Bureau of Corrections Director General na si Bantag. Ito ang kinumpirma ngayon ni Prosecutor General Benedicto Malcontento na ipinatawag na ng panel of prosecutors para humarap daw sa preliminary investigation. Kung maalala, itong si Bantag ay nakusahang nag-utos daw na patayin ang radio broadcaster na si Percy Lapid. Noong nakarang Lunes nga ay formal na rin siyang kinasuhan ng reklamong murder doon sa Department of Justice, pati na rin ang kanyang tauhan ay si Senior Jail Officer 2 Ricardo Zulueta. Ayon naman kay Prosecutor Malcontento, pinapaharap daw sa Department of Justice ng si Bantag sa November 23, 2002 at ginarin sa December 5 ng taon pa rin kasalukuyan. Kaugnay ng balitang yan, iginiit naman ng nasuspending Bureau of Corrections Chief Gerald Bantag na hindi siya susuko sakaling may ilabas na ngang warrant of arrest na inilabas na nga laban sa kanya hanggang nananatili pa sa pwesto si Justice Secretary Jesus Crispin Rimulya. Subalit tiniyak nito ang kanyang haharapin ang mga ibinabatong kaso laban sa kanya kasama na rin ang kanyang mga taga-suporta sa oras ngang bakantihin na ni Rimulya ang kanyang posisyon. Sinabing dahilan naman ni Bantag
Bantag kung bakit ito ang kanyang kondisyon sa kanyang pagsuko ay dahil pagtutulungan lamang anya siya. Una na ring sinabi ni Bantag na nasa peligro ang kanyang buhay hanggat kontrolado ni Justice Secretary Remulla ang naturang kaso. Una pa rito pinangalanan si Bantag na mastermind umano sa likod ng pagpatay sa mamamahayag na si Percy Lapid, subalit una na ring itinanggi ito ni Bantag. Ngayong araw din ay isinilbi na nga ang subpinak laban kay Bantag at sa iba pang personalidad na sangkot sa naturang kaso. Mamaya, babalikan natin ang isyong yan sa suspended na si Gerald Bantag. Pero bago yan, mga kabombo ka Star Nation, abay, asa na naman bukas itong mga adjustment naman sa presyuhan ng mga produktong petrolyo. Ano rin kaya mga salubin ng ilan sa ating mga motorista? At may nakuhang impormasyon yan, si Bombo JC Galvez. Samot-sari naging saloobin ng ilang mga motorista matapos na mag-anunsyo ang ilang mga oil companies ng adjustment sa petrolyo simula bukas ng umaga. Sa panayam ng bomba radyo sa ilang mga drivers, umaray na naman ang mga namamasada ng jeep, gayon din ng ilang mga taxi drivers dahil yan sa aumento ng petrolyo. Dahil kasi sa patuloy na pagtaas ng gas sa bansa, hindi na kumikita ang ilang mga motorista kaya ang iba ay doble kumayod, kumita lang araw-araw. Ayon kay Tatay Guillermo Tarlac, isang taxi driver, hindi na raw talaga mapipigilan itong aumento ng petrolyo dahil imported daw ang mga ito. Dahil umano sa patuloy na pagtaas ng petrolyo sa bansa, ang panawagan ni Tatay Guillermo sa gobyerno ay maglaan daw ng subsidy lalo na raw sa mga jeepney drivers na kung saan ay kalbaryo ang mataas na presyo ng diesel. Pakinggan natin ang bahagi ng payag ni Tatay Guillermo. Wala na, hindi natin mapipigilan yan eh. Dahil sa hindi natin makokontrol kasi ang ang langis dahil kasi nga imported yan eh. Kaya ganoon bali tiis na lang, talagang ganoon. Ngayon 500 ang kinarga ko ngayon. Hindi ko masabi basta pumapalo ako doon ng mga pag walang traffic mga 40 kilometers. Ngayon wala pa eh. Hindi pa maaga pa. Hindi ko pa masasabi yung kita ngayon. Mahina pa. Mamaya ang pick up ng kanina umaga, pero itong ganito, pati na oras na yung ganitong oras eh. Kaya maya pang pick up ng pasahero. Hindi naman ako hindi ito purnak eh, parati lang nasa tawag dito, 6 na bar. Kasi ang full tank nito 8 bar eh. Mga 4,000. Panawagan kailangan magbigay sila ng subsidy. Kasi lalo na yung mga driver ng jeep, kababa eh. Una-una, mas mataas pa ang diesel ngayon sa gasolina. Di ba? Kaya umiiyak din ng mga driver ng mga jeep. Samantala, kalbaryo kay Angelito, isang jeepney driver ang sunod-sunod na aumento ng petrolyo dahil hindi na raw kumikita ang mga jeepney drivers bunsod ng oil price hike. Dagdag pa ni Angelito, buhat daw na nagkapandemya hindi na raw siya nakapagpa-full tank. Pakinggan pa natin ang bahagi ng pahayag ni Angelito sa panayam pa rin ng Bombo Radio. Mabigat-bigat na yun. Kasi dito lang, hindi na kumikita jeepney driver eh. Tapos madadagdagan na naman. Wala pa. Hindi pa nakakapagpa-full tank nito buhat nung nag-pandemic. Minsan 400 ganyan. Pinamataas 500. Apat na ikot lang. Wala, di din kumikita ngayon ng mga driver. Wala din kinikita ang driver. Kita ka mga 300. Pinakamataas 400 ganyan. Sana bumaba na lang yung diesel para kumita naman yung mga driver. Mga mataas na rin bilihin ngayon eh. Ayon naman kay Edmar, isang motor rider, kaugnay sa pagtaas ng petrolyo, masakit na naman daw yan sa bulsa. Ngunit para raw mas makatipid siya, nagpapa-full tank na lang daw siya kaysa tingi-tingin na mas nakamamahal siya. Sakit sa bulsa na naman yun. Full tank. Pero bira na lang kasi sa taas nga ng gasolina, nasa 500 plus. Mga na yun eh. Siguro mga 2 araw, 3. Hindi kasi ako nagagas ng tingiting kasi mas lugi. Una rito, nag-anunsyo ng ilang oil companies na kanilang oil price adjustment na kanilang ipatutupad bukas. Sa magkakaiwalay na advisories, ang Pilipinas Shell Petroleum Corporation at Sea Oil Philippines Corporation ay magpapatupad ng oil price hike sa gasolina na 90 centimos kada litro. Habang ang diesel ay mayroon namang tapyas nakakarampot na 30 centimos kada litro, habang ang kerosene ay may 1.35 na rollback sa bawat
bawat litro. Ang clean fuel ay magpapatupad ng parehong adjustment maliban na lamang sa kerosene. Epektibo ang oil price adjustment dakong alas 6 bukas para sa lahat ng mga firm maliban sa clean fuel na magpapatupad ng oil price adjustment dakong alas 4:01 ng hapon habang mauuna ang Caltex Philippines na magsasagawa ng implementasyon ng oil price adjustment mamayang alas 12:01 ng madaling araw. Base sa pinakauling data mula sa Department of Energy, ang year-to-date increases ay 17.25 na sa kada litro ng gasolina, 36.30 kada litro ng diesel at 28.60 sa kada litro ng kerosene. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Sa iba pang mga balita, hawak na rin ng Bureau of Corrections ang listahan ng mga personnel na sangkot sa pagpuslit ng mga kontrabando sa New Bilibid Prison o NBP sa Muntinlupa City. Ito ang kinumpirma ni Bureau of Corrections Officer in Charge Gregorio Catapang Jr. Subalit hindi pa nila maaari anyang ilabas ang detalye hinggil dito. Kung magugunita nga ay nakumpiska ang iba't ibang kontrabando, kabilang dito ang mga baril, cellphone, droga, kutsilyo at aabot sa 7,000 mahigit na mga cans ng beer sa loob ng Bilibid. Kaugnay nito ay magpapatupad naman ang Bureau of Corrections ng technology-driven security system doon sa Bilibid. Anya magpapakalat sila ng K9 units at high-tech equipment gaya na lamang ng facial recognition para matugunan ang kakulangan ng kanilang personnel. Ito ay katulad na rin ng Command Center ng Armed Forces of the Philippines para makita kung sino ang mga personnel na naka-duty. Meron namang facial recognition para sa mga inmates. Nakadeploy na ang mga K9 units sa Gate 4 ng Bilibid kung saan idinadaan ang lahat ng mga gamit at pagkain para sa inspeksyon na rin sa pamamagitan ng teknolohiya. Samantala, sa ibang mga balita naman, nais na pumasok daw ng Pilipinas sa Japan sa isang Visiting Forces Agreement o VFA para sa makapagsagawa pa ng military exercises sa Pilipinas. Ayon kay Department of National Defense Chief Jose Faustino Jr. na sa ngayon kasi ay lumalahok ang military troops ng Japan sa military exercises sa Pilipinas bilang mga observers pa lamang. Nang matanong naman ang Department of National Defense Chief kung paano makakatulong ang naturang kasunduan sa pag-secure sa West Philippine Sea, sinabi ng opisyal na naturang kasunduan kung sakali ay hindi direktang may kinalaman sa ibang bansa, subalit ito daw ay para sa national interest. Ang payag din ng Defense Chief ay kasunod ng pagpahayag ng mga senador ng suporta para sa posibleng Visiting Forces Agreement sa pagitan niya ng Pilipinas ginarin ng bansang Japan. Samantala, nagpahayag naman ng interes ang Amerika na magtayo ng 5 pang pasilidad sa Pilipinas sa ilalim yan ng Enhanced Defense Cooperation Agreement o EDCA. Ito ang kinumpirma ni Armed Forces of the Philippines Chief of Staff Lieutenant General Bartolome Vicente Bacaro. Kabilang dito yung 2 posibleng sites doon naman sa may Cagayan, isa sa may Palawan, isa sa Zambales at isa sa Isabela. Subalit hindi pa ito tiyak at subject pa rin sa approval ng Department of National Defense at maging ng Department of Foreign Affairs. Kung magugunita, nilagdaan nga ang EDCA noong taong 2014 na nagpapahintulot yan sa tropa ng Amerika na magkaroon ng access sa mga designated Philippine military facilities. Magkaroon din ng karapatan hinggil yan sa pagtatayo ng mga pasilidad at preposition ng equipment, aircraft at vessels. Subalit hindi kasama dito ang pagkakaroon ng permanenteng military base dito sa Pilipinas. Sa ilalim din ng EDCA, nakikipag-ugnayan ng gobyerno ng Pilipinas sa Amerika para naman sa pagpapatayo ng mga pasilidad sa hinaharap sa may Cesar Basa Air Base sa Florida Blanca, Pampanga, Fort Magsaysay Military Reservation sa Nueva Ecija, Lumbia Airfield sa may Cagayan de Oro at gayon din yung Antonio Bautista Air Base sa Puerto Princesa, Palawan. Kabilang din dyan ang Benito Ebuena Air Base sa Cebu. Paglilinaw naman ni Department of National Defense Officer in Charge Undersecretary Jose Faustino Jr. na ang mga EDCA sites na ito ay training facilities at mga warehouses lamang.
Abangan pa ang detalye ng ating mga balita. Bibisita tayo sa ilang mga palengke sa Metro Manila. Ilang mga tindero daw na nagbebenta ng isda. Abay, ramdam nila yung kakulangan ng supply matapos sabihin nga rito ng Department of Agriculture na balak nila na mag-angkat, mag-import ng 25,000 metriko tonelada ng isda, lalo na ang galunggong. Pero bago ang balitang yan, samantala muna ang Pangulong Marcos inaming may ilang leader din daw ng mga bansa humihingi ng tips sa kanya dahil sa mabilis daw na paglago ng ekonomiya ng Pilipinas. May mga follow pa niyan si Bombo Dennis Hamito. Ibinahagi ng Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang ilang karanasan, mga kakatuwang pangyayari doon sa ASEAN Leaders Meeting, pati na yung iba pang aktibidad, yung related summits. Sapagkat inamin nga ng Pangulo na may ilang world leaders yung nagtatanong talaga sa kanya para malaman ang sikreto ng Marcos administration ukol doon sa mabilis na pagbangon mula sa epekto ng pandemya. Ang naturang tagpo ay nangyari umano sa pag-uusap-usap nila ng iba pang mga pinuno na miyembro ng ASEAN at ito ay naganap dyan sa bahagi ng Cambodia. Hindi na binanggit pa ng Pangulo kung sino-sino ang naturang mga leader ng mga bansa, ngunit humahanga umano ang mga ito sa mabilis na paglago ng ating ekonomiya. Matatandaan na naitala ng bansang 7.6% na gross domestic product na sumasalamin sa magandang takbo ng ating ekonomiya. Pero sabi ng punong ehekutibo, walang magic doon sa pagbuti ng ating ekonomiya, kundi resulta ito ng pagtutulungan ng iba't ibang sektor at ng 107 million workforce ng Pilipinas kung saan mahusay ang pagtatrabaho at may diskarte na hindi talaga matatawaran. Narito ang bahagi ng naging pahayag ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Siguro sa buong Asia, the Philippines is the fastest growing economy of all of the Philippines. At mayabang nga ako dahil nung kausap ko yung mga ibang leaders, sabi, ano yung ginagawa ninyo? Paano nyo nakuha yung growth rate na yun? Sabi ko, simpleng-simple lang yan. Hindi ako genius. Pero ang advantage ko sa inyong lahat, ang tumutulong, my workforce is 107 million Filipinos na napakagaling, na pwedeng asahan, na bata, na magandang, marunong mag-English, marunong magtrabaho, handa gawin kahit anong klaseng trabaho, magkaroon lang ng kaunting kita para ipakain ng kanilang pamilya, para ipag-aral ang kanilang mga anak. Yan lang naman ang sa atin. Alam mo naman ang Pilipino, napakasimple lang. At kaya naman ito'y sinasabi ko. Ba't masyado kang optimistic? Sabi niya, tatanong sa akin, why are you so optimistic? The situation around the world is not good. The impacts of the world economy on the Philippine economy are quite difficult to deal with. And my answer always is because behind me and behind the policies that we do are 107 million Filipinos. Iyan ang pagkukwento ng Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa harap ng ating mga kababayan at ito'y parte pa rin ng sidelines nitong ASEAN Summit 2022. So maliban nga dyan, may mga saloobin pa ang Pangulo. Sabi niya, hindi naman kontento ang Marcos administration dun sa 7.6% na gross domestic product, bagamat napakagandang balita nito. Yun nga lang, ay kinakailangan pa rin nating ituloy yung trabaho sapagkat hindi kinakailangan na magtapos sa 7.6% na gross domestic product lamang at kung mahihigitan, mas makakabuti dahil ito'y makakatulong ng malaki sa paglago ng ating ekonomiya. Bombo Elmar? Bombo Dennis, madaling araw. Maraming tulog sa ating mga kababayan. Dumating ang Pangulong Marcos sa kanyang delegasyon. After this, Bombo Dennis, ng pag-arrival niya kaninang madaling araw, may mga naging schedule pa ba siya hanggang ngayong hapon, Bombo Dennis? Well, may mga schedule later
nitong araw na ito. Pero kaninang umaga ay ginugol naman ng Pangulo ay nagpahinga muna bahagya para kahit papaano makarecover dahil syempre yung jet lag, yung kahit papaano ay syempre pati yung Philippine delegation nagkaroon muna ng pahinga at dahil sa mga susunod na araw ay sunod-sunod na naman ang aktibidad at yan ay patungo naman sila sa bahagi ng Thailand para dun sa APEC Summit and related activities. Yan naman yung susunod nating antabayanan. So ganun pa rin ang magiging cycle nito, Bombo Elmar, mga kabombo, mga Kastar Nation, ay kabi-kabilang meeting. Kaya hanggang susunod na weekend naman yung gugugulin para sa mga aktibidad sa naturang bansa. Anong araw yan? Anong pakiulit ng petsa? Yung pag-alis muli ng Pangulong Marcos to Thailand, Bombo Dennis? Itong pasabi dito na natanggap namin ay petsa 16 at yan ay midweek, no? At magtatapos yan ng petsa 19. Yan naman ay araw ng Sabado. Pero dahil nga Sabado, baka gugulin pa ng Pangulo yung mga natitirang oras bago bumalik dito sa ating bansa sa pakikipag-usap dun sa mga kababayan natin doon naman sa Thailand. So tinitingnan namin kung anong final schedule dahil baka katulad nito, itong kakatapos lamang na ASEAN Summit ay nagtapos yung mga aktibidad ng araw ng Linggo pero bumalik siya dito. Petsa ng susunod na, petsa yung susunod na araw, Lunes na, pumapatak mga kabombo, mga Kastar Nation dahil nga mahaba yung schedule ng pakikipag-meeting niya dun sa ibang mga world leaders. So, yung final na schedule na ito ay ilalabas isang araw bago yung mismong biyahe patungo ng Thailand, Bombo Elmar. Sige, maraming salamat sa mga updates niya na Bombo Dennis. Para sa Bombo Network News, Bombo Dennis Hamito nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Samantala naman, si Mang Balita, iniulat ngayon ng Department of Foreign Affairs o DFA na wala namang mga Pilipinong nadamay mula sa insidente ng pagsabog sa Istanbul, Turkey na ikinasawi ng 6 katao at ikinasugat naman ng mahigit 80 mga individual. Sa isang statement, inihag ng DFA na sa kabutihang palad, walang natanggap na report ng nasugatan o nasawing Pilipino ang Embahada at yung Consulate General doon sa Turkey. Sa kabila nito ay patuloy naman ang kanilang pag-monitor sa sitwasyon sa lugar at nangako magbibigay ng report sa ahensya hinggil naman sa anumang development sa naturang insidente. Nagpabuti naman na pakisimpatya ang Pilipinas kasama ang Department of Foreign Affairs doon sa mga pamilya na naiwan ng mga nasawi mula sa pagsabog sa Turkey. Sa datos nga ng DFA, humigit kumulang sa 3,000 ang mga Pilipinong nasa Istanbul na pawang mga household service workers ang trabaho at nakapag-asawang iba sa mga ito ng mga Turkish nationals at nagtatrabaho din sa mga foreign companies bilang mga English teachers. Samantala pa, mas papalakasin pa ng Department of Education o DepEd ang kampanya kontra sa bullying sa mga paaralan sa pamamagitan niyan ng paghimok sa mga stakeholders na pumagitna kasabayan ng pagkilala na rin ng ahensya sa epekto ng pambubuli sa buhay ng bawat estudyante. Ito ay kasunod na rin ng formal na kick-off celebration ng National Children's Month ngayong taon kung saan tinalakay ang mga paraan upang mapigilan ang pambubuli, gayon din ang paraan para din sa kapakanan niyan ng mga bata sa mga eskwelahan. Nagpaabot din naman ng video message si Vice President at Education Secretary Sara Duterte at inihayag na ang virtual kick-off program na ito ay hangad na maipagpatuloy at mapalakas pa ang pagsusumikap ng ahensya na makapag-invest sa mga mag-aaral at mapataas ang kanilang antas ng kamalayan sa kahalagahan ng mental health. Positibo naman ang kalihim na ang pagdiriwang ng ika-30 National Children's Month ay magre-resulta ng mas makabuluhan pang mga inisyatibo para makalikha ng isang maalam at may mataas na kamalayang henerasyon ng mga mag-aaral. Samantala muna mga kabombo, kuha tayo ng mga reaksyon pa rin matapos iulat dito ng Department of Agriculture na balak ng gobyerno na mag-angkat ng aabot sa 25,000 metriko tonelada ng mga isda, lalo na itong galunggong. At nag-ikot sa ilang mga malalaking palengke sa Metro Manila si Bombo Chill Emprido.
Mga kabombo, ramdam na umano ng ilang mga tindero ang kakulangan ng supply ng isda, lalo na't papalapit na ang buwan ng Disyembre. May ilang klase kasi ng isda na seasonal lamang gaya ng galunggong, matang baka, alumahan, tulingan, malong-malong at chaveta. Kaya naman nag-utos na ang Department of Agriculture na mag-aangkat ang Pilipinas ng 25,000 metric tons na isda dahilan na rin ng closed domestic fishing mula ngayong buwan ng Nobyembre hanggang sa January 2023. Ito ay sa kabila ng pagputol ng ilang grupo ng mga mangingisda na wala namang kakulangan ng supply, bunsod na hindi naman daw naging matindi ang pagtama ng nakaraang bagyo. Ito ang pananaw ng grupong Pamalakaya, ang Taal Lake Aquaculture Alliance at ang Philippine Tilapia Stakeholders Association. Ayon sa kanila, kaya pa naman daw nilang punan ang fish requirement ng bansa. Samantala, sa panayam nga ng Bombo Radio Philippines sa ilang mga tendero ng isda, para sa kanila, kapos na daw ngayon ang stock ng mga frozen fish na sana'y pwede pa nila ibenta sa publiko. Sa pahayag ni Kuya Alex Tomejo, sobrang tumal na umano ang dating ng isda na inaangkat nila galing pang probinsya. Pakinggan natin ang naging kanyang pahayag. Kasi wala nang mahuli, kasi bare months na. Pag bare months, taglamig, wala nang mahuling isda. Kaya kailangan talaga frozen. Pag walang frozen, walang mabili yung mga tao. Kulang ang supply. Marami kami tinitinda. Minsan mga 8 klase. Kaso wala nga yung maitinda. Walang mahuli. Tulad kagabi, walang volume sa nabutas. Pag ganyan, mga 190, 180 ang puhunan, gano'n. Pero banyera yan 8,000 gano'n ang isang banyera. Parang ang mali. Siyempre dapat. Parang galing dito rin yan yung mga galunggong. Dinadala sa iyong bansa tapos i-import dito. Umida ka tayo. Galing sa atin din yan Galing din sa Pilipinas yan mga galunggong. Ayan ang naging pahayag ni Kuya Alex Tomejo. Samantala, si Nanay Luz Biminda naman, mahina na daw ang kita ngayon. Dama na din kasi ang unti ng delivery ng isda. Dati raw kasi abat banyera nga, ngunit dahil kulang na ang supply, kaunti na lang daw ang kanilang naibebenta. Pakinggan natin si Nanay Luz Biminda Garcia. Mataas po kasi kulang ang supply Kaya lang naman nagtataas pag kulang. Yung dagat natin, pinupunta na ng taga-ibang bansa Yung sakop natin, di ba? Inano ng mga incheck. Kaya kumonti ang supply. Imbis na ang mangingisda natin ang kukuha noon, sila nakakakuha. Mas malakas ang barko ng mga incheck. Ganun din, mataas doon din. Medyo ganun din. Papatong lang naman kami ng konti para kabayad ng pwesto. Kaya mahina kami. Sa tingin naman, siyempre, ang bayar, pangbahay, konti-konti lang kinukuha niya, kalakalahati. Hindi, kasi kawawa naman yung supply natin dito. Matatakpan ng taga-isda ng ibang bansa. Imbis na ang ano natin, mangingisda natin tuloy-tuloy ang supply. Gawa ng ini-import sa atin dito, humihina. Kaya hindi ako pabor na galing sa ibang bansa yung kanina ang isdang dagat. Dapat sarili natin para ma-improve yung natin dito, production. Mga kabombo, pinapaalalahanan pa rin ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources at mga importer na huwag kumuha ng mga stock mula sa illegal at hindi kumokontrol sa paghuli ng isda na maaaring makahadlang sa pag-unlad ng sektor. Bombo Elmar? Bombo Chilano, I'm just curious, itong mga nakakausap mo dyan sa ilang mga palengke, mga ilang linggo na nakakalipas, ilang araw, nakaramdam sila na tumutumal yung inihatid ng mga supply ng mga isda o doon sa mga tulad ng navotas na pinagkukunan nila na lumiliit din. So, mga ilang linggo na nakakalipas na ganyan ang kanilang naramdaman, Bombo Chill? Mga kabombo, halos magdadalawang linggo na daw umano itong kakulangan ng supply ng mga isda na dinideliver dito sa public market dito sa May Pasay. And yun nga, Bombo Elmar, dahil nga matumal ang supply ng isda at mataas ang demand ng mga tao, medyo nagtataas na daw talaga ang presyo nito. Gaya na lang ng pinapakita natin na mga galunggong. Actually, Bombo Elmar, kung makikita nyo, kakaunti na lang talaga yung mga nagtitinda ng galunggong dahil kulang na ang supply nito kahit sa mga probinsya pa galing. Okay. Yung pagtaas ng presyo ng ilang mga isda, lalo yung GG na yung galunggong, ilang araw nakakalipas na, Bombo Chill?
Sa pagtaas Bombo Elmar ng galunggong, especially yung galunggong talaga, isang linggo na, dati kasi nasa 160 lang daw umano yung kilo ng galunggong. Ngayon mga kabombo, 190 to 200 pesos na daw. Lalo na ngayon nagkakaubusan na talaga ng supply. Kahit sa Malabon na pinagkukunan nila, dati banye-banyera daw, ngayon timba-timba na lang Bombo Elmar. Ako, marami pa namang paborito niyan, ano, yung galunggong niya, yung GG na yan, no? At masarap, sabi nga ng iba. Talaga naman, no? Anyway, maraming salamat sa mga updates sa yan. Bombo Chill, ingat kayo dyan. Maraming salamat. Para sa Bombo Network News, ito po si Bombo Chill Imprido nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Bombo Sports News. Ilang powerhouse teams mula sa ibang bansa imbitado sa Pilipinas sa Volleyball Nations League at doon naman sa NBA. Abay, sa wakas, nakakuha rin ng isang panalo itong Lakers matapos naman ang sunod-sunod na nakuha nilang mga pagkatalo. At may mga detalye pa niya ng balitang yan mula naman kay Bombo Victor Liantino. Sa wakas, natigil na rin ang kamalasan ng Los Angeles Lakers matapos na masilat nila ang Brooklyn Nets sa score na 116-103. Nagpakawala si Anthony Davis ng season-high 37 points at 18 rebounds at si Lonnie Walker IV naman ay nakascore ng 25 points para sa ikatlo pa lamang na kanilang panalo at ika-10 na talong bagong NBA season. Ang pagbangon ng Lakers ay sa kabila ng hindi nakapaglaro si LeBron James matapos magkaroon ng tinatawag na left adductor strain. Sinasabing kumayo daw ng husto ang big man na si Davis lalo at walang pantapas sa kanya ang Nets. Dahil dito, nasayang tuloy ang performance ng Brooklyn superstar na si Kevin Durant na nakapagbitaw ng 31 points, 9 rebounds at 7 assists sa kanyang all-around game. Sa iba pang balita, nakatatang ganapin naman muli sa Pilipinas ang Volleyball's Nation League sa 2023. Ang Men's Elite Competition ay sasagawa sa Pasay City sa darating na July 4 hanggang July 9 sa taong 2023. Kabilang din sa mga maglalaban-laban ay ang ilan sa mga bansa ng powerhouse team mula sa Japan, China, Slovenia, Brazil, Poland, Italy, Netherlands at Canada. Excited naman itong ibinalita ng Volleyball World CEO na si Finn Taylor. Kaya save the date mga kabombo sa Umati-Kabong International Volleyball Competition. Para sa Bombo Network News, Bombo Victor Liantino nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio. Bombo! Ang sports news natin po sa inyo ng Cherifer. Samantala naman, isinusulong ni House Committee on Constitutional Amendments Chair Rufus Rodriguez ang pag-amyenda sa 1987 Philippine Constitution sa pamamagitan ng isang Constitutional Convention o CONCON. Sa inihaing ng House Joint Resolution number 12, binigyang diin ni Rodriguez na kailangan ng amyendahan ang ilan sa economic provision ng saligang batas upang maitama ang ilang polisiya at maging globally competitive ang ating bansa. Maaari na rin anyang isama ang political amendments lalo at mayroon ng bagong administrasyon at hindi na paghihinalaan na mayroong personal na interes ang mga elective officials. Nakasaad nga sa naturang resolusyon na idaraos ang pagboto sa CONCON delegates sa huling araw ng Lunes na Oktubre 2023 kasabay yan ng barangay elections. Batay naman sa Section 7, magko-convene sa isang sesyon ang mga delegado sa January 8, 2024 alas 10 ng umaga sa pangunguna naman ng Senate President at ng House Speaker. Mamaya abangan pa mga detalye paalala sa mga pulis na bawal tumanggap daw ng regalo sa darating na holiday season. Samantala pa rin sa ibang balita naman, naniniwala pa rin ang dating Department of Interior and Local Government Undersecretary Jonathan Malaya na tila namang imposibleng mangyari pa ang Constitutional Convention sa ilalim ng kasalukuyang Marcos administration. Sa pagtalakay ng 1987 Constitution sa isang forum inorganisa ng University of the Philippines o UP, inihayag na Attorney Malaya na ni minsan hindi pa niya narinig ang Pangulong Marcos na tinalakay itong usapin naman sa charter change. Kung silaan niya ang tatanungin, magandang option ang Constitutional Convention o CONCON, subalit ito ay political decision. Ipinunto din naman
naman itong si Attorney Malaya na hindi magkakaroon ng Constitutional Convention nang walang suporta mula mismo sa Pangulo ng Bansa. Kaugnay nito, inarekomenda ni Attorney Malaya na sa halip na palitan ang sistema ng gobyerno ay dapat na i-reforma o i-adapt ang existing institutions sa halip na buwagin o baguhin ang konstitusyon ng tuluyan. Kung maalala, hinimok noon ng dating Pangulong Rodrigo Duterte ang susunod na administrasyon na agaran, simulan kaagad yung pagproseso naman sa pag-amyenda sa konstitusyon, kasama dito yung rekomendasyon na buwagin daw yung party list system sa Kongreso. Sinabi noon ng Pangulong Marcos naman na dapat maging prioridad ng gobyerno ang pagbabakuna muna sa publiko sa gitna na rin ng banta ng COVID-19 pandemic sa halip naman na mag-amyenda sa saligang batas. Samantala naman, doon naman sa krame, ang Philippine National Police Chief Azurin muling nagpaalala sa lahat ng pulis na mahigpit na ipinagbabawal ang pagtanggap ng regalo o magsulisit ngayong Pasko. At alamin naman natin yan sa nakalap na balita ni Bombo Marlene Padiernos. Binigyang diin ni Philippine National Police Chief Police General Rodolfo Azurin Jr. ang kanyang paalala sa lahat ng kapulisan hinggil sa mahigpit na ipinagbabawal na pagtanggap ng mga ito ng anumang regalo at gayon din ang pagsusulisit. Higit na ito ng unti-unting papalapit na panahon ng Kapaskuhan sa Pilipinas. Ayon kay PNP Chief Police General Rodolfo Azurin Jr., ang naturang pagbabawal ay alinsunod sa mahigpit na Code of Conduct and Ethical Standards for Public Officials and Employees na itinakda ng Civil Service Commission na kanilang ipinapatupad sa pambansang pulisya. Aniya, maging ang pagtanggap ng mga food packs bilang token ng gratitude sa kanilang serbisyo ay mahigpit na ipinagbabawal din. Ito ay upang maiwasan na magkaroon ng utang na loob o pabor ang isang pulis na nagbigay nito. Dahil dito ay nagbabala rin si PNP Chief na tatanggap, sino mang mapatunay tatanggap ay magkakaroon ng mabigat na administratibong parusa at mahuhuling gayon din mahuhuling na gumagawa ng illegal na aktibidad. Narito pa ang bahagi ng kanyang pahayag. Alam naman natin na nanggaling sa hirap ngayon, ang hirap ng buhay. Lots of jobs had been lost, lots of businesses is still recovering. So part of the is we refrain from soliciting. No solicitations is allowed, especially kung ang nagsusolicit ay yung PNP sa iba't ibang mga agencies, whether private or non-government organizations. Sabi ko nga, we refrain from giving gifts na kasi baka masana yung kapulisan natin na kaya nga inuna yung kanilang bonus, and at the same time kaya nga sinasabi ko gastusin naman natin ng maayos yung bonus natin because that came from the government. It's part of the appreciation ng trabaho, ng maayos na pagtatrabaho nila. So let's not cross more than our entitlement. Samantala, bukas ay makukuha na rin ng mga miyembro ng Philippine National Police ang kanilang Christmas bonus at cash gift. Sa anunsyo ni PNP Chief Azurin, aabot sa 8.5 billion pesos ang halaga ng inilaang pondo ng pambansang pulisya para dito. Kasabay nito ay umapila rin ang hepe ng National Police sa mga kawani nito na gamitin ng tama ang matatanggap na pera para sa kanilang mga pamilya at mahal sa buhay. Sinasabing katumbas ng isang buwang basic pay at 5,000 cash gifts ang nakatakdang matanggap na masa 226,656 ng mga tauhan ng Philippine National Police. Pero pagalingan ni Azurin, hindi kasama sa mga makakatanggap ng bonus ang mga nahatulan ng guilty sa mga administratibong kaso alinsunod niyan sa polisiyang ipinapatupad ng PNP. Para sa Bombo na Yes, Bombo Elmar. Napakaaga pala ng Christmas. Paano kung maagang maubos yan? Mag-resort sila doon sa mga regalo, magsulisit. Bombo Marlene, natalakay ba ulit, pakiulit ulit kung ano yung pataw na kaparusahan kung mahuli o merong magsumbong na tumatanggap ng regalo o magsulisit ang mga pulis, Bombo Marlene? Ang binanggit ni Philippine National Police Chief Police General Rodolfo Azurin Jr., Bomba Elmar, is that makakapapatawan ng administrative charges yung mga sino mang mapapatunayan o mahuhuli na lumalabag dito nga sa kautusan na bawal na tumanggap ng anumang regalo o soliciting doon sa mga kawani ng PNP, Bomba Elmar. Administrative charges, Bomba Elmar, yung kanilang ibibigay, ipapataw doon sa mga pulis, Bomba Elmar. Pero yung sabi nga, di ba, isikreto lang, Bomba Marlene,
Marlin, pero ganyan talaga, no? Yung kalakaran sa ating kultura at sistema. Anyway, maraming salamat at anis na lang siguro ang ating mga pulis. Yun na lang siguro. Maraming salamat, Bombo Marlin, sa turang mga updates. Para sa Bombo Network News, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! That news was brought to you by Dunkin', pasalubong ng bayan. Samantala, balik sa ating pang mga pagbabalita, hinihimok pa rin ang publiko na suportahan ang mga proyektong pangkabuhayan ng mga persons deprived of liberty. Ito po yung mga bilanggo, mga inmates ngayong malapit na ang Kapaskuhan. Maliban sa paggawa ng mga Christmas tree at mga lanterns, ilan pa sa mga produktong gawa mismo ng mga inmates na in demand at swak ngayon bilang pangregalo daw sa Kapaskuhan na itong mga hinabing fashion bags, abay mga coin purse, mga stuffed toys at yung mga indigenous products. Mayroon ding mga decorative products gaya ng bedded bonsai trees, yung mga paintings, mga wood carvings, lamps, mga paso para sa customized orders. At ay nga dito kay Bureau of Jail Management and Penology spokesperson Superintendent Solda, sa pamagitan daw ng pagbili sa mga nasabing mga produkto na ginawa mismo ng mga inmates, makakatulong naman daw ito bilang kanilang source of income para masuportahan ang kanilang mga pamilya ngayong panahon ng financial crisis. Itong mga livelihood activities na ito ay isang integral component daw ng programa para pa rin sa reforma ng mga inmates na nasa mga piitan sa iba't ibang dako ng ating bansa. Samantala naman, bahagyang bumaba ang positivity rate o bilang ng mga individual na nagpupositibo sa nasuri mula sa COVID-19 test sa buong Metro Manila. Ayon kay Octa Research Fellow Dr. Guido David, mula sa 8.2% na positivity rate sa November 5, bumaba ito ng 7.5% noong November 12. Nakapagdala rin ng pagbaba sa iba pang lugar, kabilang dyan ang lalawigan ng Batangas, Cavite, Davao del Sur, Iloilo, Misamis Oriental, Rizal, South Cotabato at doon sa Zambales. Subalit naobserbahan naman ang pag-akyat pa ng mga kaso ng COVID-19 doon sa Cagayan, Camarines Sur at sa Pampanga. Sa kabuuan naman, ang positivity rate sa nakalipas na November 6 hanggang November 12 sa buong bansa ay nasa 10.4% na mas mababa naman kung ikukumpara sa 11.3% na naitala sa nakalipas na linggo base na rin sa data mula sa Department of Health. Samantala, sa iba pa nating mga balita, patuloy pa rin inaalam ng Philippine National Police o PNP ang pinagmula ng mga iligal na droga sa Pilipinas at kung paano ito nakakapasok sa bansa. Ito'y matapos na masabat pa rin ng mga pulis ang nasa kabuang 9.7 billion pesos na laga ng iligal na droga sa ilalim ng Marcos administration. Sa ginanap naman na pahayag o kaya naman ay press conference ay sinabi rin ng PNP Chief General Rodolfo Azurin Jr. Nagipugnayan ngayon ang pulisya sa iba't ibang sangay ng pamalaan para sa pagpapalakas pa sa ginagawang supply reduction nito sa illegal na droga upang mas maigpit na mamonitor ang pagpasok nito sa bansa. Bukod dito, iniulat din ng PNP Chief na kasalukuyan na silang nagsasagawa ng drug affectation sa bawat barangay kabilang ang mga workplaces at yung mga paaralan sa magitan ng pagkikipagtulungan din sa tinaguriang Battle Against Drugs na pinangunahan naman ni Dr. Danilo Bornales. O narito, iniulat din ni PNP Chief na nasabat din ang nasabing 9.7 billion pesos na halaga ng illegal na droga sa sinagawang mahigit 18,000 anti-illegal drug operation ng pulisya kung saan naman naaresto ng kapulisan ang nasa mahigit na 22,000 mga drug personalities sa bansa. Samantala, sa karagdagang balita, inabswelto ng Sandigan Bayan ang dating Bureau of Corrections o Bucor official na hinatulang guilty dahil sa inaccuracies sa kanyang 2010 Statement of Assets, Liabilities and Net Worth o SALN. Sa 19 na pahinang desisyong inilabas noong November 11, pinawalang bisa ng Anti-Graft Court ang naging desisyon ng Manila Regional Trial Court noong January 2022 na nagpataw ng guilty verdict kay Delia Morales na dating BOC Operations Officer 5. Sa pasya ng korte, sinabi nitong ang accused appellant na si Morala ay nakagawa ng kamalian, subalit ang pagkakamaling ito o dishonesty sa parte ni Morala ay walang kinalaman sa kanyang posisyon. At pagdating naman sa liability sa ilalim ng Article 171, Paragraph 4 para sa falsification ng isang public officer, pinaburan ng korte na inosente dito si Morala. Una nga rito ay nag-ugatan
kaso laban kay Morala matapos na mabigong ilahad si kanyang SALN ng kanyang asawa ay isang incorporator at stockholder ng isang real estate firm. Subalit dinipensa naman nito na hiwalay na siya sa kanyang asawa noong panahon na yon at hindi din nito alam na nag-i-exist pala ang naturang state firm at isang incorporator at stockholder sa naturang kumpanya. Samantala naman, madako tayo dyan sa Senado ay sinasabi rito ng ilang mula sa posisyon itong tinatawag naman na bahagi ng mga kumukontra dito sa mga pondo ng gobyerno para naman sa 2023 na marami pang ahensya ang nangailangan daw ng pondo kung bakit naman merong mga confidential at intelligence fund itong Office of the Vice President. Yan, iba pang mga balita naman mula kay Bombo Eliza Eclarinal. Inamin ni Senate Minority Leader Senator Coco Pimentel sa naganap na budget plenary deliberations na marami pa umuno ang nakabinbin ng mga ahensyang humihiling ng kanilang mga funds mula sa gobyerno kaugnay sa kontrobersyal na confidential fund at Office of the Vice President Budget 2023. Ayon kay Senator Pimentel, mayroon naman daw nakalaan na budget para sa confidential fund na maaari umano sanang gamitin para sa mga ahensyang nangangailangan ng funds para sa kanilang mga proyekto at plano para na rin sa ating bansa. Kaugnay niyan, agad namang kinestyon ni Senate Minority Bloc ang paglaan ng 500 million pesos confidential at intelligence funds ng OVP at sinabing ang mga pera ay maaaring i-align sa ibang mga opisina na nangangailangan pa ng pondo. Anya, may mga ahensya pa na mas nangangailangan ng funds sa budget na inilalaan para sa Office of the Vice President. Liban nito, hindi sinang-ayunan ni Chairperson on Committee of Finance, Senator Sonny Angara, ang panukala at sinabing hindi dapat ipagwalang bahala ang budget ng OVP bilang pangalawang pinakamataas na opisina sa ating bansa. Depensa pa ni Angara, bilang paggalang, hindi nila umano kailanman nawasan o ginagalaw ang budget ng Office of the Vice President. Pakinggan natin ang kanyang pahayag. Although PhilPost may have a need, I think maybe we should look for other sources and not prejudice the Office of the Vice President as the second highest official of the land who deserves support, our support. We should want her to succeed, irrespective of whether we agree or that person. It's the institution we're trying to uphold, Your Honor. I think with expanded operations, then I think the office deserves our support, Your Honor. Yan si Chairperson on Committee of Finance, Senator Sonny Angara. Kaugnay niyan, kinwestiyon din ni Senator Pimentel ang malaking pag-angat ng OVP budget para sa 2023 na nagkakahalaga ng 229 billion pesos mula sa 702 million pesos na budget noong nakaraang taon. Narito at pakinggan natin ang kanyang pahayag. Marami tayong natutunan last week . For example, si PhilPost. Dito nalala ko si Senator Tolentino po ang chairman ng subcommittee. PhilPost needs, if I'm not mistaken, roughly the same amount. Not more than 500 million. So, and then, hindi po namin masolusyonan nung time na yon last week kung saan kukunin yung halaga to save PhilPost to reimburse PhilPost for the expenses on franking privileges. So yun po, marami tayong natutunan nalaman last week na nangangailangan po ng funding and nandito naman po pala may mga confidential funds na pwede namang i-let go. Actually, mga position ko po, pagbasahin natin yung definition ng confidential funds. Hindi nga justifiable cannot be justified to be lodged under the office of the Vice President. Kung maaalala mga kabombo at mga ka-Star Nation, mahigpit niyang kinestyon ang 2.25 billion pesos para sa confidential fund at karagdagan pang 2.25 billion pesos ng Office of the Vice President budget para sa taong 2023. Una rito, follow din sa nasabing plenary budget hearing si Vice President Sara Duterte upang personal na pakinggan ang naturang budget deliberation. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Eliza Eclarinal nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo!
Abangan pa ang detalye itong kaso naman sa pagpatay ng 15 anyos lamang na dalagita doon po naman sa lalawigan ng Cebu. Sa ibang kaso naman, mga bagong lumutang na pangalan sa controversial na Lapid Slay case hindi raw dapat isantabi. Samantala muna sa mga paalala. Ang saya ng Pasko nang dahil sa'yo Merry Munchkin, Merry Christmas, Merry Christmas, Merry Munchkin to you. Merry Christmas, Merry Munchkin to you. Happy Holidays from Dunkin, pasalubong ng bayan. Mga kabombo at ka-Star Nation, babalik na sa face-to-face ang selebrasyon ng Dinagyang 2023. Isasagawa mula January 13 at ang highlight ay sa January 22, 2023. Ang Dinagyang 2023 ay hatid ng Iloilo City Government at Iloilo Festivals Foundation Incorporated. Ang live updates at coverages ay maririnig at makikita sa lahat ng himpilan at digital platforms ng Bombo Radio Philippines. Viva! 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 Senyor Santo Niño! Basta Radio Bombo! This is Mayor Jerry Treñas of the City of Iloilo inviting you to witness and celebrate the face-to-face Dinagyang 2023. Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Isang Basilan congressman pinagpapaliwanag ang Armed Forces of the Philippines at MILF kaugnayan sa nangyaring madugong sagupaan doon sa Basilan. Yan at iba pang mga balita mula kay Bombo Anali Soberano. Pinagpapaliwanag ngayon ni Basilan Representative Mujib Hataman ang Armed Forces of the Philippines at maging ang Moro Islamic Liberation Front kaugnay sa madugong sagupaan sa probinsya ng Basilan kung saan 8 ang nasawi at marami ang naitalang sugatan. Sa panig ng AFP, 3 sundalo ang nasawi at 1 sibilyan at 4 sa panig ng MILF. Sa pagdinig ng Special Committee on Peace, Reconciliation and Unity sa pangunguna ni Representative Sherny Tan Tambut, natalakay ang nangyaring madugong sagupaan sa probinsya kung saan punestyon ni Hataman ang nangyaring labanan na sana ay hindi na nangyari dahil may umiiral na peace agreement sa pagitan ng gobyerno at MILF. 2 araw sumiklab ang sagupaan sa Barangay Ulitan sa Ungkaya, Pukan at kumalat sa Karatig Bayan at Barangay. Nasa mahigit 1,500 pamilya ang nagsilikas dahil sa takot na maipit sa labanan. Nais din mabatid ng mambabatas ang punot dulo ng sagupaan sa kabila ng umiiraw ng peace agreement. Dapat sana ay napigilan ito. Anya sa ngayon, walang malinaw na paliwanag na ibinibigay ang magkabilang panig. Ayon pa kay Hataman, batay sa kanyang pagsaliksik, bago ang madugong sagupaan ay nagkaroon ng hindi pagkakaunawaan ang militar at MILF sa lugar. Maraming mga tanong ang nais maliwanagan ng mambabatas at ilan dito ay hindi nasusunod ang umano'y magandang koordinasyon. Kaya panawagan ng mambabatas, pag-usapan ito ng masinsinan, tugunan ang lahat ng butas ng kasalukuyang panuntunan at magkaroon ng proseso sa lahat ng sitwasyon na maaaring mangyari nang sa gayon hindi na ito maulit pa at lalo hindi magkaroon ng mga casualties. Punto ni Hataman, walang puwang ang karahasan at walang mga buhay ang nasasayang dahil lamang sa hindi pagkakaintindihan. Pakinggan natin ang naging pahayag ni Basilan Representative Mujib Hataman sa isinagawang pagdinig. Hindi, parang ang Agnes, ni-recruit sila para i-decommission, kinuha lang ang pangalan niya, pero hindi siyang MILF. At sinabi lang niya sa akin, ni-recruit siya ng isang commander. To be honest, kaya ko lang nire-raise, the reason I raised this issue, kasi yung nangyayari ngayon, I think out of parang concern natin, problema natin sa normalization track. Tingin ko na dapat ma-review to. Kaya ako mamaya, I hope magde-deliver ako ng privilege speech. Purposely gusto kong i-raise isa-isa ang issue para magkaroon ng isang hearing purposely sa peace process, pati pag-review na lang din ng implementation. Kasi magkakabit eh. Kasi ako, sa totoo lang, hindi pwedeng sabihin ni BARM government ngayon, wala kaming responsibility sa nangyayari sa Basilan. Hindi ko isipin muna yung MILF, pero they are BARM government and under the leadership of MILF.
at ang involved sa giyera ay miyembro ng MILF. Gusto kong makita ang mga relasyon nito. Ano ang relasyon ng panel sa BARM government, ang BARM government sa miyembro nila? Kasi itong, babalikan ko to, even yung mga pinirmahan nating mga protocols, mga CCCH na pinirmahan natin, panahon to ng negotiation. Pero now, we are implementing the agreement. Bakit ngayon nagne-negotiate pa tayo? Halimbawa, isipin mo, hindi ba nakakatawa yon yung local MILF pati local commanders ng AFP nagpirmahan ng sarili nilang peace agreement? Kabasilan? Meron tayong peace agreement. Ang pahayag ni Representative Mujib Hataman. Samantala, 3 panukalang batas na may kinalaman sa pagbubuwis ang pinagtibay ng mababang kapulungan ngayon sa ikatlo at huling pagbasa. Ito ang House Bill 412, ang panukalang pagpataw ng excise tax sa single-use plastic, at itong tax na pagpapataw din ng 12% VAT sa non-residential o resident digital services. Batay sa House Bill 4122, 5% ng kita rito ay mapupunta sa Creative Industries Development Fund. Exempted naman sa VAT ang educational digital services. Ang pinakahuli ay ang House Bill 4339 o Passive Income Financial Intermediation Tax Bill o FIFITA na isa sa 30 Common Legislative Agenda ng LEDAC. Sa ilalim ng Package 4 ng Comprehensive Tax Reform Program, gagawin ng mas simple ang pagbubuwis para maging madali ang pagkolekta ng gobyerno. Mula Kamara, Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Samantala, mga bagong pangalang lumutang sa kontrobersyal na kaso sa pagpatay kay Percy Lapid ay hindi daw dapat isantabi yan. Iba pang mga balita mula kay Bombo Gerald Ulip. Kasabay ng pagbubunyag ni dating Bureau of Corrections sa Bucor Director General Gerald Bantag na mayroon pang personalidad na posibleng sangkot sa naturang krimen, sinabi ng counsel ng isa sa mga itinuturong middleman na mas maiging maimbestigahan ang lahat ng mga lumutang na personalidad tungkol sa pagpatay sa broadcaster na si Percy Lapid. Sa eksklusibong panayam ng Bombo Radio Philippines kay Attorney Saldi Kimpo, itong counsel ng itinuturong middleman na si Christopher Bacoto, sinabi nitong mas maiging gawin ng kinaukulan ang lahat para lumabas ang katotohanan sa pagpaslang sa broadcaster. Kasabay nito, hinimok ni Kimpo ang lahat ng mga sumusubaybay sa kasong huwag munang gumawa ng negatibong impression dito pa rin sa paghimay ng mga otoridad sa kaso. Para kay Kimpo, mas maiging lumabas na ang katotohanan sa lalong madaling panahon para magkaroon ng hustisya itong pagpaslang kay Lapid. Actually, this refers to the investigation of the case. So, kailangan hayaan natin yung mga nag-iimbestiga, yung mga police, NBI, to give them the leeway to investigate the matter thoroughly. Sa tingin ko, makakatulong kung meron pa silang ibang testigo na makukuha, and if they will dig deeper into the witnesses and evidences presented. Kasabay dito, muling iginit ni Kimpo na inosente ang kanyang kliyente sa naturang krimen. Kung maalala, matapos iturong mastermind sa krimen ay nagsalita na itong suspendidong Bucor chief na si Bantag at itinuro si German Agojo na siya umarong may kinalaman sa krimen. Noong Biyernes, nang ibunyag ni Bantag na si Justice Secretary Jesus Crispin Remulla, umano itong nag-utos sa National Bureau of Investigation para i-pull out si Agojo, isang inmate na wala na sa Witness Protection Program ng pamahalaan. Iginit ni Bantag na mayroong links si Agojo sa self-confessed gunman na si Joel Escorial at maging ni Villamor na sinasabing middleman na napatay sa loob ng New Bilibid Prison o NBP. Inakusahan pa ni Bantag si Agojo, Villamor at Escorial na sangkot sa pagkabatay ng huwes sa Tagaytay City at si Agojo ang ringleader ng grupo. Ngayong linggo ay muling ipagpapatuloy ng Department of Justice ang preliminary investigation kaugnay pa rin sa pagpaslang sa broadcaster na si Percy Lapid. Para sa Bombo Network News, Bombo Gerald B. Ulet para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo!
Dating Presidential Advisor on Entrepreneurship naman natuwa matapos maging prioridad ng ASEAN leaders ang MSMEs at digitalization sa pagbangon sa ekonomiya. May report si Bombo Jane Buna. Ikinatuwa ni Go Negosyo founder and ASEAN Business Advisory Council Chairman for the Philippines Joey Concepcion ang kaparehong paniniwala ng mga leaders ng Association of Southeast Asian Nation na ang entrepreneurship ang siyang key driver sa ASEAN economy. Malaki rin ang may tutulong ng digitalization sa pagkamit ng inclusive growth sa riyon. Ayon pa kay Concepcion, magandang balita ito sa Pilipinas lalo pat ang micro, small and medium enterprises sa bansa ay binubuo ng 99% ng establishment na nagbibigay ng 85% trabaho at 45% ng gross domestic product. Nagpayag din siya ng optimismo habang kinikilala ng mga leaders ang papel ng mga pamahalaan sa pagtulong sa micro, small and medium enterprises. Dagdag pa ni Concepcion na kinikilala rin ng mga leaders na malaki ang maitulong ng digitalization sa micro, small and medium enterprises. Ito ay makapag-enhance ng competitiveness at productivity sa buong rehiyon. Ibinahagi pa ni Concepcion na ang digitalization at cooperasyon ay sentro yan ng Regional Mentorship Program na tinatawag na ASEAN Mentorship for Entrepreneurs Network o AMEN program. Nilalayo nito na magbahagi ng mga pinakamahusay na kasanayan at kaalaman sa mga MSME sa ASEAN. Ito ang legacy project ng 2017 chairmanship ng Pilipinas sa ASEAN na kasabay din ng ika-50 anniversary ng Union. Napag-alaman na plano ng AMEN na i-train ang kada ASEAN country sa pagitan ng 1,000 hanggang 2,000 MSMEs kada taon. Inaasahan nila na balang araw ay lalago ito sa isang network ng libo-libo mga negosyante, manggagawang lumago at makabuo ng mas maraming trabaho sa ASEAN na lumilikha ng isang inklusibong ekonomiya at nagdudulot ng kaunlaran para sa lahat. Yung meeting namin talagang very, very productive at si President Marcos kasi is the number one salesman and really pushing for more investments so that we can create jobs. Isa pang pinag-usapan namin dito ang mga MSMEs, hindi lang dito sa Cambodian Business Delegation, pinag-usapan niyan sa Leader Summit, kasama namin ng mga leaders ng ASEAN at nag-report ako sa mga ASEAN leaders tungkol dito sa nilunsad ng grupo ng Pilipinas, ang legacy project kasi ng Pilipinas ang tinatawag namin dyan, AMEN, ASEAN Mentorship for Entrepreneurship Network. So nakikita rin natin dito kasi 99% of all MSMEs, malaking bagay ang MSMEs, hindi lang sa Pilipinas, sa 10 countries rin. Halos 99% of the business communities are MSMEs. 40% of them basically contribute to the country's GDP. So malaking bagay ang contribution ng mga MSMEs, not only in the Philippines but in the rest of the 9 other countries, yung GDP, halos 45% are contributed by the MSMEs. And one big factor there is 85% of the jobs basically are generated by the MSMEs. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo, Jane Buna nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio. Bombo! Bombo Foreign Exchange Update. Inulat ngayon ng Bankers Association of the Philippines na bagyang humina na naman ang halaga ng piso kontra dolyar. Ang isang dolyar ay katumbas sa Pilipinas ngayon 57 pesos and 28 centavos. Iba pang mga currencies sa report naman ng Bangko Sentral ng Pilipinas. Ang isang Hong Kong dollar ay katumbas sa Pilipinas 7 pesos and 31 centavos. Yung Singaporean dollar ay 41 pesos and 81 centavos. Saudi Riyal 15 pesos and 25 centavos. Ang euro 59 pesos and 31 centavos. The Bombo Foreign Exchange Rate Update is brought to you by Queen City Development Bank. Mga kabombo, bago tayo magtapos, narito po ang Orasyo Emperata. Merciful and compassionate Father, we confess our sins and we humbly come to you to find forgiveness and life. We come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and claimed many lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand, dispel the fear of sickness and death, restore our hope, and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease
and to stem its transmission. Bless the efforts to use the medicines developed to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us the grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. We fly to your protection, O Holy Mother of God. Do not despise our petition in our necessities, but deliver us always from all dangers. O glorious and blessed Virgin. Amen. Our Lady, health of the sick, pray for us. Saint Joseph, pray for us. Saint Raphael the Archangel, pray for us. San Roque, pray for us. San Lorenzo Ruiz, pray for us. San Pedro Calungsod, pray for us. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Mga kabombo ka Star Nation, alam nyo ba na sa tuwing Pasko doon sa Finland, At binabanggit nga, no, isa daw sa kanilang handa doon, Bombo Ever, yung rice porridge na lugaw sa ating mga Pilipinang tawag. Yung sa Finland nga, medyo social na version dyan. May toppings daw yan na asukal at cinnamon. May nakatago din na almond porridge at kung sino na makakuha ng almond, itinuturing nila na pagpapalain ng swerte. Inialay din ang rice porridge para sa mga kaluluwa at sa mga hayop na nasa kagubatan sa ating Christmas countdown. Abay, 41 days to go bago ang araw ng Pasko. Yan naman ang kabuuan ng ating Bombo Network News at mula sa Bombo News Center Makati para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Bombo kahit kanino sa atin nagbibigay saya. Kahit kaano ang maibigay, ang tulong mo na may tunay. Bombo kahit kanino nangangailangan ng tulong. Pamasko para sa iyo ang aming lingkod. Maligayang Pasko sa lahat, Star FM at Bombo Radyo. At Bombo Radyo. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Sa ato sa mga kabombo ka mga Star Nation, may nabilin 41 dias na lang, Pasko na. Maraming salamat sa Bombo News Center. Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippines Standard Time, 5 minutos sa kaligid sa takna kalas 7 sa gabi. Maayong gabi sa Radsang Bacolod, Negros Occidental, Western Visayas. Nakapalag na ang zona libre karon nga daw sang Lunes, Nobyembre 14 tuig 2022. May kopod yalagad Bombo Ponce Espino. Tubtog kita last 9 takna sa ring nga gabi. Sa pagdulog sa kapagpatpat sa pinakamadalaguan nga mga balita, balita lokal, balita national, balita sa luwas ang pungsod, pinakamadalaguan nga mga balita sa patag sa nampang, kag sa artista. Sa pagkita pag-updan man sa bugos sa pwersa sa DYWB Bombo Radio Pato Reporter sa ato sa ring nga mga Bombo Correspondents, Bombo Volunteers na magatagman sa pinakamadalaguan nga mga balita. Pinakuliman nga ma-report nga nagkanabo assign sa resitag sa Caberas of Responsibility. Kamusta nga to sa rimataga parmati kag mga kabombota, no? Anong 13 pang doon? Pinakamadalaguan nga mabalita sa mga top stories of the day. Mga dalaguan aton sa riya makabaran nga mga balita lokal. Diri kita karon sa bahin sa siring pinakalaytas, no? Sa rin makabaran nga mga notisyahan naton. Ang mga problema, no? Dari sa bahin sa syudad sa Bacolod. Una ang sabahin sang basura, no? So nakita naton sa karon yung makabanan ang IPM daw naga-inuyaya, no? Sa pagpangkolekta sa ila sa mga basura sa di makabanan o sa babasura
diri sa bahin sang syudad sang Bacolod. So speaking sang basura, tibisan diin ka lang ang 3 kadalagko ang merkado publiko sang syudad. Kung adlaw malabayan tadra sa bahin sang Bacolod Center Market, no, may ara ya makabaran sang kuan ano, may ara sang ginatawag sa niyang kuan nga gatumpok ga basura, no, sa bahin sang Center Market, no. The same time dira man sa Burgos labayan taman, no, do pila ka adlaw ay nagikuha sinimana na gani. No, at the same time may makabaran sa bahin man sa ato sa ring makotar sa ato nga makabombo sa Libertad Public Market, no. So ini kuno bangod sa rason, no, sang syudad sa Bacolod nga ti sige kuno diri makabaran ang kwan, no, sige kuno diri ang construction sa di makabaran sang aton sa sang dalan pasulod didto iya makabaran sa bahin sang aton nga Sartery landfill, no, ang sa bahin niya makabaran sang kuan ano, sa bahin sang Barangay Pilisa, no, diri sa bahin sang syudad ya sang Bacolod. O kagati siyempre, no, makabaran ni bangod ko no sa kay Bagyo Paeng. Kuno nagligad pa man naglabay di si Bagyo Paeng sa aton. No, sa bulan pa to sang Oktubre, no, sa subong wa Japon matapos. Dapat kin padalian ina kay ti budlay na mabinaho ang sa area sa Barangay Alihis, no, grabe man ang basura iya makabaran sa bahin sa area sang Barangay Alihis, no, ti amat makuno ni hakot pero ti masalakyan sa IPM ato pato ga Pulundo nagalilinya pa iya makabaran sa bahin sang kuan, no, sang dalan pasulod sa Sanitary landfill. Ti imbes nga City of Smile kita ba si Bimo nagtani nga City of Smell. Ginabansagan na nga daan nga daw baskog hangin di, no, ang pa kusog-kusog hangin kuno diri makita sa Bacolod kun si Mayor Jerry Treñas pa, no, sang Iloilo pero alay solido nagpagwa pa sa statement niya dia gina kuan ko lang gina surusunlog ko lang no, ang syudad sa Bacolod pero gali na notice ambot kun grabe gid man ang hangin di. Ina hangin ba pati kusog nang inagalabay daw kadasig buhawi diri sa baybahin sang syudad ya sang Bacolod. Samtang duga pa sa karon nga mabalita makabaran di man sa aton nga pagpalagar ano pagid, no, alabing tolor pang don bauti ari pagido ang sa bahin niya makabaran sang aton nga kuan ano nga problema sa cholera. So nagadamo pa kuno nga nagadamo ang mga water filling stations, no, so di makabaran, no, nga gin pang sara, no, sa Occidental Office bagod nga wala sa gyapon, no, naka-comply sa nagakaigo nga requisitos. Speaking sa mga water filling stations, no, nagligad do gin open up ta ini pero daw ay ta chimpo, no, kay Dr. Grace Tan kay tido damo to bla reklamo sa aton sa nga mga nagakuan ano deliver ako naga-proseso bla sang permit. Daw bansagan ta daw damo-damo gid mga requirements kay daw kadako gid kuno ipagwa. Kadako gi kuno sang ipagwa iya makabaran sang kuan ano sang tag-iya sa refilling station sa kwarta. Ano gani to do nalipat ako sa to sang explanation blang sa liyang parte to sa refilling station blang daw ipa-accredit mo gid ya bala. Ang ina iya makabaran nga kuan, no, nga tubian mo, no, mapagwa ka kuno mga 30,000. Di ka bimakwa sina. Siling na gani do maduda sa do mudos inihaw. Ti na, no, gina-stick to para nga at least bisan pa paano sabay sa ato sa ring nga makoto the same time sa ato sa ring nga mga taga paramati, no, makuan naton da, no, kuan naton, no, ma-check ang ining kuan bala, no, mga nagakaigo permits kay bangod sa kaso sang kolera subong diri sa bahin sa syudad sa Bacolod nagataas ang kaso iya makabaran sa cholera. Ti kon basihan ta, no, diri makabaran sa bahin sa syudad sa Bacolod pila na, no, ang kaso sa probinsya amuman, no, nagataas man 28 na gani, no, diri sa Bacolod damo man nagapositibo ang mga utod naton. At the same time yung makabanan, no, istoryahan taman ti kay na way naka-report si Mayor Albi Benitez,
sa talatapan sang Mayor's Office, no? Sa Bacolod City Government Center. No, ini bangod ti ato sa kuno sa Manila, pero kaina nag-online meeting. Iban ti daw gaduda sin ano nagapalagyo si Mayor RB sang pagatubag sa magrupo sa mga transport. Diri sa Bacolod kay isa na lang kasi manaho ang nabilin para sa ila, no? Ining mga traditional jeepneys naton. Diri sa baybahin sang kuan ano, sa bahin sang syudad sang Bacolod nga nagkinagamon di last week. Sang petsa 7 kag petsa 8 no sa bulan sang Nobyembre. Di bali no, duway naman plano kuno ma-transport sector matubang sa iya. Kay ti daw amo ni ang promisa kuno ni Mayor Albi nga way niya matuman. Pero may online meeting man sa ginang ka inagagin pa gayon, no, makabanan sa bahin sang kuan ano, sa bahin sang Bacolod City Government Center. Di amo na kuno ang working mayor. Bisan wala kuno diri sa syudad sa Bacolod, pero padayon ang ginapatigayon nga meeting ni Mayor Alfredo Benitez. Mabalata ko sa report ni Bomboan si Don Sorilla kung mga problema sa tubig, problema sa Seneco, problema sa basura. Isugid kay Mayor. Di pamangkot may nasolusyonan na si Mayor. Wala pa, no? Sige, nagaanta sa Japon sansa, no? Sa di makabanan, pero ti kabay pang hindi lang ni kuan no? Hindi lang promisa nga promisa alin sa pagsugod hasta matapos. Aton sila nga makoto same time sa aton sila nga makabombo. Siyempre, no? Kay ban pa karon nga mga balita, iya makabari sa aton nga palatuntunan. Nagailapit na ang Disyembre, no? Sa bulan sa Disyembre, so ano ganing ginapinsar ta? No, kanong sa utok sa mga empleyado sa gobyerno, basta bulan sa Disyembre, ti siyempre bonus. Istoryahan ta karon ang bonus sang provincial capital, no, sa dili makabel sa aton sa nga pagpalagad. Pilagid ang makuan no, mabaton nga mga bonuses naman diri sa mga empleyado sa Negros Occidental Provincial Capital. Mga kabanwahanan kag mga kasudaran, no, diri sa baybayin sa probinsya, no, sa Negros Occidental. Basta Disyembre, pero galing iban niya, way pakabot ko ng bonus, sinahunos na. No, way pakabot ang bonus, ginhunos na. Bagay okay lang na, no? Kay mo na blasiling nila, wala sang tawo makabanan nga hindi mabuhi sa utang. Magkarano nagigani nga kwarta, may asinda nagigani, may mga propiedad nagigani ka pangutang pa. Ayhan pa na ang sos daw mga mamumugon nga. Pila man lang ang sweldo ta, di ba? Ang importante iti kabayad ta sa utang ta, hindi nga ti nagautang kita, no? Utang ayuhay bayad dugay-dugay. Okay na dugay-dugay pero amat-amati. No, parang hindi ikaw matamaan. Meron ko ganin ba tayo prinsipyo ligad kakaon ko sa kakarinderya to. No, nga bal niya may isa to nagamarites sila duwan niya si kwanto yan ang utang kuno to sa dinto sa isa ka na blang lutangan blang linding tapos weekling balayran niya nagutang to sa 10,000 niya agay basing niya ang 10,000 niya kasakit-sakit na kabugat-bugat na sang balayran sa utang 10,000. Pero ti siling niya dapat mangutang kaya may negosyo ka no ti anong ibalik mo sa nabi. Niya ti way ka man ubra, no? Tapos ang utang ka dako, ti ano mabing ekspektaron mo? No, nga mangutang kaya sang dako, no? Siyempre wala. Wala ka sa ekspektaron niya makabanan nga balik sinay ko di ka man naman mangita, no? So sige ti mas mayo kung kuan hindi lang ta mangutang. Hindi man sila ni mangutang, utang gamay gamay na makayat las bulsa ta, nga mabayaran ta balik. Di ba? Sige, sa bonus, no, sa syudad sa Bacolod, pila ang mabaton nga bonus, no, sang mga empleyado sang syudad sa Bacolod. Diri makabaran sa aton sa mga the same time sa aton sa nga mga kabombo. Ano mo nang pamangkot naton da, no, kun pila, no, ang utangon o kun pila ang mabaton nga bonus, pilang utangon na utangan na gani. Kag siyempre sa mga eskwelahan ting aton nga mga utod mga estudyante sa gyapon nga naga-participar no sa online o kon sa face-to-face classes. Kay lapit naman ang Disyembre, ang bulan sa Disyembre makabanan, so ti diri naman ibaloon naton
no, ang Christmas break san o mag-break ang aton nga mga estudyante, no? So ma-check kita karon kung may mga update na kita from the Public Information Officer sa DepEd Province of Negros Occidental, Sir Ian Arnold Arnaiz. Kagaba party naton ti why na ni duda nga nga hindi madayon. Oh, laban na ba iban sa mapatigayo 100% no nga face to face nga Christmas party. Oh, pero ti aton parugyan tas gapon as long as wala pa na lift ni makabaran sa World Health Organization ang pandemya sa bilog sa nga kalibutan, hindi kita anay magpinagusto. Kay kabudlay, no, sa diyoy makabaran nga ti kuana naton bala, no, nang butangan sang lansang aton sa dalan kay kag matunok kita ti basi matitanos patada. Mamom nas COVID ti karon kun magpahalog-halog kada imo ya ti ano matabo bis imo, no? Sa bahin sang sining pabaya mo sa gulingon mo. Hindi ka na dabi ya mag face mask, doon ka mag sang social distancing o physical distancing, no? Kabalatnan ka dati kundi muna siling nga kadton mong siko mo. Hindi ba ta Japon magsalig no? Nga vaccinated kita nga ba vaccinated, no? Nga mga tinuga no may bato to sa COVID ti kami positive kita kag malatnan ta. Ang mga utod tayo nga ti hindi kita pwede makabaton sa bakuna kay because may mga ginasuffer sila nga mga balatian, no? Kag mahalitan aton sila. Muna bala, di may lang ko pag-positive mo ya, muyong ka lang dayon. Ano karon ko kakalam patong tiil magkudiin ka pa kalabot nga kwanto nga suok-suokan. Di ko tinaglain pa. O, di sige o, makabaran sa ato sa rin mga the same time sa ato na makabong pa istoryahan ta na karon. Kag report karon sa patrol si Bobot Cherry Grace Santillan, no? Daw 3 kasod-asod nga mga shooting incident sa luntad diri sa aton. Sa bahin sa syudad ya sa Bacolod, no? Ang pinakulihin naman ti amo to kahapon sa Barangay 35 nga isa ka barangay tanod sa Barangay 34. Giluthang patay. Kag atong sa bahin sa Barangay Isipania. So hindi kuno ini coordinated. Why kuno ini sa may makaangtanan suno sa bahin sa Bacolod City Police Office ang ining mga pinatsanay diri sa baybahin sang syudad sa Bacolod. So ibalawan ta na karon ya makabaran di sa ato sa ring makota no payag sa kapulisan daw kag sa Mapmuluyo basi alarming naman ini. Di ano ni isolated case lamang. Una to no ining isa ka negosyante gilutang tos Barangay Tangob no sa syudad sa Bacolod. Ikadua ining isa ka barbero ginutang dara sa Barangay Sefenia. Kay ikatatlo isa ka Barangay Tanod ginutang dara sa Barangay 35 sa coastal area sa shoreline samtang ini siya ang nagapamunit upod sa iya sa nga mga amigo kag abyan. Sige no? So diskusyon na nato ni makabaran sa ato sa nga mga the same time sa aton matag paramati ang pinaka-latest daw nga mga informasyon kag mga balita no diri sa aton sa nga para tuntunan. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time 20 minutos sa kaligid sa taknang alas 7 sa gabi. Sambay ka mo ara kita karon sa 2022 FIFA World Cup trivia no. Bantayan nyo ang mga segmenta sa naglapit nga opening sang FIFA 2022 World Cup dito sa Pungsod, Qatar. Inyo na bata natin sa ring mga headlines. No? Standby. Magabalik kita. Detalye sa mga balita no? Pagkatapos gidamang sini. Standby. Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga delicacy hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon og bakal sini sa mga dalanon apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene. Nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system.
Kung ang ampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sang kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sili nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 ka tuig sini nga paghiwat bilang quadrennial international men's football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Sunod sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot na nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabulig man sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango dini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portico o kon porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini.
Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Jesucristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay. Bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlan tawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, suno sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis, ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtob 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet ng WHO ng vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan, amo man karon ang ginatublok sa mga
tawo batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo-bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amounts sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na aton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kung magpabalhas samtang naga ulo exercise bangod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakasini ang mga cosmetic. Kabanan sa aton nga pagpalagad, oras sa Bombo Bacolod Philippines Standard Time, 34 minutos na, nakaligan sa takna kalas 7 sa gabi. Sige, this time, unahon tako ang report ni Bomboan Senor Sorilla, Mayor Albi Benitez, wala sa gapon naka-report sa etatapan, pero nagparagan sang virtual meeting din si Mayor Subong. Ang bating ko sa Manila, ako kay may ginaasikaso, no? So, pero tibisan dito sa kuno sa Manila, nagaparagan sa sang virtual meeting. No present man sa kunong Japon sa Bacolod ang mga problema sa Bacolod ginatalupangod sa Japon. Amo na ginapangita ta, no? Hindi nga ti malagaw-lagaw kita nga way sang pulos pagpuli ta di COVID ta dayon. Oh, problema sa basura ng tabo. No, sa din mga kabanan sa aton nga mga kabombo ang dalan ti ano na, no? Nakayo na. Daw nagbinaho nagtaris Bacolod matapos ang pagpunsok sang kuano sang mga basura ti kun way collection ang kuan ng IPM ti way man bayad na no. Pero 30 milyones sobra lapit sa 30 milyones ang kuan sini ang income sa IPM kada bulan. Parambot ko sino na daang naga-income na. Daw pati ta kuno daw everybody happy man kuno. Muna siling tabla may kwarta kuno sa basura ay. O sige, check naton kag syempre ning kaso sa kolera, no? Padulungan taman niya makabayan ka ma-refilling station sa ibang Senado. Si Bomboan Senor Sorilla report ikan sabay sa Bacolod City Government Center. Bomboan, may gabi please come in. Bombo Pons at ihitso naman na ang problema dira sa duta sa sanitary landfill including ang dalan bala nga amuning nangin kabangdanan sang
problema no nga rason nga nagkala-delay ang hakutay sang basura sang IPM Construction and Development Corporation sa mga dalanon, sa mga panimalay, sa downtown area diri sa may syudad sa Bacolod. Rason nga doon nagtinambak lang ang basura halin sang tinalikdan nga semana may mga bilin pa tubtob kay ina bumbupons no. Ti ang hambal diri sang Secretary to the Mayor si Attorney Joseph Chu nga resolve na ng issue, no? Ti okay na dugay na nga issue bumpupons way back pila na ka years ago during that time alkalde na si Mayor Monico Puentevilla or prior kay Mayor Monico si former Mayor Bing Lunardia tapos ginsalo ni former Mayor Monico Puentevilla ning mga ano bla ning sa pag-purchase bla sa ginhimo nga landfill na. So iyan na sang Dynasty Corporation. So okay na no? Kay masugura na ang construction sang 10 million pesos na nga worth sang dalan nga ang dalan nag-erode na bumbupons ka sang Bagyo Paeng nga mo nang nagkalaguot ng mga roida dira sang truck or sa kahinay sang hakutay iya sang basura. Pero ang hambal gani ni Attorney Chu ang IPM ti until naman na December 31 ang ila contract. So kung mga kita until December 31 bumbupons meaning by next year may competitive most likely meron naman na siya sang bidding nga patigayunon. Ati debla mayara gani umalin sang nagpungko na si Mayor Albi Benitez bumbupons naglunsya na siya sang kung may problema sa basura isugid kay Mayor kasi pagkamatuod ng bumbupons halin pa man to sa previous administration ang IPM nga daan may problema na niya sa garbage collection hindi lang niya tungod ni kay Bagyo Paeng no may mga reklamo na gani kita nga nabaton sa Bombo Radio des there are times nga maayo naman ang collection tapos pagkadugay-dugay ara naman damo naman basura no hindi naman nila ma-collect may mga lugar nga hindi gani sila kasulod sa pagpangolekta. Pero until na lang ni sila December 31 dili nakadepende kung mag-join naman sila na sa bidding kung sino nang ila mainkwentro kag kung sino naman ang mangin garbage collector sang syudad sang Bacolod no. Pero ti amo na ang present subong bumbupons ginatinguan ti nagapanawagan man tong city government nga kumiyara pagiliban nga mga areas lugar bumbupons no pakigangot sa ila sa hotline sang syudad sa Bacolod bumbupons nga para nga may pahibalo nga amuning may mga lugar pagidriya sa aton sa may syudad sa Bacolod nga ka-experiensya sa gihapon sang problema iya sang collection sang basura kay dibla gina-post ina siya bumbupons no it was posted no nga ang ining ginlunsyar bala ang isugid kay mayor no problema sa basura isugid kay mayor so ang number na sang DPS nga palinton sa syudad sa Bacolod no amuning 0946-766-9882 no, ting IPM, man ganun sila sang numero, 0945-590-2098, no? So, pero again ang hambal ni Attorney Chu ati tanawon ta ini kun ano matabo after abi sa pagka next year pagid no koy kun sila manigyapon na mangin garbage collector naton diriya sa may syudad sa Bacolod. Pero bumbupon speaking sa kay Mayor Albi Benitez padayon sa gyapon ang iya nga online virtual nga mga meetings kay gin-extend ang why pa siya nakagwa kaina so meaning to say ang hambal ni Attorney Chu ang mga meetings siya ginpatigayon virtual pero base buwas nga adlaw so no sa kay Attorney Chuman mareka-report na si Mayor Albi no sa iya sining talatapan kay damo pa tong mga meetings niya tambungan isa na didto blang transport sector nga nagahulat sa iya bla bumbupons kay we have to remember 2 weeks ning ginhatag sa ila nga plaso nga makaparehistro to sa kooperatiba pero ang iban nga transport group duway man to sila yagana sa modernization bumbupons no ti ginahulat nila tuya ang alkalde sa syudad sa Bacolod sa dugang nga pagpahayag bumbupons pamatian naton si Attorney Joseph Chu ang Secretary to the Mayor. Ini nang ni gani si Mayor Albi sa gihapon ng virtual ang gihapon ng mga meetings siya subong. Oo,
attend sa meeting via video conference. Hindi, why pa siya, attorney, natapos tong isolation? It's siguro nga gindugang-dugangan yung isolation kay today, ng isolation ng 7 days. Okay. Nag-test siya positive, so, Monday. So, 7 days hasta today. So, tapos siya. So, attorney, So, probably tomorrow. Okay. So, pero kaina, may mga virtual meetings lang siya sa gyapon, attorney, no? Ginatinan niya, virtual. Like, ano nga mga meetings, attorney? Sa pabahay, sa pabahay meeting, sa City Hall nga, GC, wide nga Christmas activity, programs, no? Okay. Yung mga planos sa city regarding sa Christmas. Okay. Pero attorney, ining iyas ang transport ni nag-set gid man sila ya meeting with Mayor Albi. Nag-request, no? So, schedule. Pero i-schedule gid man na sila ni Mayor Albi nga atubangon, attorney. Yes po ba? Oo. Attorney, ma-update ko bala sa sa Filisa tong problema sa dalan to bala, attorney. Isugura na to sa city engineers ang concreting kay di ba may ang kutag iya to reklamo sila about to sa dalan nga tag iya man sila do man attorney ang gina-question nila to bala sa Filisa. Na-resolve na no ng I think 2 weeks ago na kastorya kita sa Tagiya sang Duta no sa Dynasty sa Lotus Family Corporation. Na regular na plaster na naklaruhan na mga punto na sulbar na ginakuha na lang na subong ma-proceed na ang construction na sang dalan dira sa So kinahanglan pa to ang hambal sa city engineer masulat pa kamo, attorney, sa tag-iya ano man? Natapos na nakakuha na to. Nakasulat na pa sila. Ilabot sa sulat yan na before sang pagpadala sa sulat na istorya na sila kay ang mga questions nila na resolve na ang ang balance pa bala so ang gina-plaster dira at the same time before ang points ang discussion doon namon is wala ma-clear or ma-identify kung diin gid ang dalan. Pero na sulbar na clear na sila. Na discussion na namon, na plaster na namon. So actually though I think 2 weeks ago nag-conduct survey ang representative sang Tagiya, sang Duta, kagang city, no? Kundiin ginang dalan. So, joint survey ito. Gin-marking na today yun. So, I don't think magka-problema pa sa construction sa dalan. With regards sa specific, ang detailed identity sa dalan, kundiin gin. Do wala na nagdaguro magpa-problema pa. Attorney, ang ining problema bla sa basura, may mga, although, di ba, may mga ginahakot, pero still, may mga area sa gihapon nga ginadamo bala basura, attorney? Anong, di ba, may ara gihapon nga panawagan ka mga isugid kay Mayor open lang gihapon, attorney, no? It's being recorded, it's being collated, no? Tanan nga reklamo. Dira, kag lagson gina ng IPM, tanan da nga backlog nga gintugas ang pagkaguba. So, hindi bla makuha ng dalan, di magyan. Nilagson yung subong sang naplasta na kagay. Oo. Kaya mo, gidya, attorney, reklamo sa IPM. Asa saan ang ila kontrata, attorney? December 30. Contract sa December 31. Kung i-open sang city nga PD, kung i-open sang city nga i-pabid, no? Para kung sino ang mabidira na makapa sa services sa collection na gagawin. So, attorney, ano yung mo mensahe sa mga pumuluyo kung may still until now may mga reklamo sila sa basura blang away gina-collect? Amo na nga amon panawagan sa pumuluyo kapila kami sa inyo no kag pangayo kami sa ng pag-intindi nga gamay nga nagka-problema kita sa sa alagyan sa aton campsite, sanitary landfill
Muna nga may backlog kita subong kay damo sang trucks na nagkalagbuot dito. Ginatinguan gid sa inyong gobyerno nga masulbar ang mga problema sa dalanan dito. Bomboan? So, bubupons, nabatian naton si Secretary. Last week na itong reklamo, no? Tinalikdan nga si Mana. Oo. Kay amo tong ginaho na tamo. Oo, kay kadamo nagidya visible nagidya kaayo no sa mga sa downtown, sa mga panimalay, bombopon, sa mga open area, open spaces gali kay amo na budayan gali sila to magsulod tus dalan to amo tong ilang rason no pero kinahanglan gid nila hakuto ng basura ti that's why gintambakan to bla kaina sa interview naton sa City Engineer's Office gintambakan to nila nga do ano anay nang makapian sa sitwasyon bala until nga makonkretize na inang dalan dira para nga talunsay na ang pagsulod dito sa sanitary landfill no so bombopons amo ni so far ang update report nato ni madulong para sa pagpangalagad sa yes what about itong mga refilling stations to? Oo okay sige lang sige, sa Bombopons, no? Amo ni so far ang update report nato ni madulong para sa pagpangalagad sang zona libre. Ini si Bombo and Sindol Sorilla para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall. Number 1 sa Bacolod, basta radyo, Bombo. Sige, salamat sa kay Bombo and Sindol Sorilla. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 47 minutos sa nakaligad sa taknang alas 7 sa gabi. Di amo gali na ang rason, no? Nga wala pa siya gali na ka-report, no? Si Mayor Alfredo Benitez sa ESN Talatapan. So maybe tomorrow. Basi buwas ako no ma-report no? Kay under kwan pa siya, no? Under isolation pa siya, no? Sa di makaban nag-isolate pa, no? Ang aton sa di makabanan, no nga alkalde. So basti ara na siya. Kay ti lain gid kon kuan mo, no? Lain gid kon makasiling kita iblang ara gid si Mayor Alfredo Benitez, no? Sa bahin sang Tatapan, no, sa government center. Although pila to ka mga transport sector kay do mo ning major concern ginaton ang problema sa mga transport sector, no, naton. No? So ti kay na daw ay gid ma-mention, no? Ang ining kumbaga ti stand, no? Ni Mayor Alfredo Benitez kay kumbaga ti may ara sa blasag na tawag nga word of honor. Niya hindi nahalin sa ako na, no? Kundi halin ina sa mga transport sector. Nga nagreklamo na halin sa Undok, sa Pivacta, no? Sa Stone, no? Amo ni sila. Nagreklamo. Sa din makabanan, so ti daw ay nadala, no? So mula nigin natin basura, no? Ti nag-check siya, no? So buwas, so siguro doon naton, gati makakuha kita sa iya nga tingog, and I'm sure, no? Nga makahatag sa press ko, kiti daw hindi man isabi malabot telepono pero naga-press con siya, no? So ti wala unta ni buwas ko mag-report siya according sa Attorney Joseph Chu, no? Attorney Carol Joseph Chu ang secretary to the mayor, no? So ti kabalo naman kita nga nag-positive si Mayor Alfredo Benitez, no, after sang trip nila dito sa may bahin niya sang Pungsod, Japan, no, di ba? No, so last Monday sang 7 supposed to be ma-report na sa tani. Pero ang iba niya nagaduda sa iya, no? Basi balibad niya lang kay hindi sa gusto makatubang sang problema sa transport sector, no? Kay klaro man to no? Sa ato na mga transport sector nakuha na to sa mga interviews nga nagapahayag ati may ara gid sa isang tinaga gimbuyan, no? Kay ti way to abi makatapo sang media no? Kay ti gin ano dito kuno niya off the record lang sa mga media. Kita la ni, no? Ti daw pinabayaan sila November 7, November 8, no? So tani nag-virtual man sa Mayor Albi sa November 8 to pagkuan nila to pag-dialogue nila with Vice Mayor Elcid Pamilaran, Attorney Pacifico Maghari, no? And the rest sa mga police personnel naton sa Bitaw, si Major John Giliba, no? Ang idol tang kuan nga Bitaw head. Kaperte kapisan bisan head na pero naga-operate pa sa dalan.
Kung isa tawagan mo may interview, masit interview, sir, masit kami interview. No, sir, ari pa ko sa dalaga pa nako pa ko di mga nagabaylar nga matrak ko truck ba purti ba? Head na, no? Munang nabiliban na to magkay Major John G. Liba. Purti ka pisa ang classic bitaw head ba? Si Colonel Martyr ti ato man to, no? Tani nag-virtual lang to, no, man? Kung gusto gid ni Mayor Albi, no, nga mapalapit sa transport sector, bisan pa paano malugpayan. So natapos na, no? Speaking sa modernization, no, sa dito makabanan kay ni traditional jeepney. No, kay mo nang aton tan expectations kay na o kay expectar naton kay na nga talakayon, no, pero wala, no, nada. No, para sa aton nga transport sector. Anong matabo man ang pamangkot? Ti nagalakat ang inadlaw ho. Pasukat na isak semana buwas, no, kay may duha ka semana nga plazo ni sa ila. So sang 8 to sa dialogue, meaning to say 15 buwas masukat isak semana. No? Do wala gid. 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, no? Until November 2022 ini sila. Muna man nila pag-asa nila si Mayor, no? So daw mga kabataan ba, no? Halimbawa sa mga transport sector daw mga kabataan nga nagakuan bla, no? Nagahulat, no? Sa mangin sabat sang ilang amay kung ano ang solusyon sa problema, no, sang iya mga kabataan. Daw mo na, no? So transport sector nagahulat, no, sa mangin panugdaon kag panindugan, no, ni Mayor Alfredo Benitez sa ginbuy-an niya mga promisa sa mga transport sector nga supposed to be by March of 2023, no, pa sila hasta, no, extension. Ito yung pasugurado naman kuno to sa LTFRB. Tinano ni kay kuan man, no? Nagpalak-palak man ang LTO nga manakop. Tiguti nago ang mga transport sector, nago ang mga traditional jeepney, ang mga operator kuma driver na budlay ba si dakpon tawen na registro. No? So dirin yun na makitaan ngati ang aton gobyerno nasyonal pursigido na gid, no, sa sining pagduso asang modernization program. No? Kati because ngati it's a long overdue na ini, no, nga programa. So ato naluoy man kita sa aton sa nga transport sector nga ini, pero ang ginapangita naton dire ano ang medyos posibles nga after, no, or I mean abiti may total eradication na gid sa ila, no, pag sikway na gid sila, no, kay wala gid sa mga prangkisa. So meaning to say kung wala ka prangkisa, no, nagalakat ka, nagabiyahe ka sa dalanon, illegal, no. So ginapasugtan na pero amo na ang budlay, no, kung hindi documented, no, wala kamo sang pirmahan with the LGU sang Bacolod, wala kamo sang pirmahan with the LTFRB representative or director gidya mismo, no? Or mo untaray tight, no? Tatlo, no, ka grupo sa part sang transport sector, sa part sa LGU sa syudad sa Bacolod, sa part sang LTFRB. Wala ina makan meeting lang gid to. But inang meeting kun si Mambet Katalbas pa wala resibo. Wala resibo nga klase sang meeting. Ti sinusokto namon. Kay ti atong meeting pwede man to ipanginwala, no, ni Mayor Alfredo Benitez kung gusto niya. Di ba? Pwede gito ipanginwala kay ti why na to, no? Ti anhunta na. Kabalo na makita ining programa iya ni sang administrasyon ko previous nga administrasyon ni Duterte. So ti didto lang na sa babaw ya, no? Ining plano modernization ipapasari ning kasuguan, no, ipagi sa DOTR kay permahan sa aton nga presidente, no, kay ti siling tangan long overdue na kay 2019 pa I think or June of 2020 ipatuman ining pag-scrap out sang mga salakyan nga nag-edad 15 years old pasaka. Ti ini mga salakyan rason sa mga drivers naton ti 30 years old pa ni, no, 30 years old na ni nga kung salakyan ti okay pa man. No, why pa man isang problema? Ti bakod pa man ti kamug hambalak mus na. No? Gambala kamo sina nga bakod pero ti ang kwan sina iya galing ang epekto, no? Sa madalang no ko isa magkalaabriya ti arap na tunga sang dalan. Hindi man gani mapangkuha, no? Somehow do muna bala. No? So ti why ta sa mimimo although tuod ti wala gipagi sa public consultation, no? Sa public hearing, no, why na di kay national government ini nga programa. So kabalo naman kamotosan liga administrasyon ti kweta liwan basulon liga administrasyon ni. Ti binutang naman to pisto.
Si President Duterte, ti basi kon ang nagdaog to, no? Basi ang kon nagdaog to si Maruhas, basi kon hindi pa ni mapadayon niya mo, no? Kay ti si former Senator Maruhas ya do may kwan pa ni siya, no? May pagka ano pa ni siya nga Blatsagon, no? Pagka Ilonggo medyo elitista lang, no? Pero ti may Blatsagon ti si former Senator Maruhas. Di si Duterte may butang nyo Ano gusto nyo man ang change no? Huwag taliwan niyang basulon. Kung yung previous administration, ti dito reklamo, ti bisan ni public consultation, wala rin sa aton, taga-alag ta memorandum from the DOTR, nga muna pang face out tatag lang ang tawag sa gani, ang timon, no, sa LTFRB, kag amo lang patuman, ti, mando na yon, wala sang renewal, wala sang renewal, sang franchise, sang mga sang mga salakyan, no? In 15 years old pasaka. Ti pila nam lang na di. Sa almost 3,000. No, kamayunes sa aton sudad sa Bacolod sa traditional jeepney, more or less than 1,000 lang na ang may franchise pa until now. Nga makabiyahe, no? Pero ang done for renewal, why nagidyagan rin nyo, no? So, that's why illegal na ina. So, why kita na mimo, kay patuma na, no? Ti maglayag tada sa dalan, matikitan pa ta, 120 mil pang multa. Titindin si Mons ang mga drivers, hindi na lang magwa. Amo na, no? So, nagpapukon pabor sa mga modernization program, no? Pero ang pamangkot, ang sa likod, ano? Ang sa likod, ano? Di mo na yung pamangkot, ang driver, ano ang programa, no? Kailangan mamatag to sudad sa Ililo, programa sa mga drivers taga Bacolod, no? Pwede makatuta anong programa sang syudad sa Bacolod, no? Sang administrasyon ni Mayor Alfredo Benitez para sa mga drivers. Pila ni sila kabilog ti anong himuon ta ni sila, no? So ti okay na magambal ka registered ka mo to, no? Forma ka mo ko, pero pamangkot ti pinang-reject naman ni sila, paano pa sila magpa-register, no? Kaya ti kontra gani sila sa LTFRB. Ang lain pa kay ti, no? Daw nagagwa ang impormasyon galapta subong social media to, kita mo na. May ara man niya modernized jeepney Abalacar Transit, no? Nga nagalambi yung nasa pila ka lugar, no? Diri sa baybahin sang pungsod Pilipinas. Di may ara man di kunos Bacolod. That's why mo na gani gurong rason kung mag-agi ka mo sa shopping, no? Sang una ang amo ning propiedad sang Abalacar Transit sa may shopping, no? May ara na da nga no kagin develop ng grahe nila kay may ara manggali sila modernized jeepney. Magwa magali na di sila. No, sa aton sa may bahin sang sa bahin sang sudad sa Bacolod, kag ti division sa Manila ara na sila, no? Ti grabe no, nationwide magali ini. Kag kun may ara pagid na mga negosyante, no? Nga gusto iya mag invest dila sa modernization program. So kung gi-reject na sa TFRB niya useless na, nga mag-apply pa kami kay ti amo man sa gyapon i-reject ko kay. Ti pamangkot anong amon subong. Amo na no. Budlay di magrumentado ka mag kuaning mga utok nila ni Blao sang mga drivers. No? So hindi anay ka mo magpahinali kay ining mabagay pwede mo istoryahan. Ti ba si absorb ka mo himuon ka mo GO. Sa syudad sa Bacolod bisan pa paano may income ka mo muna lang na siguro or ti tagaan maprobliyo kag kunano pa da no nga programa financial assistance. Gali ka financial assistance, hindi man ay lifetime, hindi man ay long term, no? Ang financial assistance, no? Kundi dapat long term ang kinahanglan naton sa dire para sa abahin sang aton sa nga mga kauturan, no? At the same time sa abahin sang aton sa nga mga kabombo, no? Ang ining solusyon sa problema karon sa aton mga drivers. Buwasa. No, expectaron naton maybe no kagabay pa nga may ara na sang commitment diri si Mayor Albi Benitez sang syudad sa Bacolod. Di ta na pagpaunahan kay ti way pa sa kabungat. Kung magambal sa buwas nga wala na gid pag-asa ti tapos na. No? Tapos na ang laban. Impunto las 8 nagtakna sa gabi sa ato sa ringa pagpalagad sa palatutunan Zona Libre di sa check naton ang report man. Ni Bombo Dennis Rubica, no? Istoryahan ta mga bonuses, no? Sa diri makabaran sa bahin sa ato sa nga mga taga Palamati, no? Sa bahin unahon naton sang naton sa provincial capital.
No? So, interview sa Attorney Fernando Diaz ba from Australia, Brisbane, Australia, no? Pwede Governor Bong Lacson naglakat matuglang aton nga provincial administrator, no? So ito kami mga balita sila nga dala digi na kay gibistahan to sang Darwin, no? Sorry. Gibistahan sang gobernador aton sa nga mga scholars sang probinsya sa Darwin, Australia. So pag-abot, pagbalik diri pa opisina kaina, no? Sa diri makabanan, may ara iya sang balita parte sa bonus. Ibigay nyo na ang aming Christmas bonus. Sige, no? Nga wala sang hokus-pokus. Hindi, ako na. No? Sige, mo lang ng kalipayan nila, abong garbing probinsya, enjoy gini for several years na. No? Naga-enjoy gini. So, manoktok lang ko na kay Nini, iyaw kagay President, may Paskwa ko nung panghatag. No? Mayon ni sila iya, Nini, alwan ginaiya. No? Why, ginaiya gamos, Nini. Paskwa ko nun sige. Uy, nagmamonitor mo si Sir Dante Scorpion, aton nga bro, no? Thank you, Ged. Sa pagpamati. From Tigbawan, Iloilo, no? Musta na sa Tigbawan, no? Dito ginang kapertadusan ni Juan, no? Ni Sir Vic, mga kabianan, no? So sa aton sa mga kabombo, istorahantang bonus sa Provincial Capital Employees. Kabay pa na nga may ara pasang bilin, no? Puas sabi try interview sa Sir Rinelo last year, no? Ang aton sa mga kabanan nga PACE, ang head, no? Sa Progressive Alliance of Capital Employees, akong PACE of President, no? Sa asosasyon sa mga empleyado sa probinsya, mga 2,000 almost, no? 2,000 man yung mga empleyado sa Kapitolyo Provincial nga subong sa union sang PACE, no? Sa nila sa aton nga mga kabobo. Sige. No? So amo ni sa makabanan ang isa sa mga kuan nato na, no? Mangin topiko, no? So galing kay sa duha ka tuig daw nag-iban-iban magito, no? Sang una abtang ko pa diya nga sa una sa time pa to ni Sir Tubla, no? Ni the late Governor Alfredo Marañon Jr., no? Ang kwanto bla ang tawag sa gani, no? Ang ining sa bahin iya makabanan sang mabonos ang kalabot tag 100,000 mo, no? Tag 120,000 mo. Wala sa ulihigin mo tangan siling sang kwan, no? Sang komisyon unodit, no? Kung kuwa ka dapat ang bonus, no? Kung maglapaw kwan 100,000 taksable na ti kanugon, no? Ti ginreduce ini. What subong ti daw naka 60 na gani last 3 years, no? Sa time ni Governor Bong Lacson, no? Daw mga 60 lagi na baton sa nila or 80, no? The most. Check na to na. Ano ang mayo nga balita sa bonus? Mayo yung balita ni, no? Bumarines, please come in. Bumo po ang pasiguro karon sa atong provincial administrator ang kayuhan, no? Nga baton sa aton nga mga provincial capital employees, mabaton nila sininga bulan sa Disyembre, bumo pons. Actually, buwas gani is November 15. Amuning pizza gitalana man niya sa aton nga mga government employee nga mabaton nila ilang 13th month. Actually, bubon si daw tunga naman lang ganyan, no? Ang 13th month lang mabaton, November 15, kaya ang tunga sini natag ni sing last pangabulan sa June. Mid-year, no? Mid-year. Yes, mid-year bumupons natag atong tunga be. So magluwas sini tunga nga 15 month nila nga ang sa memorandum sa ato na government yata gina November 15. Pons plus ining mga another bonuses nga ginabaton man sa pag-abot sa bulan sa Disyembre, like sa Yes. Go ahead. Mga pons? Go ahead. Yes, mo po na nadulas kasi sa monitor ko pero out check no. Kaya mo po sa mga sinaton nga kung maginabaton silang ito nga CNA, collective agreement nila bidra ang ila sining pinapagid ka mga bonuses ng ginabaton hindi ko to report po sining IBES bla incentive benefits for exemplary service na sa ato ng mga provincial employee nga hindi na nila mabaton sining bulas December kay gido gingko na ni disallow na ni sa commission on audit no
Dennis? Yes. Yes. Kung may mga SGLG award, di ba do milyones mo ng mga premyo nila, gina-convert mo na sa bonus? Actually, po sinang Seal of Good Local Governance bumupons, ang award ng ginabato ng milyon, gina-inform na niya Project? ng project bumupons, yes. Okay. Galing ang ining certification mo kung ikaw abi banwa o syudad o probinsya nga award isang Seal of Good Local Governance, magamit mo ng kabalasihan nga makahatag kasing additional incentives or bonus abi sa empleyado mo. Umanang purpose kung nga ang ng mga LGUs, kung may mga awards sila sa Seal of Good Local Governance, pwede nila magamit mo as isa sa mga panaming nila nga makahatag sila sa additional bonuses or cash incentives sila sa empleyado sa pag-abot niya sa Disyembre. No? Speaking sa IBES, sila tonti, mananigin daw pila na kabes na naging call sa COA ang probinsya na ton, nga gina-disallow na paghatag sa IBES sa incentive benefits for exemplary service. No? Bango po sa liga ng Bali Provincial Administrator Arturo Fernando Diaz, nga dulaon na ni, pero may ibulos man. No? Kagina sa esplikasyon ni Atty. Diaz, instead nga ining IBES nga ihatag ko ti idulao na ni ihatag na sila matag sa nga nga performance bonus pero hindi ini bumpos plariho, depende kung nimo sa salary grade mo ya, depende kung may percentage mo sa salary grade mo nga mabaton mo ini nga performance bonus, so, hindi niya plariho like sa IBES na mo siling ka tag 40,000 tanan ni empleyado 40,000, manabi mong post po sa performance bonus, hindi ni magklariho ang mabaton sa aton tagsa sa mga capital employees po. Pero sila ang sigurado may mabaton din sila gapon po. Hindi lang guro kasubong kada ko sa rigad na tuig, sila ligad po daw sa 60,000 to. Kagi ko ganin daw 120 gani? Siyang chimpoto ni Juan ni Gob Marañon? Yes, former Governor Alfredo Marañon, 80, 90, iba nga na yung LGUs bumupons, mga dagko nga syudad, dagkong savings, sa mga nagligay, kung dagko man, tag-sintahon man ang baton nga, mga ka-additional cash incentives, ka bonuses, sa pag-abot sa bulan sa Disyembre. Pati sila ito naman ng sa capital kay na, gagin na ang Bali Atty. Diaz, at the Provincial Administrator, na wala na sa IBES nga mabaton konti performance bonus silang base sa inyo sinikadakon sa sweldo, kay may percentage sila nga mabaton lang ang tagsa naton kamaintlado. Pero tiara naman ko ang the rest yung mga particularly yung mga cash incentives, preparado na ya. No? May aragid, mabaton nga kayuhan natong provincial. Kaya dako yung savings ang province mo, no? Yes, mupos kaya maglawas siya sa aton nga national tax allotment di ba nga income generating enterprises mo ini ginakuan lang dumala sa EEDD, like ini aton nga cyber center, ti income ta na ang mga arkila sa mga propiedad sa probinsya, income na yan, local income na yan sa probinsya nga mo manadag ginakwa ang mga ginahatag nga mga incentives sa aton siniya nga mga provincial capital employees. Bombo Punch. Kamatayan ta si Provincial Administrator, Atty. Refrando Diaz. Ano naman tayo, mga performance-based bonus, PBB. But again, di na siya parehas across the board. No? Let's say, 30,000 palarehos sa tanan, regardless of salary grade. This will entail documentation and how you have met your performance targets and may ara percentage. No? So based also on your salary grade. So kita lang tani wala gyud problema, no? Ang savings nga maubra naton in terms of making an efficient utilization sa aton pundo sa bilog nga tuig, wa gyud tani kaso nga pwede naton ibalik sa empleyado. But ang question ta lang muna, if it's allowed by the Commission on Audit. Is it safe to say to announce sa mga capital employees nga lower additional bonus for this year?
Definitely madula gid yang IBES eh. Oh. To be determined pa lang. Ha? Additional bonus. PBB na gani ang next nga option mo na. Performance-based bonus. Ang amount, yes. Ang about niya sa CNA, PEI, kagang ara na niya, fixed na siya. Nung po mo to niya pagpayag sa Provincial Administrator Attorney Fernando Diaz. Manubo-nubo lang guro. Agamay man lang. Hindi man masiling dako ginubo sa last year nilang nabaton nga mga bonuses na cash incentives sining mabot nga bulan sang Disyembre. Bumarin eh. Yes. Ano gani na kuha gina to ang nagpapanaog ng isang memorandum no nga correct. Makalapaw 100,000 taxable na no. Do 20% or 30%. Mo nang per employee ini. Per employee ang sumada sila mabayad ginahawidan dahil yung tax daw 20 or 25 no may kuha na mo may rate na ang kuha muna ginabuhinan na tax ang ginabaton ng mga insentibo no so aton sininga may amount limit dala na maglapa ko dira taxable ina siya kay kuha na niya sing BIR nga automatic kung tantabig limit nila 80 na pagbatay na yung 90 kaya may 20% ang impose na tax mo ibuhin na nada no pagkuha mo less na nadara ang 20% nga tax na buhin sa BIR buwas hindi magkasubo kaya sa madurato ng IBES kuti may ara man alain naman niya nga porsyon kuti hindi na palariho no gamay-gamay lang sa puti hindi man tama kada ko diferensya sa ngaton sa last year nga nagabaton sa ating mga provincial capital employees funds. Mga balita gikan sa Kapitolyo Provincial, ini si Bombo Dennis Rubica para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bumbo. Sige, salamat sa kay Bombo Dennis Rubica. Oras sa Bombo Radyo Bacolod Philippines Standard Time, 14 minutos sa rakaligan sa takna sa 8 sa gabi. Diba sa aton nga para tuntunan, no? So, bisan ano pa na iya ka gamay, bisan ano pa na iya ka dako, kung bonus iya makabananti worth gid ina no para sa aton nga mga mamumugon kung mga trabahante no sa gobyerno man o kung sa pampubliko no nga mga nga mga bluto na korporasyon no both sa public kag private corporations. So ang iba niya galing ko isa tingob no pero na sa mga private ya 13th month ina no sa bahin niya sang public sa government ya siyempre mo na mabonus duwas na kung may ano pag sila iya no ande pa sin nila sa mga union nila no sa mga government employees no may 14th month pa na gani sang una ba uti mo niyo sang una na notice naton hasta sa ang draba sa una sa basiwa no hasta iya sa 15th 16th month mo may mga allowance pa may mga kunano pa no perti maning basiwa no ganatsar no maning bantayan tagido naman naton iya makabaran kay sang una naga pinagusto ni sila bonuses mo no ti kada Disyembre naga-enjoy sila sa mga bonuses pati mga tag-as sa mga opisyal da sa basiwa ti subong sa prime mover man kaya hindi gani sila kakayo sang ilang no nga serbisyo nga parte kalubog ang tubig nga kulang na lang daw o kombinasyon daw kape ka gatas nga kombinasyon no pira lang sa iban yung mamatinaw yung tubig pero ang diri sa dalaw mo sos daw hindi magwantahan namo na tani antes ka muna iya magkuan sa prime mover subong kay sa basiwa no kag magtinikal naman sa mga 13th month yun 14th month 15th hasta sa kunano nga mga month na labot pa gino sa 17th month mo. Tigo di daw ka hindi mayo, no? Do hindi proportion. Ga-enjoy ko mga bonuses na pero ang performance sa serbisyo nyo wala. Muna lang ginambal ta. Himuon ta plana tes magtikal, hindi nga sagad taktikal do ita solusyon na tuman halin sang nakita naton ini ang problema do ita solusyon problema nga nasolusyonan. Nebla, no? Sa kapamati ko ning taga prime mover ni. No, kado hindi natom na insendihan maging serbisyo na subong tiyo. Nagduha na ka tuig ang prime mover pero wala man Japon.
Wala man Japon ang kwan, no, ang ilang performance inano ini, no? So atong sugid to kay mayor to ti daw ay maganit wa. Padayaw 700 kuno to reklamo to kay mayor to ti diin. Ti para man na, no, panghangkat man naton sa basiwa anong solusyon kag promoter, no? Anong solusyon? Kay inyo sa niya makabanan nga nahatag sa mga problema. Muna bla ko isa daw kanami nagid rebuildi, no? Daw kanami naging rebuildi mo muning sitwasyon ni karon syudad sa Bacolod. No, kasalig kita government government corporation, no, tanan, no, mabakal mapanami, mapakayo kung manong mga serbisyo pero ti lang tawabla. Sasado nyo kapugong nga pugong, no, sang sang bulk water supply project. Kag sobra nyo nga pili, no, nagapili magmuprodo mga bibing bulag kamo, no, kamo dan mahatag solusyon. No, sa aton sa di makabarang nga problema sa tubig kakulang sa supply, no, ti mas nag-worse pagid, no, naglain pagid, ti nag-joint venture naman kita, mas naglain pagid. Duwa na tuig subong nga November, ti duwa magtuig sukat to mga 60 tong empleyado to dlaan sa trabaho to. Mga lampingasan ka mga mga ula-uya ang klase ka mga ni, opisyal sang basigwas bong. Kag sang prime mover. Paglalayas ka mo sa Bacolod, no? Kaya sa una dumayo man na ng basiwada, anong ginintrahan sa prime mover, no? Ining tag-iya ning daw halos posisyon tanan sa gobyerno daw okupahon Manila, no? Kadagatikal mga bilyonaryo pero dili magay kasolusyon. Useless sa gihapon. No? So ti mayo ni sa ila pa isulod sa tabungos bla kag bitayon kay ihulog to sa sa South China, sa West Philippine Sea. Sa kita. 18 minutos sa kaligan sa tak ng alas 8 sa gabi at tagtadugang ang panumdom. No, may mga reports pa sa patrol, may interview pa kita, no? Kay Sir Ryan Arnold Arnaiz, ang Public Information Officer, no, sa Department of Education, Province of Negros Occidental. Sa Christmas break sa no? Ang Christmas break na sa mga estudyante daw nakakalendar naman ina. But para sa impormasyon sang tanan, no? Ano ang mga measures naman naton dire? Layo pa, no? But base sa Mablayran, Plamonggo naman tani. Sa pabonggahan ng mga Christmas party, no? Sang una daw yung prati apa-apa tato sang gamay-gamay patano, no? Nya may salad kami tuya sa amon ng Christmas party, no? Paperti ka namit sang salad. Sa gamay-gamay tabla, na may spaghetti kami tuya, no? Na may sutanghon gisado kami tuya, no? Nya tapos may loaf kami tuya nga tinapay nga lain-lain color, naga-rainbow ang color. Inyo mayara ka muna. Pero na-enjoy yung mga kabataan pero sakit sa bulsa naman sa ginikanan ang alamutan sa Christmas party. So pahamutan nilang tamaan ka sakit gida, no? Kaya hindi kita tamaan ka gani, no? Hindi kita tamaan ka bugat para sa mga ginikanan. Okay malang ina, mas may pa gani prefer ta na lang ti kung ay Christmas party no? Isang ni iban niya nagakuha na lang panyaga na lang tingog mula na. No? So pasalamat kag exchange gift. Mo malan ang common, no? Sa Christmas party kag jutay nga sadya-sadya. Kag syempre, report pa sa patubaw. Mapati ka mo ka sa hindi ang mga utan subong nagminahal naman. Bitanay kun, 'di ba? Siling sang Bacolod City Government, no? As usual ang presyo sa mga utan, din tabo man, no? Aling pagsaka, dugay na nagsaka, presyo sa produktong petrolyo, buwas saka naman, no? Dugay na ni nagsaka, pero ang mautan niya waigid. After sang bagyo paing, mapati kamo kag sa indi, ang binugkos ang alugbate, no? Nang alugbate bilang puti, no? Putian ang alugbate, no? Hindi pula, no? Pero din mas nami, sinabi, no? Din mas nami. Ang pula kun green nga putian kunong alugbati. Bisan ano man lang na, no? Lakta mo na bunggo kag gatan na nagatalbo dayon na. Binugko sa alugbati sang una nga tag 20 pesos subong, no? 50 pesos na. Lingko ay makamugi na panggabaan sa paghatag presyo sa mga. Sus, madunot ang alugbati way gani sa kakop. Ha? Madunot galing ang alugbati way gani sa kakop. Kumaluto na. Ang balatong sa una tag 30, subong tag 60 ng bugkos. Ang okra nga sa una isa ka plastic 60, subong 90 yan na. Naga 120 na gani.
Ay, lingko, no? Pasalamat ta gani magkwantautan barato, no? Sus, otro magali ka mahal sinidiri sa aton nga mga kabombo, oh? Ti Bombay dugan ng silaka ang ahos, no? Lapit 300 ang kilo. Oh. So pero ti ko lang tawon ta makabanan, hindi gidya sakto Oh, ti Department of Agriculture nano ini. Kaya yung ilang rason, siguro nga nag-50 na ini, sinig na sinagyang bago pa. Kasano ba ito nag-agis paing, de? Oh, kasano ba ito nag-agis paing nga mo Japon? Ang presyo nagsaka, tapos ay nagnubo. Oh, basi kuha mo na lang ini, masaka na lang nga masaka. Huwag gagin nagsala, bumbupons. Masaka na lang nga masaka. Ti kumagamos ini, may gana pa ta magkaunutan. Sige lang no? May mga tanong tas balay ta pero hindi makatrespaser kay do kulang man, no? Oh, so mana tugyan ta bisa mga bulunggay gani baklo mo pulo ka pisos pa, 2 ka paklang. Oh, ti imagine ang balatong 3 ka bilog pulo. Oh, ang paitan 2 ka bilog 5. Ko grabe ba, no? Simpo na gid tuod nga dapat mangin kuan kita, no? Mangin abanse kita. No, hindi na magsalig na tanan sa merkado. Kadto ko sa merkado, subong. Puli ko, hoy, pako mo. Kaya ang presyo sang utan, hindi man magwantahan. Sige no? Saruhan tayo karon yung makabrede sa ato sa ringa palatuntunan, sa ato sa ringa pagpalagad. Balik kay kita pagkatapos, kinamang sini. Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga dili kasi hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon og bakal sini sa mga dalanon apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene. Nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system. Kung ang hampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sang kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sini nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 katuig sini nga paghiwat bilang Quadrennial International Men's Football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ilan na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight diri na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas?
rice. Ini ang mayaras ang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol-free ini. Gani, makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat. Samtang, mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikomparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church, amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala kamo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Nakahibalo-bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok
guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolaurin sa aton lawas. Ang monolaurin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola na pamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sa pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourishman sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effects sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit sang isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbago sa mga alom kaangay sang kadakoon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bag-o nga spot sa panit o kun ang spot nga nagalain-lain ang size, shape, kag duag. Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sini nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor. Diri sa syudad sang Bacolod ang sentro sang pagsimba, ilabi na gid sa mga tumuluo sang simbahan Romano-Katoliko, amo ang San Sebastian Cathedral nga yara na hamtang sa downtown area sang syudad. Nakahibalo bala kamo nga ang ini nga simbahan ang pinakauna nga gintukod sang tong 1825 o kon 197 katuig nang nakaligad sang isa ka pari nga taga Barcelona, Spain, si Father Julian Gonzaga, nga amo gid ang nag-envision sang pagtukod sang simbahan. Si Fray Gonzaga amo ang nangin ikaduha nga nagpungko bilang parish priest sang isa ka village o kun Minuro nga amo na karon ang capital nga Bacolod City. Ang ini nga Minuro gintawag sadto nga Sebastian de Magsungay o kon Pueblo de Sebastian sadtong 18th century nga amo ang ginsundan sa ngalan sang San Sebastian Cathedral kag bilang sunod sa nangin santo patron sini nga si Saint Sebastian. Sadto ang una kag original nga simbahan na human lamang sa kahoy kag galvanized iron roof apang sang pag-abot sang Abril 27 sadtong tuig 1876
Luis ukon 146 ka tuig na ang nakaligad diri nagin construct ang current structure ukon stone church sang San Sebastian Cathedral sa pagpamuno naman sang Spanish priest nga si Fray Mauricio Ferrero sang Order of the Augustinian Recollects. Si Bishop Mariano Cuartero sang Archdiocese sang Haro amo ang nag-consecrate sang simbahan sa bispera sang gabi sang kapiestahan ni Saint Sebastian sadtong January 19, 1882 tubtob 1885 sang gintukod naman ang duha ka mga tore sang lingganay sang cathedral. Ang makitan nga dako nga relo sa tunga sang San Sebastian Cathedral sa gwa nga bahin ang gindonar ni Don Luis de Luzuriaga nga ringin gobernador sadto sang Negros Occidental. The San Sebastian Cathedral is a late 19th century church in Bacolod, Negros Occidental in the Philippines. It is the seat of the Roman Catholic Diocese of Bacolod. Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas? Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki. Mga kabaran sa aton nga pagpalagan, oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippines Standard Time, 37 minutos na. Ang nakaligad sa takna kalas 8 sa gabi. Para ka managapati ito sa aton sa ring palatuntunan sa Zona Libre. O sige, no? This time, ingagawon tabi sa Sir Ian Arnold Arnaiz. Gagawin naton nga mga pag-ibalo no sa ring naghilapit yang Christmas vacation. Sa aton sa ring nga mga estudyante dire sa pampubliko sa ring nga mga eskwelahan sa bilog sa ring mga kabaran nga pungsod Pilipinas. No, so ang calendar of activities sa DepEd kina-remind lang naton ini no para sa aton sa ring nga mga kauturan. Anyway, kung kano naton sa mga college level, daw midterm exam na nila, no? Sa elementary, bago release sa mga report cards nila, no? Sa first grading. Si Sir Ayan, sa piyakali niya. Sir Ayan, mayong gabi live sa Bombo Radio Bacolod, si Bombo Ponce ni Sir. Mayong gabi, Bombo Ponce. Mayong gabi sa tanan pamati sa aton subong sa imong nga programa subong nga gabi. Yes, so, Sir Ayan. Sir, ipa-remind na nato ng aton sa ring mga kauturan, although malayo pa man, but tunga-tunga na sa bulan sa Nobyembre, sa calendar of activities sa DepEd, officially, di kita ma-start sa aton sa ring Christmas break, sir. Well, kung lang taon nato ng DepEd Order number 34, ang last day of classes is December 16. So, meaning to say, ang start of Christmas break sa December 19. Kaya ang 16 is a Friday, so ang 19 is a Monday. Okay. So, ano gid man gali, no? Mag-16. So, tibot silingon, before 16, so allowed na kita, sir, no? Nga mag-conduct sa mga Christmas parties, pagtililipon sa mga eskwelahan naton. Most probably kay why pamantik sang kumbaga base kung may mga issuances pa regarding sa paghiwat sang Christmas party maskin to nga nagligwa na o kung hindi na stricto ang atong mga protocols base kung may mga reminders pang ihatag ba ng departamento sa aton. Pero most probably sa tira nga semana amo na gidman na ang pinakasemana sang ilang nga mga Christmas parties. Okay, oo. So anyway, mag-amo sina daw ay maglipag-bag-o sir, no? Bisan pa nga daw late na kita nagsugod kaya amo lang may ngurang trend naton August gid masugod ang klase nato na every year. So ang Christmas ang December may ang break hindi kini matandog da. Yeah, kaya ang may holiday gid man kaya during the sa December, no? Kung baga part na lang siya sang nasuguran na gitman siya nga nag-istog man lang yung ato na school year pero nga maskin sang June ang
former, ang previous pa natin na kalendar, ang December, may aragid mas Christmas break. So, it will still continue. It Oo. will not affect the school calendar at all ata. Oh, okay. So 2 weeks, no? And then balik na to ni Guro ang 31 na batuon sa Sabado, no? Kaya ang pagbalik nila is around January 2 ata, if I'm not mistaken. Pero ginalantaw ko pa sorry, it's January 4 ang resumption sa ato na klase. Oo, kay Sabado 31, no? So sa 4 mabalik kay 2 Monday naman. Why kung subo sa kalendaryo kasi siyempre, pero amo niya siya sa aton na DepEd order nga sa January 4 is the resumption of the classes. Oo, mo gani, no? So malubot singon, may 2 days pa sila iyang kwan, no? Kay December 31 sir to na Sabado, January 1 ba Domingo gid 2023, no? 2 3 Monday Tuesday. So 4 kita iya mabalik, no? So pila gyud ni sir ka calendar of days ang ato school days sa aton every year? A minimum of 200 to 220 class days ang ato na school calendar. Okay. So anyway, amo naman sa gina-expect naton if ever, no, kapasugtan kita bisa na sa government sa DOH nga mag-conduct sa mga parties bagay ti da okay naman lang gani subong, no, mga gathering. So sa issue sang alamutan, Sir Ayan. Well, kaya mo man gihapon, we have a no collection policy, hindi kita pwede ka paamot. If ever nga gitman na may Christmas party, the most nga kita istoryahon sa nagdaya ang ating mga parents. Kasi ang parents amo yung mag-decide as to kung pila ang pwede nila mag-contribute para sa Christmas party sa ilang mga bata. Kaga ang parents should be the ones nga mag-collect. Sila mismo ang mangolekta para sa Christmas party sa bata nila, hindi ang aton nga mga teacher. At ay tungod na DepEd personnel are not allowed nga mag-kolekta. Pero kung ang parents sila ang, kumbaga, di ba, kay kada homeroom, may PTA gid man niya, at kung sila diyan mag-inistoryahan niya para sa Christmas party sa mga bata nila. So, that's, kung anong decision nila, amo na siya. I see. Okay. Sige. Anyway, at least, maka-enjoy naman niya sang mga breaks rin, no? Pero the most, yes, sir, no? Before sang break, dapat sulito naton ang Christmas party, dira gina nila ibutang. Most probably sa last week, that is around December, before December 16, ina ka semana. Okay, sige. Sige sir, no? At least naka-update kita dugang sa Nedria, no? So lapit ng idman, rin na malamig na ang simoy ng hangin. Sir Ayan, thank you, good sir. Thank you very much, Ma'am Bombo Pons. Okay, sige, salamat. Sir Ayan Arnold Arnaiz, nag-update lagi kita, no? Sa nila makabaran sang sa nagalapit nga Christmas Day sa memorandum sa DepEd. It should start, no, sa December 16. So, na mga duwa na kasimana, ang ang ining nasambit iya makabaran nga Christmas break. Grabe, no? Ang aton, we have 41 days to go before Christmas, no? Before December 25. Bauto na tuon gito sa Domingo. Ang December 25, no? So, sa Sabado na mo nang aton nga countdown, no? Kumayara kita. Sige, no? Tapos ang December 31, Sabado man. Dira may tama sa gulog, no? Pag naton, pag sug-alaw, sa bagong tuig. So, no collection fees, makabaran sa mga teachers, hindi nga alawag magbaton sa mga amot, no? Kundi sa maginikanan, Hindi, budlay na. Sige, no? So, naghalapit na ini, tinugin na alas, buwas, pitsa 15 na. Tunga na sang adlaw sang bulan sang Nobyembre. 44 minutos sa kaligad sa tak ng alas 8. Sakta ma-report sang patrol si Bombo Cherry Grace Santillan. Nang check tayo makabaran sa presyo sang sa utanon sa bayan sa Libertad Public Market. Kag siyempre, unahon taman, no, ang ining interview sa kay Police Major Sherlock Gabana. Ato sa iyang Public Information Officer sa Bacolod City Police Office. Ang asod-asod o 3 ka beses o 3 ka serye sa pagpalutang. Tabos Barangay Tangob sa Barangay Estefania kag Barangay 35 kahapon. Hindi ko na dapat nga ikalarma sang aton nga mga pumuluyo, no, sang syudad sang Bacolod, no, kay ti hindi man kuno konektado.
Di kung hindi konektado, isolated mo mula na permi batian ta, no? Nga daw mga sirang plaka lang ng aton nga kuan ano, ang linyada blas ang statement, no? Sang aton sa iya nga mga kapulisan, no? Bisan diin ka lang man, no? Diri sa bilog nga pungsod Pilipinas. The isolated case ini dapat nga ka-alarma. Sige, no? Mga report sa mga kabaran, kuan aton sa patrol. Bobo Cherry, sa report please come in. Yes, Bombo po sa bulan sang Nobyembre o kung nagkatunga pala gid sang bulan sang Nobyembre, Bombo po, may 3 na ka-shooting incident nga nagluntad diri sa syudad sang Bacolod. So suno kaya Police Lieutenant Colonel Sherlock Gabana, wala man ini sang kaangtanan ang 3 ka-shooting incident nga nagluntad dire. So padayon sa gihapon ang investigasyon sa aton mga kapulisan, especially ang yara sa Police Station 1 kung sa diin nagluntad ang kahapon nga shooting incident sa Barangay 35 Bamopos, kag sa Police Station 4 nga may nagluntad nga shooting incident sa Barangay Estefania. So ini nga Police Station 1 kag Police Station 4 may yara na sang person of interest sa kung sino ang naghimo sang pagpangluthang. Bamopos? Oo, magsiling ka nga wala sang kaangtanan. So, hindi connected ka, wala sa relasyon ng isa ka isa sa saning shooting nagkalanabo, no? Muna? Yes, Bombo Pons. Wala ini siya sa connection o kung mga makitaan bala sa mga kapulisan natin kung involvado ining 3 bala Bombo Pons ka mga biktima sa pagpangluthang Bombo Pons. So gapadayon sa gihapon ang investigasyon kag ginatingwaan gid sa aton mga kapulisan nga padaluman pagid ang investigasyon Pombopos para masigurado o ko na ma-identify gid bala ang mga suspetsado nga naghimo sini kag madakpan ining mga suspetsado sa involvado o naghimo sa pagpangluthang Pombopos. Apang sa Police Station 8 naman Pombopos sa Barangay Tangob nga shooting incident, ang man Japon Pombopos padayon sa gihapon ang investigasyon kag wala pa ini sila o kon mayara naman sila sa person of interest Pombopos. So suno kaya Police Lieutenant Colonel Gabana wala man o kon hindi man ini dapat problema sa mga pumuluyo kung hindi na inibala siya alarming kung nabambapos kay ining 3 ka insidente kay may lain-lain man niya kuno nga rason, especially ang kahapon sa Barangay 35 personal grudges siya ang motibo sa pagpangluthang. So naghingyo maniniba mo po sa mga pamilya nga kabay pa nga mag-coordinate ini sila sa mga kapulisan amo man ang mga saksi o kon witness sa insidente. Kag amo man sa mga pumuluyo nga nakabaton sang death threat bala mo pos or mayara sa lugar nga kasuspitso nga tawo insigida makipag-angot gid sa mga kapulisan para matagaan aksyon kag ma-verify ang mga ining mga tawo Bombopons. Okay. So Bombopons, yari bala pamatian naton ang pahayagi kan kay Police Lieutenant Colonel Sherlock Gabana. Bale, ginapang imbestigara na subong ang 3 ka kaso. Kag ang isa na kaso sa area sang Station 1, may separate man na siya sa kaso man sang iya ka Station 4. No, ang sa Station 4 may persons of interest. Kaya mo man sa Station 1 tiyan mo na ginapadaluman gid sa buong investigasyon para masigurado ma-identify ang suspect ug mapasakaan sang kaso. Mo man ang gina-investigaran ta pa man kon nang kon gid sa Station 8. Kon ta hindi man gid siya kon nga maghambal nga sa alarming kay ting ina ang 3 ka insidente sa may kinalain-lain nga rason kag hindi connected lo ina ka insidente. Kaga may ang isa na diradaan isa personal grudge pa. Kaya mo na nga hindi naton makuan nga ang ina nga insidente kay tungod nga kung sa pa may tuyo gid may plano gid no nga magpanimalos ang or may kaugot or may kaakig gid sa biktima. Tigin tagid no ang mga pamilya nga magkigangot gid sa kapulisan
para nga makabulig sa sa pagkandak sang investigation para ma-identify ining mga suspitsado kay basi bala mi ara dira nga mga nakaibalo nga basi ining mga nila may mga na kontra or may death threat nga nabaton. And then ang pagid no ginahinyo taman ang mga testigos nga posible may nahibaluan or nakakita mismo sang insidente kag nakakilala sang mga suspitsado kay para matagaan sang nagakaig. Ang importante na da, Bombo Cherry, no? Active kita kag police visibility gid, no? Para nga bisan pa paano kung punggan tang krimen mas mayo. Yes, at sakto gid Bombo Pons, kabay pa nga masulbar na ining ang kaso sang 3 ka shooting incident nga nagluntad diri sa syudad sang Bacolod. Aha. Sa Bombo Pons, sa piyak nga bahin, live kita diri subong sa Libertad Public Market kung sa diin pag-checkyaron naton ang presyo. Ikaw na ang muse da kuno subong sa mga utan ha. Ti kamusta makapaayo bala ining balita sa mga tagpermati naton o kun hindi? So, Bombo Pons daw, hindi gid ini maayo nga balita kay syempre palapit na ang Disyembre nga mahal man ang presyo sang utan diri sa Libertad Public Market, Bombo Pons. So, Bombo Pons, kaupod naton subong siya Sir Christian Abanyas kung sa diin siya, isa diri siya sa tag-iya sa o kung gabaligya diri sa Libertad Public Market, Bombo Pons. So, Sir, mayong gabi, live kita subong sa Bombo Radio Bacolod, kaupod si Bombo Pons, Sir. May gabi man, ako isang ko di sa gabaligya sa Libertad Market, subong about sa presyo sa Libertad. Ano man, wala man gabago-bago ang presyo, may taas man sa may ganubo man. Pero subong pertayit, subong pagsaka sa mga presyo sa mga baligya, labi na sa mga Bombay, mga panakot, pertayit na pagsaka daw, wala untat. Subong nga, Sir, kamusta ang presyo sa mga alubati, tugabang, Sir? Mga utan tabi na to. Subong ang alugbati ka, mahal gid daw. Kisa kami daw, hindi man kami magbakal, pero gabakal na kami para may pangabuhian na kami. Kaya kung hindi kami magbakal, wala kami may pangabuhian mo. No choice kami nga mabakal kita sa bisan mahal. Tagpilang ko subong sa alubati, Sir? Sa alugbati, ang namon nga alugbati 50, ang bugkos, ang dako. Ano na sa dakoon, Sir, ang bugkos? Dako naman siya, amon sa dako na siya. Bali, 50 na. 50 na sa amon sa dako. Ang tugabang, yes, Sir. Ang tugabang, amon man, 50 man siya. Sa may harap mga gamahal, galabot na sa 60. Ang okra niyo, yes, Sir. Ang okra subong, ang mahal man sa okra, 2.5 ng amon, baligya mo. So, bali, ang... Subong nagnubo-nubo naman siya. Ang ano, yes, Sir, patula, Sir. Ang patula, nagsaka man daw. Halos tanang kayo nagsaka. Pag-18 na nga mga panguwa. Pag-18 na nasa mabaw pa. Di ang supply niya, Sir. May harap man ng patula, may balyadulid, mga gadulong, maliga supply, mali sa Libertad, may harap man sa ibang lugar, may harap man Kanlaon, may harap man sa iba man, sa mga Lakaluta, may harap man. Ang talong, Sir, tagpila, subong, yes, Sir. Ang talong subong, pero nagsaka agisa. May harap man sang kuha namon, sang kagabi lang, 120. 120 per kilo. Bali, ang baligyan niyo ya dire, Sir. Ang baligyan namon is 140. Yes, Bombo Pons? Oo, ang previous barang nga presyo ka ang subong balaho, ipaliwat abito sa alugbati, sa balatong, sa patula. So, bali, i-compare ya sa last nyo nga kuha, Sir. Pila ang ginsaka sa presyo sa alugbati? Nagdoble gid ang presyo Nagdoble gid from una-una 25 na nasa mo. Isang sugod lang nagbagyo to kada undas, nag-50 gid sa dayon. Ang ang tugabang ya, Sir. Amo man, same lang sila sa alugbati ang pagsaka. Pero times 2 lang. Nagdoble siya daw times 2 na sa buong kapital naman. Halos tanan gid nga utan, Sir. Halos tanan gid times 2. Ang iban di magi times 2 pero bukat gid sa bulsa Tiyak Bombo Pons, nagdulog gid. Bombo Pons. Natutiway naman bagyo, Sir, basi mapabalik pa na sa 25. So, Sir, galao man kamo, Sir, nga mag-by 5 iniliwat ang alubati kay wala naman na bagyo, Sir.
Siguro base next year ko manubo naman sa depende sa lakas sa chimpo kisa aga kulaman kisa wala man supply mo ti amo nagapasaka man sila sang presyo. Di nahalin ko ng alugbati. Din ka ni alin ang alugbati, sir? Sa iban sa Valladolid, sa mga dito na ayon side sa south side. Negros area man. Negros area lang, sir. Negros area man lang. Uy. Pero ang iba na sa Cebu man iban na rin nga mga ang mga product supplied sa Bacolod. Cebu man na Cebu. Ang balatong niya, sir, kamusta subong ang presyo? Ang blatong, pero subong okay naman sa nagdubo-dubo naman sa hindi unlike to ligad nga ang bugkos kwa namon is 120, may pang kinilo 150. Subong nagdubo-dubo naman sa nag-80 naman ang bugkos ang pangwa namon. So, bali, ang balatong lang. Ano pag hindi, sir, ang nagbarato, yes, sir? Kalabasa. Okra na Kalabasa, sir. Kalabasa, maayo ang kalabasa. Amo man Japon ang presyo. Pilas. Alin sa naligad to, before magbagyo, kapital namon 19 per kilo, subong amo man Japon. Kisaga 18 man per kilo. So, bali, ang kalabasa lang, sir, ang wala na apektuhan sa bagyo. Kalabasa lang yung maintenance ang presyo, subong. Ang okra ni Grossman? Ang okra niya, sir, bali, ang tanan nyo ng autan, sir, diin ang supply nyo, sir. Especially sa okra. May ara man Valladolid ang ginang yung gapa may ara man Iloilo. Ga-supply med sang okra. Don Salvador may ara man. Baling main yung gidya nga supply, sir, sa Valladolid. Ari sila gina-permit nga supply sa Libertad. So, bumbapos no, nagdulog-ligid. Kay Pumanseri, okay Halos na nagsaka yun. Kamustang income, sir, kay nagmalahal? Basi nagninit ang jutay, ang nagabakal? Kamusta, sir, ang income niya subong, sir? Especially nga daw nagmahal gid ang mga presyo sa utang. Okay man, pero most of ang amon ng mga customer gareklamo man, pero galing wala kita may mimo kay gasaka kita nga presyo Kapin paid subong manog December na. Wala man nabuhi na yung mga customer, sir? Wala man, galing no choice lang gid sila. Nagbakal man Japon, bisan mahal. So, para mo man gaste, di man lang ang inyong nga capital o income. Ang among kapital, nagdoble na gid pero ang income namon daw steady man lang Japon. Ang ginansya mo, Ang ginansya daw amo man Japon. Ang kapital ya dapat na doble gid kay nagmahal kita ng mga baligya So, bumbapos no, nabatian naton si Sir Christian Banyas. So, isa man sa mga nagabligya, kay mo, no? Times 2 gini, mo na, no? In general, times 2 ang presyo na, no? Sa mga utan, like sa lugbati, balatong, okra, talong, no? Bumbose. Yes, bumbapos, nagdulublig siya ang presyo, kag ang kapital man mismo. Manindahan, kaya sa kagatos, bumboseri, ang alugbati mo 25, ang balatong mo 40, bugkos na ang inistoryahan na, ang talong mabi tag 70 ang kilo, no? Mula na kadamo na sa madala mo sa shin mo. Pero subong ang shin mo pila alugbati na kag duha na kabugkos nga alugbati. Yes, tsakto gid mo maposte ang imo nga lalaswahon, kulang pa ang 100 pesos mo. Oo. O halos pa lang kundi tani magkaon ng utan, okay lang, pero do mas pilion taman Japon ng utan bisan amo ni kamahal. Yes, tsakto gid mo pos kay syempre healthy man mo kag para man na sa aton nga lawas. Mo gani, no? Especially pabi kung magtiluntugnaw na ng bomba pos at kinanglanon ginasang aton nga lawas maghigop sang sabaw nga mainit. Oo, gani, no? So yum ang gwa niya no? Oh. Yes, tsakto gid mo pos. Isang una imo laswa may pasayan pa subong wala na. Anak ko na okra, 2 ka bilog, 5 ka pesos. Yes, so bomba pos. Ti duwa lang ka okra imo nga ibutang sa laswa, slice mo lang gagmay. Hindi man na magdanlog gid, butahan mo tugabang pagid Yes, tsakto gid mo pos. Ti amo ginadanan ka padanlog sa laswa ang tugabang kag ang kalabasa. Swerte, kag ang alugbati. Oo. So ti amo ni siya, no? Why sila nagrason pasaka presyo sang nagasaka ang produktong petrolyo, no? Pag bagyo paeng napasaka sila iyasang presyo kay ti apektado mo lugbati tuguro nagkaladunot to sang ulan.
Yes, at sakto gid ba mo poste kag base bala na bahaan ti na wash out o kung Oo. nagkaladunot ang alugbati. Ti laban-laban gid no. So pero sige lang at least no may giyang ato sa mga kauturan pat-advise ta no. Bisan na mo ni nag times 2 ng presyo sang utan pero mas mahal japon ang karne sang manok sang baboy kag karne sang baka nga which is nga hindi man gani gid advise sa adlaw amo na ang kanon ta. Mas stick kita japon sa utan Bombo Cherry. Yes, at sakto gid ba mo poste kaya na may ginayang utan na para sa aton nga lawas miski adlaw-adlawon tanaya ba mo poste ang lawas ang utan na met ginaya japon. Oh, sige Okay. Sige, no? So iban korida sa nang presyo, no? Halindra kay Manong pagkadtog ito sa bagsakan man. Yes, sa bombo poste diriya sila yang nga pwesto ya Display yan na na. gid bala bombo poste ka mga salakyan kag display dire. Okay. Sige. Salamat gid mo Che. Mapapons, live diri sa Libertad Public Market. Inisi Bombo Cherry Grace Santillan para sa pambasang radyo ng Pilipinas. Consistent, overall number 1 sa Bacolod. Basta radyo, Bombo! Sige. Salamat sa kay Bombo Cherry Grace Santillan. Abi one time, abi to mabisita kita sa Valladolid, no? Para ma-feature to lang ilang ang mga talamnan sa utan to kay halos kalabanan gid gali no from Alugbati, Tugabang, Okra, Marguso, no Marguso ng Balatong. Dito gini sila halin. Rabanos, no? Nami pagid ang Labanos, no? Kampiyon pagid nga kiharon magbutangan sa kamatis kag Bombay kag subakan mo sang gagmay nga baringon. Gatalbong agi niya. Ang bahaw mo to hindi kikaluwas mo. Oh, di ba? No, so mula nang kalanunon pero kanamit kag kasaburoso. Sustansyado pa. Oh, so muna ato na tag dugay pormasyon nagdoble ang presyo gid no sa mga utan ni klala ko na tingalag niya ba aperte gid pagsaka ba. Check out, ti bangod sa Bagyo ti way kamo yan na apektuhan sang presyo sang produktong petrolyo no. Nga nagatinimbuo ko 84 na gani ang litro sang krudo ligad. Pero ang utan niya pagdalasdas sa Bagyo Paeng, bungkit urot gid so sa timbuok dayon. Wala la pero ti bisan ano para kamahal ako na advice no. Bisan 50 ang bugkos sa Lugbati. Mas nami, panaibaylo mo sa 280 kag 300 sa kilo sang baboy. Ang alugbati daw ay ginaya sang epektos lawas tang malain. Kundi kwan gid no nang vitamina lagi makuha ta din nga useful gid. Kumpara sa baboy, especially matambo kag mantika. Dugang la kolesterol mus na. May high blood ka nagtaas ang BP mus na. Kaya daw ginatutoy ka lang kung nasa lulugan kung plakaong ka baboy, plakaong ka karne, sang baka, plakaong ka sang manok, kag mga mantikaon, nga mapagkaon, mga fast food ne, sos. No, nagay-gay ka mo kagidahog mo sa gana kakaon, adlaw-adlaw. Kaya daw ay ginasa sustansa nga mahatag sa isang lawas. Somehow, or bisan pa paano, no? Akong advice ko sa iyo to make you healthy, no? Everyday kaonggi ka mo sang green nga utan. Importante may green lang no nga utan no in sa breakfast, pero mas better sa breakfast no sa lunch o sa dinner ti dutay naman may sa bulda mo kaon. So mana white meat manok ko isa do advisable pa na no, especially isda. No? So mo gina ang pinaka the best no. Sa mga kabana sa ato ng mga kabombo. Sige no. In short, utan is life. 3 minutos sa kaligad sa takna ng alas 9 sa gabi sa ato sa ring pagpalagad. Di kita na sa ato segment sa ato sa ring 2022 FIFA World Cup trivia. No? So sa labing una, ang panahon ti ato ni sa makabaran nga i-feature si Carlos Alberto Gomez Parrilla. Sa labing una kaignan, ang FIFA World Cup ang paniguron sa isa ka Arab country. Gani aton kilalahon ay isa sa 5 ka top coaches sa Arab teams of the world. Si Carlos Alberto Gomez Parrilla ginbunag sa Pebrero 27, tuig 1943, ang isa ka Brazilian former football manager nga nagauyat sang record sa pagtambong sa pinakamadamo nga FIFA World Cup final tournaments bilang manager bangod sa 6 ka mga appearances. Gin-manage ni ang 5 ka managkalanain nga mga national teams sa 5 man ka edisyon sang FIFA World Cup. Siya man ang nagmanage sa Brazil sa kadalagaan nga 1994,
World Cup, 2004 Copa America, kag 2005 Confederations Cup. Si Carlos Alberto Gomez Paradilla, ang nag-isanon nga manager nga naga-lead sa duha ka managkalalain nga Asian teams sa AFC Asian Cup. Pulihin ni nga ginmanis ang South African National Football Team. Si Parera ang isa sa pinaka-successful nga managers officer nga wala ini nakampang sang football. Siya ang isa man sa duha ka mga coaches nga nagpanguna sa 5 ka mga national teams sa World Cup. Kuwait sang 1982, United Arab sang United Arab Emirates sa 1990, Brazil sa 1994 kag 2006, Saudi Arabia sang 1998 kag South Africa sang 2010. Kabay may ini sang 1970 championship team para sa Brazil nga iya gina-claim nga isa ka inspirasyon para sa iya nga mag-inspire ang mangin isa ka national football team. Sang Hunyo 25 2010, iya gin-anunsyar ang iya retirement bilang isa ka football coach. 5 minutos sa kaligad sa takna nga alas 9 sa gabi. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Sa ato sa ring Christmas countdown, 41 dias na lang nabilin, Pasko na. Sabi na sa Santos nga Rosario. Ini si Bombo Ponce Espino, Lunes kita sa buong representasyon, pecha 14, sa bulan sa Nobyembre 2022. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo! Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kon joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubo sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason na kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga Sinay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio Di Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingaddan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag naunta. Tuig 1925 na sang ang manggaranon nga silay noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese sa Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! All Bombo Radio Philippine stations nationwide will now pray the Holy Rosary. We enjoin all our listeners to be one with us in asking the Lord that our country be spared from any widespread devastation and death caused by the COVID-19. This Holy Rosary is aired simultaneously in 31 Bombo Radio and Star FM stations in 24 key cities nationwide.
Amon kamo karon ginadapit sa pagpadungog sa mahal nga Birhen Maria, Iloy sang Dios, sa pagampo para sa mga sala sang kalibutan, sa pagpangamuyo para sa katawhayan, sang paghidait sa sulod sang mga panimalay nga Kristohanon, kag sang bugos nga Pilipinas. Ang ining Santo Rosario buylog nga ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank, kag Florete Group. Magupod kita karon sa pagpangamuyo. Ang Santo Rosario. Ang Santo Rosario nagapahanumdom sa aton sa mga hitabo sa kabuhi sang aton mahal nga Birhen Maria kag sang iya anak nga si Jesucristo. Mga hitabo nga may kangtanan sa aton kaluwasan. Subong man, ang Santo Rosario isa ka epektibo nga bulig. Agud masunod naton ang Ginoong Hesus nga nagmatinumanon sa Dios nga Amay sa langit. Amo ini ang regalo sa Santo Rosario. Kung aton ginapamalandungan ang mga misteryo sang kalipay, ang mga misteryo sang kasakit, ang mga misteryo sang himaya, kag ang mga misteryo sang kapawa. Sa aton adlaw-adlaw nga pagpangamuyo sa Santo Rosario, ilabi na gid kung ginaopdan ini sang pagpamalandong sa mga inagihan sa kabuhi ni Santa Maria kag sang iya anak nga si Jesucristo. May dako gid nga bulig kag subong man pagabungahon sa aton nga pagkabuhi. Gani, aton ipasaniyog ang pagpalapnag sining matahom nga debosyon sang aton mahal nga Iloy sang Santo Rosario. Kay ginasiling naton, ang pamilya nga nagapangamuyo sa Santo Rosario sing ululupod, sila man magapabilin nga hugpong. Kag magiliu sa upod sa atong Ginoong Hesus, upod sa Amay kas Espiritu Santo sa langit, paagi sa pagtabang sang aton mahal nga Iloy, ang Birhen sang Santo Rosario. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Nagatuo ako sa Dios nga Amay, nga makagagahom sa natanan, magbubuhat sa langit kag sanduta. Nagatuo ako kay Jesucristo, iya anak ang bugtong aton Ginoo, nagipalangkon sa gahom sa Espiritu Santo, ginanak ni Santa Maria nga Birhen, ginsakit sa sugod ni Poncio Pilato, ginlansang sa krus na mataray kag ginlubong, nanaog sa mga minatay. Sa ikatlo ka adlaw nabanhaw siya nga naghalin sa mga minatay, kumayab sa mga langit, kag nagalingkod sa tuo sang Dios nga Amay, nga makagagahom sa natanan. Gikan dito nagakalipasyariwan sa paghukom sa mga buhi kag sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa gingkaupdan sa mga santos, sa pagkawalat sa mga sala, sa pagkabanhaw sa mga lawas, kag sa pagkabuhi nga walay katapusan. Amen. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Sugo nga napatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan,
kaginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. Aton pamalandungan ang mga misteryo sang kalipay. Ang nahauna nga misteryo sa kalipay, amo ang pagtunda ni San Gabriel Arkanghel kay Santa Maria nga Birhen. Ang anghel nga si Gabriel ginpadala sang Dios sa pagpahibalo kay Maria nga siya maginiiloy ni Jesus, ang anak sang Dios. Kag si Maria nagsiling, Yari ako, ang ulipon sang Ginoo. Kabay nga matuman inis sa akon, suno sa imo ginsiling. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon, subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus.
Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga amon mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaduha nga misteryo sa kalipay, amo ang pagduaw ni Maria sa iya pakaisa nga si Santa Isabel. Sinugid bala ako nga ang iloy sang akon Ginoo magkari sa akon. Sang mabatian ko ang imo panamyaw, ang lapsag sa akon tiyan nagtumbo sa kalipay. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawon ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos,
Igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga amon mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sang impyerno, pagdala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikatlo nga misteryo sa kalipay, amo ang pagkatawo ni Jesus sa Belen. Si Maria nagbunag kay Jesus sa Bethlehem nga nagahigda sa pasungan. Karon, sa banwa ni David, natawo sa inyo ang manluluwas, nga amo ang Kristo nga Ginoo. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw, pagpatawaron mo kami sa mga sala namon, subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala,
Yan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kagdala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may nakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaapat nga misteryo sa kalipay, amo ang paghalad kay Jesus sa templo. Gindala ni Jose kag Maria ang bata nga si Jesus didto sa templo agud ihalad siya sa Dios. Sa pagtuman sang kasuguan, si Simeon nagdayaw sa Dios. Mapataliwan mo na ang imo alagad, Ginoo, sa paghidait, suno sa imo pulong. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawan ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan,
kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikalima nga misteryo sa kalipay. Amo ang pagkadula kag pagkakita kay Jesus sa templo sa tunga sa mga doktores. Si Jose kag Maria sa sulod sang 3 ka adlaw nagpangita kay Jesus. Kag nakita nila siya didto sa templo sa tunga sa mga mangin-alamon. Nga bala ginapangita ninyo ako? Wala bala ka mo makahibalo? Nga kinanglan, yara ako sa balay sa ngakon amay? Amay namon nga yara ka sa mga langit. Pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian. Matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ikapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya.
Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw manambunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga amon mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kagdala ang tanan nga mga kalag sa langit, na binagidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Maghimaya ka, Hari, Iloy sa kaluoy, kinabuhi kinatamis, ginalauman namon. Maghimaya ka, nagapangalaba kami sa imo, nga pinanugol nga mga anak ni Eva. Nagapangakol kami, nagabako kag nagapanangis kami, siningdutang namaan. Para igalampo namon, ilingig mo sa amon, ang imo mga mata nga maluluyon. Kag sa ubos na matapos, ang pagsugol mo sa amon, ipakita mo sa amon si Jesus, bunga nga santos sang tiyan mo, o maluluyon, o mahiluklogon, o matamis ulay nga Maria. Igampo mo kami, Iloy nga Santos sang Dios. Agod mangintakos kami sa mga pinanakda ni Kristo. Pangamuyo. O Diyos, kay giluwas man kami sang imo bugtong anak, pinaagi sa iya kinabuhi, kamatayon kag pagkabanhaw. Nagaampo kag nagapangamuyo kami sa imo, nga nagapamalandong sa mga misteryo sang Santos nga Rosaryo. Sa balaan ng Birhen Maria, makasunod unta kami sa mga tinutudlo, sa mga santos nga misteryo, kag madangat unta namon ang mga ginsaad sa amon, tungod kay sa Kristo nga among Ginoo. Amen. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Madamo nga salamat sa inyong pag-upod sa sining Santos nga Rosaryo. Kabayng ang paghidait sang Ginoo yara gihapon sa inyo. Maayong gabi sa inyo tanan. Ang Santo Rosario buylog ang ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank, kag Florete Group. We just prayed the Holy Rosary with the intention that our country be spared from any widespread devastation and death caused by COVID-19. Join us again tomorrow, same time and same station. Thank you from Bombo Radio and Star FM. We have come to the day's end. Let us rest from the day's work, that we may awake refreshed and renewed. God, in your mercy, we have this time to rest. We pray for your unfailing help and protection each day. Forgive us for our failures, for our selfishness towards one another. Open our hearts to forgiveness and reconciliation. Ease the burdens of the troubled and bring joy to those in sorrow. We pray for the safety of the province and those guarding the well-being of our nation, and for all those with great responsibility. Continue to shower us with your blessings for our families and preserve the unity of our society. Ladies and gentlemen, you've been listening to radio station DYWB, a commercial radio station Owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated. as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines.
DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators, Joselito Pagayon, Chief Technician, with license number 94-1PVI-12314. Ladies and gentlemen, the Philippine National Anthem and the Bombo Radio Philippines Corporate Song. The reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we aim not just fun. We're here for you with our great big helping hand. The reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the Bombo and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all. Make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We listen to the voiceless with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace. Justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio